kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor
splendor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tao, pero nagigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Rita de Cascia. Mga muyo kita upod kay Santa Rita de Cascia. O Ginoo, ihatag sa amon ang kaalam sang krus kag ang kabakod nga imo ginhiyas kay Santa Rita. Sa tion sa mga kabudlayan, makapakigbahin kami sing labi sa iya misteryo Pascual. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen.
Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Rita de Cascia. Si Santa Rita natawo sa Spoleto, Italia, sang 1381. Sang bata pa siya, nagapakiluoy siya sa iya ginikanan nga pahanugutan sa pagsunod sa kumbento, nga mangin isa ka madre. Sa baylo, ginpakamaayo sa iya ginikanan nga ipaasawa siya kay Paulo Machine sa edad nga 12 anyos. Mangin maayos siya nga iloy sa iya kabataan. Maayong asawa, apang ang iyabana, bayolente, kag pirmi lang mainit ang ulo. Sa iya kaakig, iya ginasakit si Rita, kag ginatudloan ang iya kabataan sang kalainan. Akon gid ginatinguhaan ang pagtuman sing matutom sa akon katungdanan. Sa imo kag sa kabataan. Kag padayon ako sa pagpangamuyo, kag pagbaton sa mga sakramento sing masunson. Agod hatagan ako sang kusog, kag kabakod sa anuman nga pagtilaw sa aton pagpangabuhi. Tumana lang imo katungdanan. Apag ako ang padre di pamilya kag ako masunod sa sini nga panimalay. Wala na ako sang mahimo sa desisyon mo. Kag kabay nga bendisyonan ikaw sang mahal nga Diyos sa anuman nga desisyon para sa kaayuhan sang aton pamilya. Sa sunod sang 20 katuig, ang pag-upod ni Rita kag sa iyabana, bisan na budlayan siya sa ila relasyon kag pagsinalayo. Iya ginbatas ang tanan, bisan ini batok sa iya kabubuton. Apang sa wala ginalauman ni Rita, may nahanabo sa iyabana. Ginbuno ini kag napatay. Sino ang naghimo sini sa imo? Nga ginbuno ka. Madamo ka balasing kaaway. Ginabaton ko ini gahitabo sa kabuhi ko. Kaginabaton ko man ang akong kapintas kagkalain. Initanan akon kinahinursulan kag ginapangayuan ko sa kapatawaran. Labinagid ang mga salak ko sa imo. Ayhan, amo na ining bunga sang akon padayon nga pagpangamuyo sa imo. Salamat sa Dios nga bag-o ikaw magtaliwan kag magpiyong sang imo mga mata. Naginulsol ka kag nagpangayo ka sang kapatawaran sa mahal nga Dios. Kag subong man sa naghimo sini sa imo. Nagtaliwan ang bana ni Rita sing matawhay, kagintugyan siya sa kaluoy sang Dios. Dako ang iya kalipay, sang iya pagbaylo kag conversion. Apang sa malipot nga panahon, ang iya duha ka mga anak, namatay man, kag nabilin si Rita nga isahanon. Padayon siya sa pagpangamuyo, pagpuasa, paghimo sang penitensya kag buhat sa kaluoy, ang iya ginhimo sa pagbaton sini nga mga pagtilaw, kag pagtaliwan sang iya mga pinalangga sa kabuhi, kag ang iya handom nga mangin madre na tigayon. Ginoo kag Diyos ko, imo ginkuha ang akon bana kag kabataan, kag ako nini ginabaton sing halog sa akon kabubuton. Ginpahanugutan mo ini tanan, agod matigayon ko ang akon handom sa pag-alagad sa imo, nga mangin imo alagad sa kabuhi, sang pagsunod sang imo kabubuton, kag himpit nga buhat sa kaluoy bilang isa ka madre. Si Sister Rita, may dako nga debosyon sa Pasyo ni Kristo, nga sang isa ka adlaw, ang isa ka tunok gikan sa krus ni Jesus, nag-igo ini sa iya agtang. Madalom ini nga samad nga wala mag-ayo, kag nangin kabangdanan sang iya dako nga pag-antos, tubtub sa iya kamatayon. Napatay siya sang Mayo 22, 1457, kag ginakabig nga patrona sang imposible nga mga kaso, sa mga desperado, kag mga sitwasyon nga halos wala na sing solusyon. Naging madalong pagid ang iya pagtuo sa Dios, ukon ang iya handom nga manginyara pirmi sa presensya sang Dios. Tungod ginbugayan si Santa Rita sang mahimayaon nga kabuhi sang aton Dios, didto sa iya ginharian nga walay katapusan. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Santa Rita, kag updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections.
si Santa Rita de Casia. Balo kag isa ka madre. Patrona sang disparate cases. Si Santa Rita de Casia, sa iya lanubo nga edad, may handom na siya sa pag-alagad sa Dios. Apang ang iya ginikana nagpamatok sini. Sa edad nga 12 anyos, ila siya ginpabanahan kay Pablo Mancini nga batok sa hilway nga kabubuton ni Rita sang Casia. Nangin maayo siya nga asawa kag Iloy. Apang ayabana isa ka tawo nga ginatawag naton bayolente, tawo sa pakusog kag subong man alabuton. Kung ang bana ni Rita akig, si Rita ang iya ginapintasan. Iya nga inatudloan ang duha niya kakabataan sang iya balatian kag malain kag yawanon nga paginawi. Sila amo sanday Giyang Giacomo, Giovanni Antonio kag si Paulo Maria. Nagdalagko sila nga gintawag God-loving children bangod sa pag-ubay ni Rita nga Ilailoy. Bilang asawa, iya gid ginaobra ang iya katungdanan sa sulod sang panimalay. Masami siya nagapangamuyo kag nagabaton sa mga sakramento sang simbahan. Sa sulod sang 18 anyos, nangin modelo si Rita nga asawa kag Iloy. Sa amuman nga tuig, ginbuno kag napatay ang iya nga bana nga si Paulo Mantini. Bangod madamo siya sang kontra kag kaaway. Apang, anti siya nabugtuan, naginolsol siya sang tananiya nga mga sala, bunga sang pagpangamuyo ni Santa Rita sa iya konbersyon. Bangod sang kamatayon sang ila amay, ang duha ka mag-ululutod, naghupot sang kaakig kag pagtimalos. Paagi sa pagpangamuyo, ginahalad ni Rita sa Ginoo ang mga anak, nga maayo pa mapatay sila, nga mangin kriminal sila. Ang pangamuyo ni Rita, ginpamatian sang Ginoo mga utod, kag ang iya nga pangabay, ginsabat sang Ginoo. Isa ka tuig pagkatapos napatay sila nga duha sa natural nga kamatayon sa Italia, ini nga sahi isang pagtimalos ginatawag sang una La Vendita. Nabilin si Rita nga isahanon sa kalibutan, pangamuyo, pagpuasa, kag madamo pa nga klase sang buhat sang kaayo nga iya ginahimo adlaw-adlaw. Luyag siya nga magmadre. Apang ang mga Agustinian nan sa monasteryo ni Saint Mary Magdalene nagpamalibad. Nga bangod may mga katapos ang panimalay sang nagpatay sa iya nga bana nga yara man sa sulod sang konbento. Rival family. Nahadlok sila nga basi may ginagamo sa sulod sang konbento. Gani, ginsugid sa mga istorya nga si Rita was transported to the convent by night through sa pag-intervention sang iya nga mga patron nga sanday San Juan de Baptist, si San Agustin sang Hippo, kag si Saint Nicholas de Tolentino. Sang makita sa mga madre nga si Rita ara na sa sulod isa kaaga, ginbaton nila siya. Ginistorya man ni Rita ang panimalay sang nagpatay sa iya nga bana kag naghari ang kalinong. She and the two families signed a document and the war was over. Si Rita sang Casia, balo nga Iloy, nagantos sang dako sa iya physical abuse sa kamot sa iya nga bana, kag mental anguish. Sa handom nga magtimalos ang duwa niya ka anak, si Rita sa edad nga 36 anyos, nangin madre siya. 14 ka tuig si Rita sa practicing none of poverty, ang kaimulon, kag work of mercy, kalinong, kag subong man, paghigugma kag pagpanghatag. Isa lang ang ginhatag sa iya, isa lamang ang iya abito. Isa lamang ang iya nga bayo, nga ginpasok-sok sa iya sa mga madre sa konbento. Tubtob siya napatay, nga amo man yadto nga abito, ang iya ginsok-sok. Kung pamalandungon na naton, sa sulod sang 40 ka tuig, what impossible kung aton tanawon, pero naghipos lang siya. Initanan ginbato niya, isa ka adlaw, nagaluhod sa atubangan sang Santo Kristo, nagsiling siya,
O Jesus, ipaambit sa akon ang imo nga mga pag-antos bisan ang isa lang sang tunok sa imo korona. Sang hinali lang ang isa ka tunok sa ulo ni Kristo, naglupad ini, kag nag-igo sa agtang ni Santa Rita. Ini nga pilas nagdugo, tubtob siya napatay. Sa malawig nga mga tinuig, dala niya ini nga pilas ang tunok. Ang katapusan nga mga inadlaw, invalid siya sa pag-atipan sa mga madres sa ila kaalwan. Nagakaon siya more than the Holy Eucharist sa santos ang pagkalawat. Sa katapusan nga tinion, isa ka bagay ang iya ginpangayo sa iya nga pakaisa. Dalaan siya sang isa ka rosas halin sa ila family estate, sa ila nga duta. It was middle of January, kag ang iya nga pakaisa naglakat, kag it is impossible para sa iya, apang nakita niya sa ila nga daan nga balay ni Santa Rita, ang isa ka rusas nga nagapamukadkad sa ila katamnan. Ginkuha kag gindala niya ini, kag ginhatag kay Santa Rita. May 22, 1457 siya napatay. Gin-beatify siya ni Pope Urban VIII sang 1627. Kagin kanunisar siya nga santa ni Pope Leo IV sang Mayo 22. Take note ang duha ka pitsa ha. Mayo 22, 1457, beatified. May 22, 1900, gin kanunisar siya ni Leo IV. Bangod sang iya madamo nga mga trials kag sakripisyo sa iya bilog nga kabuhi, gindeklarar siya nga patron sang impossible causes. Imagine ka, ang isa sadto ang iya nga ginpangamuyo sa Ginoo, nga mas maayo pa nga kuhao na lang niya, duha niya kaanak sang samangin kriminal ini sa pagtimalos. Kag desperate situation, like St. Jude, patron of hopeless causes and desperate cases. Mga kauturan, amo ini ang kabuhi ni Santa Rita de Casia. Kabay pa, ang iya nga kabuhi makahatag sa aton sang inspirasyon, kamagapadayon kita sa pagserbisyo kapag alagad sa aton Ginoo, in spite sa mga sufferings apang, ara kita sa gihapon, upod sa iya, tubtob sa aton kamatayon. Si Father Francis Perez, liwat nagapaalam sa inyo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Rita de Casia. Sa pihak sang kabuhi nga puno sang kasakit kag pag-antos, ginpamatud-an ni Santa Rita nga ang tanan nga mga pagtilaw sa kabuhi pwede gid mangin alagyan agud mas mangin malapit kita sa aton Ginoo, paagi sa pagpangamuyo kag pagpakabalaan. Bisan na punan ang iya kabuhi sang kasubo kag disappointments, nagpadayon si Santa Rita sa iya misyon sa kabuhi, paagi sa paghiusa sa kasakit ni Kristo. Kabay nga paagi sa mga pag-ampo kag ehemplo ni Santa Rita de Casia, kita man nga mga tumuluo sang aton mahal nga Ginoo, ilabi na gidyad tong mga asawa nga naka-eksperyensya sang kabudlayan, padayon nga mangin mabakod kag matutom sa ila bukasyon. Ilakip man naton sa aton mga pag-ampo ang tanan nga mga iloy, asawa kag balo sa ila mga particular nga intentions. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City.
or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita karon sa ikalima nga Domingo sang Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Magpadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Sa gihapon na akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese of Bacolod, Diocese of Kabangkalan, Diocese of San Carlos, Diocese of Dumaguete, Archdiocese of Iloilo, Archdiocese of Capiz, Diocese of San Jose Antique, Diocese of Aklan, dira sa Marbel, Coronadal, kag Cotabato. Pagtamyaw man sa tanan nga nagtext sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Magamba sa Ginoo sang bag-o nga ambahanon, kay naghimo siya sang katingalahan. Iya ginpahayag ang iya katarungan, sa pananaw sang kapungsuran. Alleluia. Mga muyo kita. Umakagagahom kag walay katapusan nga Dios, himpita sa amon ang misteryo Pascual, agud ang tanan nga nabag-o liwat sa sakramento sang bunyag, makaagom sang mga bunga sang imo pag-apin, kag makadangat sang kalipay sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 13, versikulo 31, tubtob 35. Sang makahalin na si Judas, si Jesus nagsiling, karon ginahimaya ang anak sang tawo, kag pagi sa iya, ginahimaya ang Dios. Kag kun ang Dios ginahimaya pagi sa iya, dayon ang Dios mismo magahimaya sang anak sang tawo. Kag himuon niya ini sa gilayon. Mga anak ko, hindi na ako makapakig-upod sa inyo sing madugay. Ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo. Maghigugmaanay kamo, subo nga ako nagahigugma sa inyo. Sa amuman nga bagay, dapat kamo maghigugmaanay. Kung nagahigugmaanay kamo, ang tanan nga mga tawo, makahibalo nga mga gintutunan ko kamo. Mga utod kagabian, sa gihapon, pag-aupdan kita ni Father Jerivel Celestial, Chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod, sa iya pagpaambit sang mensahe sang aton mga balasahon kag ebanghelyo sa sininga adlaw. Makighiusa kita sa iya sa aton pagpamati sang iya reflections. Good morning, Father Jerivel. Mayong aga Star Ninia, kag mayong aga sa inyo pinalangga kong makuturan. Welcome sa aton nga
pagpamalandong sa aton nga mga balasahon sa nga Domingo. We are now on the 5th Sunday of the season of Easter. Ang first reading naton was taken from the Acts of the Apostles, kag nagasay sa ini sang first missionary journey ni Pablo upod na si Barnabas. So, ang ilang journey, dali nila matapos. But before sila nga magpuli sa Antioch, ako sa dito sila mag-report plus ilang binuhatan. Subong man, naghahapit sila sa mga lugar mismo nga ilan na nagyan. Ano mo nila dito? Mismo mag-create sa tawag naton nga fraternity centers o kung mismo sa pag-elect sa group of elders nga magagiya sa mga komunidad nga ilan na mismo na-establish. Igayon makuturan, so ginaano iti, it is a kind of a response towards religious individualism. Kaya kung matukod ni mo, kung wala sang leader, kung isa lang ang leader, ito basi iba lang ang mansig-mansig maghihapon. That is why, nag-create sila sang sini nga mga sinatong group of leaders. Kag ang mga leaders nga ini, mimburuhan sa matawag naton mga elders, mga tigulang. O kung mismo, hindi ka mga tigulang, kundi may mga kapasidad to lead the people. So ano ining mga elders nga ini? Responsible for the various ministries sa ilang komunidad, nag-preside over the Holy Eucharist, ka-proclaim sang mayong balita, nagadala sang katekises, may nag-obra sang ulubraon sang acts of love or charitable works, so man naga-initiate sa mga sacraments and liturgy. So ang purpose ng mga katuran, to establish a community where each member is alive, active, and co-responsible. So tanan, paagi sa nga mga ministries, sa nga mga elders, nga nagalid sa ila, everyone is called to serve. So hindi lang ini ginabugsay sa isa ka tawo, kundi damo nagabugsay. So amo inang aton nga first reading. Then our second reading today was taken from the book Revelation. So once again it talks about the vision of Saint John. Na kung sa diin nakita niya ang new heaven and earth. Ang ining new heaven kag ang new earth nga ini, gitawag ini sa naton lang nga God's eternal kingdom. So ang mga description o detail nga kita naton sa second reading amo ini, the sea was no more. Nga wala nang baybay. Because ang baybay ga-representar sang lugar or abode of the devil, kag sang iya mga kapuran o kung iya o kapdanan. So because ini nga lugar, it is doomed to disappear. That is why sa pagplasta sa ginarian sang Dios sa ulihi, so ini nga baybay wala na. Kay man ini pagalupigon sa aton nga Dios. Dayon, kadua nga description, ang New Jerusalem para sang babae nga matahom, bride kung kalasalon. Ang bride, kag ang New Jerusalem, nagasimbolo ini sang simbahan. Nga si Kristo mismo amo ang nagapakasal. Ang bride kaya mismo kita ang simbahan, ang katawhan, naging pakaslan sang Dios. Ako nang mismo nga nagaparepresenta sa dako paigugma sang Dios. Ang mga tao nga ini, nagasunod mismo sa covenant o kon mismo sang paghatag sang naton nga we belong to God, kag ang Diyos naton. Nga ang Diyos naga-journey sa aton. Ginkuha ini Ezekiel chapter 37 verse 27 and Isaiah verse 25 verse 8. Kag ang naton dawan, siyang dawan nga ini, wala na siliwan kundi si Kristo on the throne of God or God Himself. So simply, ang vision, sa katapusan nga panahon, may makreate ang Diyos ang new heaven and new earth. Nga siya mismo magadumala. Kag pagalupigon ang kalainan, kag mismo nga kuhaon ang tanan nga kapaltahan sang tao tungod sa paigugma sang Dios. So ini nga mensahe nagala sa aton sa paglaom kag kalipay. It gives us a message of hope and joy. It describes the story of mankind. The church has become as a bride dressed for her husband. So ano yung namatabo? Gone is all the evil, new heaven and new earth, wala sang luha, wala man sa kamatayon, wala sang pagpangbakho, kundi puro lang kalipay. So amo na ang vision nga nakita ni San Juan. Then, our gospel today was taken the Gospel of Saint John. So makuturan kung aton nga basahon, kalipot lang. Pero grabe ang unod sang sini nga ebanghelyo. So first is, ang iyado premise sa aton nga ebanghelyo, sa John chapter 13 verses 31 to 33a, then verses 34 to 35. So ang iyan nga premise ga answer, who is the one being glorified? Sa aton nga pagsabat siguro masika nga, siyempre ang nagadaog ng mga tao, naga-obtain sang mga success, naga-perde sang ilang mga kontra, may naga-grab sang power, naga-accumulate sang manggad sang kalibutan. So sila na ginatawag naton nga gina-acclaim naton
ginaglorify naton nga mga tao, ginabutang naton sa pedestal. So we can consider them nga mga winners. But very often, the triumphs of these winners, ngini nga mga tao, are founded on the tears and sufferings of the poor, on the cries and blood of the innocent. Ito bala ang human history bala? Nagtanyag bala sila nga wala nagagamit sa mga tao? Nagtanyag bala sila nga will known sila without grabbing the power, without shedding innocent bloods? Kung imo natanahon ba, ano kayahan kadamo sa mga tao nga nag-alantos, eventually nga salalaka sila, pilayang ka mga taong panggamit nila, pilayang ka mga taong gipanginto nila. That is why they enjoy the so-called glory, nga nipatanaw naton sa nga tao, sa aton nga pagtanaw bilang mga tao ya, ka baliskad bala. So, paano naman yung glory of God? How is the glory of God? Makita na naton sa una, duwa nga verses sa Ebanghelyo, verse 31 and 32. So, siling niya, His death on the cross, amo mismo ang maya sang Dios. Kay unique makuturan, no? His death on the cross is the glory of God. So, masing kabalang ati nga mo na pamaagi, ado awkward mo na sa human understanding kapang ukong paghangop nato, no? Why not step down from the cross and prove His power by crushing His enemies? Sa ato niya human logic amo inaya. Pero ang Diyos yung nga logic, iya nga mismo pagpahangop, pagpaig sa paiguma sa aton, hindi maintindihan naton bilang mga tao. So, very opposite. And sometimes, too far nga malabot naton bilang mga tao. God wins when He appears to lose. When He changes their hearts nga sa pagkamatiga, sa pagkamahigugma ang tagipusoon. When God can turn the tears into smiles. When He restores hope. When He gives us life. Muna masing nato, no? That is why the cross is the highest moment of His glorification. And that is when He manifested His greatest love bilang Diyos naton. So, muna ang unang bahin sa atong Ebanghelyo. It answers the question, the so-called glory. Ano ba ang glory para sa tao? Ano naman ang glory para sa Diyos? Then, ang second part nini, the laying down of the so-called or presentation of the new commandments. Bag-ogid ba lamang kuturan? Basi kata nga, basi bag-ogid man. Putanahon naton ang kaungdan sini. So, before maghambal si Jesus, gina-address niya ang mga disipulo. Yung panawag niya, my children. Quite unique na mga tawag niya, mga maedad na mo. Di ba no, si Peter, pila na edad ni Peter. Sino malang youngest, maybe si San Juan. Pero ang my children. Tanaw nato ang senaryo, saan ang lagi nambalin ni Jesus ang deliver ini nga mensahe. Ini nga mensahe, ginhatag niya during the Last Supper. So kabalo siya, he has a few hours to live, kay man pagapatyo na siya. So he feels that he must, sinaton, dictate his last will sa iya mga anak. That's why, grabe balang affection sa pag-address nga mga anak ko, my children. Sobrang pag-angga balang tamaan kaayo na ba nga addressing your beloved nga mga kabataan. So muna sa niya. So he wants this to impress in their minds nga as if nga it is that wish bala nga dapit na lang sa taga-patyon gani amo ni pamilin-bilin. So ang una niya gimbilin amo ini. I give you a new commandment. What is that commandment? Love one another as I have loved you. So, ang una nga term is gamit niya, I give. Diba no? I give. Ako naghatag sa inyo. He speaks like one who wants to live his legacy. Ano legacy niya? The commandment to love. Pero mas yung commandment, sa ato nga perspective, it is imposition nga dapat naton nga sundon, nga dapat naton nga tumanon. Kaya mo na dara nagasulod mismo nga paano mangin, naton nga paano mangin give ini, kaya man kabugat gani kung sundon nimo. Sa ibutang naton sa explanation ng makutura, no? May duwa ka mag-abyan, nga permi lang nga pangisda. Galing ang isa niya kaabyan, kaya nagabulagay sila pangisda, pag-abot lang sila nga bye-bye, mansig lakit anay, pangitaan sang ilang papamunitan. And eventually, naobserbahan sang amigo niya nga damo permi kuha sang isda amigo niya. Gaya mamangkot siya, may nga damo imo kuha permi. Nga tuluan ta ikaw, ako na imuuni mo, para damo yung makakuha, kang mangita ka sa lugar nga pariyos sini. So, amo na ginhambal sa iyang amigo. So, ginsunod siya ina nga style. So, eventually, sang sing naton nga, naga-progress ang time, ang ini nga gintuluan, nagmanggaranon ka nakilala, kasi naton nga, namasika ba lang naging tanyag siya, tungkol mismo sang ginsunod niya nga direction, sang ginhambal sa iyang amigo. Pagka dugay, nagkitanay naman sila, one time nagkitanay naman sila nga mag-amiguhay.
Pag sugat ay nila nga duwa, nagsiling ang nagmanggaranon sa pangisda. Nya mig may kabalastan ka sa akon. Nagsiling ang iyamigo. Nya nagtanyag ka na gani, tapos may kabalastan pa ko sa imo. Nya kay man, kabudlay sundon ang imo nga gintudlo sa akon. Gani, dapat nga bayaran mo ako sa akong pagpangabudlay kapag sunod sa imo nga gintudlo sa akon. Di makuturan din naton makitaan ng kinalaino. Supposed to be ang nagmanggaranon, mangin grateful. Hindi niya pagkuhaon ang guideline nga mismo nga doon nagbugat bala kakabudlay sunbak. Eventually nga biskan bugat nag-benefit siya mismo nagtaniyag sa kanagmanggaranon siya. So may mga tao nga ang pag-perspective nila para sino nga nagtaniyag nga mangisda. Tiyan mo man ang commandments makuturan. So ginasunod nila at the end manukot pa sila. Pero tanaan naton tani nga the mere fact nga ginsunod nimo ina nga alagyan, ina nga commandment, ina nga proseso, it is already a gift nga naga-enjoy ikaw. Kaya naga-lead sa imo sa tadlo nga dalan. So yung mga tao nga simply di follow the commandments, pero arab lang buga sila ko galingon. At the end, kasi nga kakapoy sundon sini, pero eventually, maluwas mo lang sila sa talagman, ka naghatag sang problema sa ila kung di man nila masunod. Di makutura mo tanawala naton, it is good sometimes that we hear people bala nga mag-attend sa ka-celebration. Mas siya nga salamat abi ang tao sa iya, no? Thank you for coming. Masabat siya nga, ako dapat pasalamat sa imo because it is an opportunity at the same time, a grace sa ako nga ginimbitar nimo ako. That is a good kind of disposition. So hindi ibla burden, but rather a gift sa tanan nga circumstansya nga nag-abot, maging na-consider nga gift. So man ang commandment. Commandment itself is a price. It is not a burden. Kay man, kung kaon na to negative perspective, manginwala gid pulos ang atong pagpangabudlay, kay man lain ang aton nga ginatindugan. So sa naton, the commandment shows us to be happy here and now. It is already a blessing to see, to act, and to follow such kind of guideline and commandment. Mamuna-una ni nga description. Love one another as I have loved you. Ang second diri makuturan ni siling naton, pinaka-precise ng sambal niya, ang commandment, you must love one another just as I have loved you. Anong meaning sini makuturan? Kasi kabla nga, the love yatulo ni Jesus is completely different and new. Kaya man kung kita magpalangga ginapalangga lang naton ng close sa aton, mga abyan naton, ang mga tao nga may makuhaan naton, mga tao nga, sige naton pala nga makahatag o kung makabalik, makarepay sa aton, mga ginahatag magpalangga sa ila. Pero kay Jesus sa lain niya, dapat magpalangga kita because this one, hindi deserving. Sila nga naton, palangga kita because He needs our love. So that is why Jesus Christ loved the poor, the sick, the outcast, the wicked, the corrupt. Sila naton, bisan ang iyang manugpatay, executioner, ginpalangga man niya. So Jesus was the first one to found society on the principle of a love like His. Kayunik, no? So amo na gay makuturan, silang ginaton nga, kita bilang mga Kristiyano sa atong mga komunidad, ang community naton, our communities are now the alternative. We are the new society, opposed to the old world society, the one which was founded on the competition, merit, and love. Kundi kita na found mismo sa pahigugma. Ang last verse, ang katapusan ang gihambal ni Jesus, it is by your love to me or to one another, again, it is by your love to one another that everyone will recognize you as my disciple. Amo na mga kauturangin pamilyang bilin ni Kristo. Kaya mo ni nato, no? So we all know that the fruits are not what makes the tree live. Ano ang nagapabuhi sa puno? Kabalo na kita sina. But rather, ang mga bunga, they are signs that the tree is alive. Si Kristo ang puno. Kung kita mismo ang mga bunga, dapat kita mismo maging sinyal ng puno nga si Kristo, buhi mismo sa komunidad naton, sa kabuhi naton, kag sa bugos ng kalibutan. Once again, we all know how the fruits are not what makes the tree live, but rather, they are the signs that the tree is alive. God is the tree. Thus, dapat mangin prutas kita, nga mangin sinyal nga ang puno, buhi. So what are the implications that we can get, my brothers and sisters? Hapos na ini pamalandungan, kaging concise na naton ay ni. So, ang one time, may bata bala, nga permisa ginasunlog sa iya mga abyan. Kay man, wala sa dulunggan sa tuo. Pag by birth, ang mugid na sitwasyon niya. So, samtang gadako siya, nabulayan siya, kay permi na lang siya ginabuli, kag center sang attraction kapag sunlog sa mga classmate. And eventually, sang
capable na ang iya ginikanan, nagpa-opera sila. Pero may nagpangita sang madunay sang dulunggan. Kaya hindi may bintuhan ang dulunggan, kundi nga compatible nga dulunggan, ka pwede matakod sa iya. So gani may nakakitaan sila nga nag-donate sang dulunggan. Pero wala gibabalo ang bata kung sino nag-donate. So gani ang bata naging normal ang iyang kabuhi, naka-eskwela, nakaobra, eventually nakapamana. Sang sina nga gabi, before sila magbulaga sa iyang mama, nagpasalamat sa iyang mama, kag naghag sa tudo. Sang natulpang daniya, ang buhok sang iyang nanay, ginapalit-palit sang electric fan. Kanakita niya, nga utod ang dulunggan sang nanay niya. Kadito niya realize nga ang nanay gali ang nag-donate sang dulunggan. Nagsiling ang iyang bata, nga ama, wala magiging sugiran, nga ikaw gali nagatag sang dulunggan. Siling niya sa iyang bata niya, gusto ko nga hindi ka bala mag-akig sa akon o feel bad towards me nga muna akong ginakto. Nya in a way, wala man ako sang may nadula. Wala ako sa may nadula, kaginhatag ko ang akon sa ako nga pinalangga. Basta ginhatag ko gani ang akon para sa akong pinalangga, ina mismo nagakompliment sa akon, kag mas nagakompliment pagid sa palangga na akon. What I give, wala nadula. Kay man, ginhatag ko ina sa akon nga palangga. Sa mga kuturan, kabalo kita kung ano ginhatag niya sa aton. Ang tanang ginhatag niya sa aton, wala man siya may nadula. Masing nga nga nadula iya kabuhi, pero naging niya manggihapon. Ginhatag niya pahigugma, pero ara man sa gihapon, full of love. Kag sa gihapon, ang itudod na sa aton nga, magigugmaanay kita. If we love, if we give, it is a sign that we are loving one another. So ano gid bala ang pinakakongkreto, kag nga mapahayag nato na pahigugma sang Dios sa aton nga pagpangabuhi sa isa ka katilingban, isa ka panimalay kasabugos sa kalibutan. First one is, what kind of love should we give and should we transcend o tunihatag sa atong isigkataw? Number 1, a love that cleanse sin. Tanya mo nang hihatag naton bala no? Biskan may kapaltahan aton isigkataw, ara balang makita naton ang kaayo gihapon niya. So naga-lead sa takto nga pangabuhi. That is the first kind of love nga mahatag naton. So a love that cleans sin, nagahugas sa sala. Ikadua is a love that conquer death. Just like Jesus Christ, nangin matay siya, and eventually pa puno kita kamay kabuhi nga wala sing katapusan. Again, a love that conquer death. Third nga kind of love is a love nga tawag naton nga a love that is so active nga nagagiyo sa komunidad, nga naga-motivate sa aton isig katao to do and to share love also at the same time, just like us. So a love that is so active, that is the third letter, letter A. The fourth letter is a love that renews life, nga constantly, nga nagahatag ikaw sang kabuhi, nagatransmit ka sang kabuhi, ka naga-enhance sang kabuhi. Again, a love that renews life. And lastly, a love that transcends human standard. Again, a love that transcends human standard. Simply, ang pahigugma ginatag ni Jesus sa aton, naputo sa sini nga mga litera o sini nga mga letters, but in a one term, in a term. CART, C-A-R-T. A love that cleanses sin, a love that conquer death, a love that is active, a love that renews life, a love that transcends human standard. If we can do this, then we can say, I follow the commandment of God as stated in the gospel today. May God bless us all and grant us a heart full of love. Madamo gid nga salamat Father Jerivel sa pagpadalong pagyed sang amon paghangop sa mensahe sa aton mga balasahon sa sini nga Domingo. Angot sa gihapon sa Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Kag subong man sa mga implikasyon kag pagpanghangkat sang buhi nga pulong sa amon matag adlaw nga pagpangabuhi bilang mga sumulunod ni Kristo. Kabay nga padayon kami sa pagpamatuod nga Kristiyano kami, bangod nagahigugma kami sa amon isikatawo. Salamat liwat Father and have a fruitful Sunday. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios, paagi sa pagpamati sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo nga pagpamati. Padayon kita sa pagigugma sa aton Ginoo, kag ipaambit naton ini sa aton pamilya, kaabyanan, kag iban pa nga mga kaupdanan.
ipakita sa akon ang imudanan. Tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos nga adlaw. Nagasalig kami sa imo, O Ginoo. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una. Kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo, O Ginoo. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang aton bugos nga pamilya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga dait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na kalikistak na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpangalagan sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Domingo Edition sa Platuntunan,
petsa 15 sa bulan sang Mayo katatlong Domingo sa ikalawang bulan tuig 2022. Good morning. Mayong aga sa tumasok sa katumatag palamati sa aton sila mga kabombo. Sa kabuusan niya nga sulat sa Bacolod, po sumasukin nato nga aga para bulog tawa sa mga kabombo naton sa kabuusan nga probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta ato sila nga mga nakatuktok live sa ato sila FB kay YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, mga bayan sa Pilipinas, di man sa bayan sa kalibutan. Ilan makitaan, ilan mabatian ato palagad. Sining Domingo sa inyo palatuntunan Bombo Report sa first edition. Ang aton nga mga masako na sining matino na mga manabuligya naton, mga fish vendor naton, meat vendor naton, ay mga manabuligya naton utan sa aton sining mga merkado, mga tenderos-tenderas, volunteer-volunteeras naton. Sining adlaw sa Domingo, malata masako-sako, damo nagpamalakon, damo ang mga utod naton. Aga pa man nagabugtaw, aga pa nagkato sa aton sining mga merkado. O sa aton mga driver, nga aga pa man nagapreparar, balik, banat buto, balik biyahe, sining adlaw iya sang Domingo. Ay trabaho sa aton sining mga kauturan, mula sang klase sa aton sining mga estudyante. Kapon nyo ito sining Domingo sang kagahon, Bombo Dennis Rubica. Anong balita nga aton ibalon? Balita nga aton gan pagtamod sa aton siniya mga paunang mabalita lokal, Lakbayanihan Tourism Fair sa probinsya sa Negros Occidental, pagpatagayunon buwas nga adlaw. Samtang sa kalalaki dakop sa siyudad niya sa Kabangalan bangod sang pagposesang armas luthang. Gustong preso nga nakapalagyo sa siyudad sa Talisay until now wala pa ma-recover. Dugang naton nga mga balita kung sa mga balita aton sa palibot niya sang pungsod ang Alfroses ang iyang mga soldado dito iya sa Lanao del Sur para iya sa paghiwaton nga special election. Sa balita naton sa luwas siya sang pungsod, Russian President Vladimir Putin nagapaandam sa Finland sa pag-upod o sa pagmiyembro sa North Atlantic Treaty Organization o kon NATO. Kag sa aton sinibalita iya sa sports, Pilipino pole vaulter AJ Obiña nakakuha ako nakahimo sang bag-o nga record sa nagapatayon karon nga 31st SEA Games dito ya sa Hanoi, Vietnam. Damo po kita ng mga Pilipino athletes ang napasakaw subong sa SEA Games nga nakakuha sa mga bulawan silver kag bronze medal. Sama na mga balita nga ato ni may balita ato nga patapos singaga pagpalagan siyempre tutunan Bombo Reports first edition. Impunto la 5 na sa aga. Nagitugay ko ato reporting mo Carla Milifensora. Kamusta ato sila tatlong Domingo sang kagahon. Abot mo katura nato. Aga pa padulong sa mga kasimbahanan. Aga pa nagasimbaya para make sure nila ang bugos at labo. Karawa sa mga auto naton nga nagaplano nga mag-outing siling adlaw iya sang Domingo. Mga auto naton nga nagaprepara man sa mga agawa, mag-ehersisyo, mag-biking, motor dako dilo kadtong mga destinasyon. Of course, mga magpamilya kag gusto mag-outing siling Domingo nga adlaw. Tatista maglagaw, tatista maghimo sa atong aktibidades siling adlaw sa Domingo. Siguro tanay makakadto kita sa aton nga kwada simbahan na makasimba kita siling adlaw iya sang Domingo. Daw kadasig lang natunga na ang ikalimang bulan sang tuig 2022 ang bulan sa Bulacan, bulan sang Mayo. Dugay buna na kita iya sang Hulyo, Hunyo makibanan. Ang bulan nga ginahulat sang tanan, ang bulan nga ginahulat sang tanan nga matapos ng bulan sang Hunyo para makapungko na ang mga nagadaog naton, mga re-elected or newly elected nga mga public officials. Iba ni
ang iban nga manaog na poder daw hindi ni guro manaog sa poder mo makaligad na malawig nga ang malawig nga pagpungko sa trono di ko na perdin sila daw bot kung may gana sila o ganado sila nga magbiya sila siniyang trono sa mga magasaka sa trono siyempre doon hindi naman nakahulat guro hindi naman na matulugan yung kadugay kadugay nga magpungko kung mayor, kadugay nga magpungko kung vice mayor, kadugay nga magpungko ko bilang city municipal councilor. Sige lang, wala talang tiyempo niya. Importante sa pagpungko nyo sa pagservisyos pumuloyo, makitaan ang mihura. Basi ba wala mamihura ang pagpungko sa ato siling mga bag-o, new set of public officials mga kabananaw mo nang ginaamar sa tao ginbuto kamo ganila gasalig sila nga maghatag kamo sang serbisyo masobra pa sa tao nga nagapungko subong dira mo nang lagi na lauman mo nga ginbutang ka na nila giniliher ka sang pumuluyo kay nagalaon sila ang serbisyo sa matag mas masobra pa sa sa tawo nga pagabuslan mo. Ligawasi mas lala pa wala. Hindi man na yan. Pati bantayan ta. Kaya may mga area makita diri, may mga lugar makita rin sa probinsya ng Negros Oriental nga may mga bag-o na ya. Nga mga nagdalaog ng mga public officials, bago nga set of public officials. May mga ara man yang mga re-elected, nga mga mayors naton. Nga siguro nakita mas pumuluyo nga maayo mga serbisyo manaliwat nga gin iliher mga kabinan. Importante mga kabinan ang serbisyo sa pumuluyo depende sa diskarte depende sa programa ngayon sa ato sila mga public officials ang makatagya sa serbisyo sa ilatag sa mga constituent sa ila sila nga mabanwa or sa ila sila nga syudad hindi national level at ibalaan naman kung sino mapungko da sa Malacanang, sino mapungko sa Prasyo. Of course, ang nagdaog nga President-elect, Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Kung siya katandem si Inday Sara Duterte bilang Vice Presidente sa Republika sa Pilipinas. Of course, pilapagin ka mga baguhanon man sa patag sa politika ang mga napilian nga maging senador sa atong sininga pungsod dogang 12 pagid ka bagong 12 new sets of senators para sa Republika Iasang Pilipinas. Abot may mga napreparar nga mga may araayan sa tawag nga official turnover bilang like sa Amerika, makita ati ang outgoing president taga panaog sa White House, incoming president taga pasaka sa White House, isa subong niya sa aton ng Presidente Rodrigo Duterte aton outgoing president, kay incoming president Bongbong Marcos ay matabo man ka ang sining seremonya, katibalaan naman natapos ang eleksyon wa isang presidente nga gin-endorso wa isang kandidato sa pagka-presidente gin-endorso si Presidente Duterte. Yalang nga batay as Vice President pero sa mga kandidato sa pagka-presidente sa Republika, why siya may gin-endorso mga kabinan. At least okay man why mabutahan kolor yang iya siniyang iya siniyang kaugalingon, kung sino iya siniyang suportahan mga kabinan. Pila na lang 30 or 45 days to go to be exact from Sugod Subong pitsakin kita sa Mayo matapos na terminal June 30 noon 45 days more to go para iya sa mga elected public officials nga magpungko 45 days more to go para iya sa mga nagkalaperding opisyal nga magbiya na sa ila siniya nga kitungdanan. Manang pinaka the best pinaka-importante tayo yun ang yapon ng pangimanwa tapos ng election tapos ng politika timubuo na kita ag sinato
tayo yon ng ato siling panghimano o pang gobyerno para sa mga bago new sets of public officials mga kabinan. Of course, yari pa ko ginabantayan pa rin diyo kung wala ining nakascheduled na nga barangay election sa abot ng Mayo 5, Disyembre 5, 2022 sa maabot ng bulan sa Disyembre, madayon-dayon gini. Kaya iti amuning ginset nga adlaw sa barangay anis ka election after nga ti isang 2018, 2016, na postpone ni gisit 2018, tapos gi-reschedule naman para sa subong 2022 makibinan sa mga pili kita sa mga barangay kapitan naton or punong barangay o barangay chairman. Of course po siya sila mga saguniyang barangay members ari man diri ang mga SK chairman kag sangguniang kabataan members mga kabinan. Hindi pala doon dumanyos ang pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte doon ginadusok ganin niya nga dulaon ng SK. Punti lang daw wala man niya magyapon nag-exist magyapon ito ni sangguniang kabataan ining grupo sa mga youth ang ginimo siya doon gin-adjust ang mga edad nga para at the same time, SK member ka, pwede ka boto sa SK, at the same time, pwede ka na maging regular nga voters mga kabinan. Talakayon, tanakaroon na, dugangan na makabinan ni barangay election kaya damo sinilagahangnak, damo sinigapamangkot, kung nadayon rin Kuhaon tanay, ang report ni Bumbo Carla, may Defensors Patrol. Kamusta ato si Domingo sa kagahon ng mga balita? Nga madulog ni Bumbo Carla, kamusta ang preso nga nakapalagyo sa may siyudad sang Talisay until now daw missing in action? Bumbo Carla sa patrol, good morning, Kevin! Yes, Bombo Danis, good morning. Live kita diri subong sa San Sebastian Cathedral, Bombo Danis. Kag makita na diri naton nga ang mga nagabinaligya diri Bombo Danis no nakaplastar na madamo diri no sang mga nagabaligya bulak, kakanin. So diri Bombo Danis sa atubang may ari pagid diri cart nga nagabaligya sang ila sini nga mga kakanin sa subong nga kaagahon Bombo Danis. Kag makita naman naton nga madamo naman sang mga nagapadulong sa San Sebastian Cathedral, Bombo Danis para sa first mass subong nga aga. Si kay Domingo subong Bombo Danis, ti ekspektaron gid nato no nga madamo gid sa aton sini nga mga kauturan ang magapadulong sa simbahan Bombo Danis kag sa mga salakyan naman ti sa subong madamo naman kita sa makitaan nga ang mga salakyan nga nagapakagtupakari diri sa may downtown area sa syudad sa Bacolod, Bombo Danis. Dati subong nga agaw do ispektaron nato na ibumbukada mas mainit ko nga tiyempo aton nga maangkon subong nga Domingo no kay nasin kagaw late kagabi yung mga pag-ulan pa kaya mga pagpatalithi pa nga nagkalabo mo kara early in the morning ni gina pa kadto na aga pa pati may pila pa ka portion sa dalan nato nga daw video kaya basa pa. Yes, sakto gina Bombo Danis no. So kagapon gani isang hapon na Bombo Danis nagapasalamat man ang aton sini nga mga kauturan nga do medyo nag-ulan ay ti syempre mabuhin-buhinan man ang kaginuton Bombo Danis no kay ti bilog man nga adlaw kagapon na ano man no perti man gatagiti man ang init. So okay naman at least Bombo Danis na ulan-ulan at least nga anhan pa ang kainito no kabatsyag makita sa nga bulubog na pero sa subong nga kagahon Bombo Danis ti wala kita yan sa may mabatsyagan gid no nga pagpanaditi siguro ang mga may mga portion lang gid nga may nga dalan nga medyo basa kay tungod nga nag-ulan kagabi Bombo Danis. Kamusta subong niya do adlaw na do maninit pa mga depasero naton guro late ang mga driver naton magwa sini nga adlaw sa Domingo ay. Yes, sakto gina Bombo Danis no. Ang ila sini nga mga pasero do medyo dutay-dutay kiti Domingo subong adlaw Bombo Danis ati wala ang ibandri wala sa nga mga obra no. Ang ibandri ati may mga service man ini sila ya nga magapadulong sa mga simbahan diri sa syudad sa nga Bacolod Bombo Danis. So dutay no ang mga pasahero at the same time ti ang makitaan lang diri naton nga nagapakalto-pakariti downtown ni Bombo Danis diri ginatanan niya nga mga pampasahero nga mga salakyan nilabay Bombo Danis.
Okay, no? Ang aton nga makaturan na sa si Sebastian every Sunday balaan ta naman no ang mga managbaligya aton dat yung mga chimpo nga maka ganar guro Bombo Carla before sa aton sini nga mga auto dira nga nagapadulong sa San Sebastian Cathedral. Bombo Carl. Yes, akto gina Bombo Danis no ti aga pa na diri sila yan nagaplastar at ti karon sapon mas madamo pag idi Bombo Danis no kay ti ang sa atubang ko di bala nga mga baligyaan ari pa diri sila sa gihapon expect na yan nga halos tanan nga mag padulong sa simbahan baga padulong man diri sa mga baligyaan sa tubang mismo sang simbahan Bombo Danis. Yes, sa Bombo Danis diri kita bala no sa isa ka preso no nga nalagyo Bombo Danis sa area sa nga Talisay City Police Station amo ini siya si Arnel Ocanya Bombo Danis nga mayara sang kaso nga rape Bombo Danis sa subong ti ang jailer ano ini siya no restricted ini siya sa area sa Talisay City Police Station Bombo Danis kag ti amo paninglan tawon no nga may pangatubangon ini siya nga kaso nga administrative case Bombo Danis kay ti ini nga ginapangatubang ya Bombo Danis kun ini nga case sa Bombo Danis so medyo ano gid ini no dako gid ini bangod nga isa ka preso ang nakapalagyo Bombo Danis. So sa information naton nga nakuha sa mga kapulisan Bombo Danis na ngayo ini bulig ining preso nga si Arnel Ocanya sa kay Chief Master Sergeant Pastor Antonio Silahis Bombo Danis nga kay tungod nga gasakit iya sini nga tiyan. So ginpahigda ini siya sa bangko kag ang police officer Bombo Danis tawag sa City Health Office. So after niya nga pagtawag, pagbalik niya Bombo Danis, wala na ya ang presensya sini nga preso Bombo Danis. Ini nga preso Bombo Danis kung makitaan magid siya, kabay nga makitaan na ini siya Bombo Danis, may pangatubangon man ini siya nga preso akon nga kaso Bombo Danis. So nagapanugyan man si Police Lieutenant Abigail Donasco sa mga kapulisan Bombo Danis kung mga amo ini gani nga mga cases dapat may body gin may upod gin nga makabantay sa isa ka preso Bombo Danis para at least nga mabantayan gid kag hindi ini sila matakasan o kun mapalagyuhan sa nga preso Bombo Danis. So yes Bombo Danis. Diskarte lang to gulis impreso lain matag niya. Amo gigani Bombo Danis no basi kung dugay na ini nga ginaplano sa nga preso nga mag palagyo Bombo Danis ti amo to nga time no na timingan niya gid nga ang isa ka desk officer Bombo Danis kag ginayo niya ini nga gasakitan niya sini nga tiyan ti syempre Bombo Danis kung may ginabatsyag ti dapat gid no nga madapatan gid sa nga nagakaigo nga pagbulong kay gali diskarte lang kay tungod nga may plano nga mag palagyo ti successfully nga nakapalagyo gid ini siya. So kabay Bombo Danis nga madakpan iniliwat ini nga suspetsado o kon ini nga preso nga mayara sang kaso nga rape Bombo Danis. So sa ano pa ini siya nadakpan no kun na wanted person ini siya sang Mandawi City, Cebu Province Bombo Danis kag ini natigayon ini siya nga madakpan diri sa Talisay City Bombo Danis. So Bombo Danis pamatian nato napahayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. To explain that Ma'am Carla before no that happened during the election period. So the thing here is jutay lang yun ang aton personnel no kay nanga-deploy sila. But despite we admit na this is a lapse on the part no ang ginahimo natin sa bukid is to really find that takas ma'am na and other than that we have to really secure the station ma'am na hindi kagid maglakaw hindi kagid maglakat without you know para for that happen may isa pa to na gabantay. Yes magbantay. What happened in Talisay, I hope that is the last time na matabo mo na sa aton mga police stations, no? Hindi lang sa Negros but also sa whole police regional of the 6 in the Western Visayas province. So, region rather.
So amo na ma'am, hindi gid naton dapat pag mag-relax, no? Hindi kita dapat mag-relax kay, things like that would cost us our job. Or the worst, mapasakaan kita kaso kag ma-dismiss. So ma'am, ini ma'am ang police ma'am no nga jailer, anong matabo to sa iya ma'am? Restricted siya as of now, ma'am. Restricted siya, ma'am, no? And we're waiting na makuha, ma-arresto gid nato, no? Para somehow mahagan-haganan man. Definitely, ma'am, he will be facing charges gid kaya mo to, no? Yes. Neglect of duty to daan and dako gid ito to na ma'am, incident, but not really the worst man, ma'am. Yes. But he will be facing administrative charges and we will see what happens from here. So hindi pa mamahambal nga ma-dismiss ha? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, ang atong yung mamang nakatakas yung ma'am, ba siya pagbalik niya may pangatubangon pagin sa dugang nga kaso? Yes, ma'am. May dugang pagin siya nga kaso nga pangatubangon. Bombo, Dennis, tiyan mo to, no? Ang pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco, so may pangatubangon nga dugang nga kaso, ini nga preso nga palagyo, Bombo, Dennis, isa gyapon wala pagkikita impormasyon, Bombo, Dennis, no? Kung ini nga preso, nakabalik na ini siya sa Talisay City Police Station o kung nadakpan ini siya kaliwat, Bombo, Dennis. Makalolo, hindi Bombo Carla, ang police nga naplagyuhan kahit in good faith mo ito tani ang tuyo sa pulis, no? Galing ko malog leya in bad faith yung suspect o diskarte lang to ya para makapa-oportunidad nga magka-eskapo Bombo Carla. Amugin gani Bombo, Dennis, no, na apektuhan gid no ang isa ka jailer Bombo, Dennis, kag naisahan gid ni siya sang ini nga preso Bombo, Dennis, nga nagpakuno-kuno nga lain ang iya sini nga pamatyag Bombo, Dennis. Yes, Bombo, Dennis, diri kita no sa isa ka lalaki nga nadakpan sa bypass operation nga gipatigayon sang Calatrava Municipal Police Station sa Barangay Anii, Calatrava, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Nestor Daguok, 66 years old, kag residente sa Barangay Anii, Calatrava, Negros Occidental, Bombo, Dennis. Ang nakuha sa iya nga paginako, 5 ka sachet sang heat-seal transparent at 6 sachet sang suspected shabu, ang mayara sang okon included mayara sang 500 pesos, amo ini ang bypass money, Bombo, Dennis. Sa subong ari ini siya sa kustodiya sang Calatrava Municipal Police Station for proper disposition, Bombo, Dennis. Okay? Yes, Bombo, Dennis, amoy ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Damo salamat po Carla May Defensor. Makabalita na dulong ni Bombo Carla singaga pagpalagad siya patuntunan Bombo Reports first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa hapon aga. Inyo palatuntunan na magapanubalik. Magkalikan lamang pila importante nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
Nagkahibalubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest Balik na rin mga palagay siya Tunad Bombo Report sa first edition. 28 minutos na nakalaway sa takna nga las 5 sa aga. Kanto kita na sa pila natin kaman di ating lupangod ng ato sining matleta Bombo Harold Blas sa SEA Games. Ongoing karoon nga 31st SEA Games dito iya sa may pungsod Vietnam. No? Daw nag-excel ang aton sining mga athletes, mga tita naton sa sining ginapatagan karoon nga 31st Southeast Asian Games dito sa Vietnam. No? Kahapon, ang aton sini Pinoy pole vaulter ang si AJ Obiena nakahimo no sa another nga record no ang iyang old record siya mismo naka-break man no matapos nga siya nagkalumpat no nakatigayon no sang iya siling pagtigayon siling iyang paglumpat sa kataason ang 5.46 meters. Nagsobra sa 0.1 meters sa iya old record nga sa SEA Games man nga 5.45 meters mga kibanan. So ginakabig ron si AJ Obiena nga still best pole vaulter sa Southeast Asia mga kabilan. Matapos yung kahapon nakuha yung siling gold medal sa bahin sa patag sa men's pole vault sa 31st Southeast Asian Games mga kabilan. So kadamo sa mga Pilipino natin nga athletes nga nag-excel man. May mga gold medal man, may mga silver kag bronze medal. So gintry pa rin ni Obiena nga mag-set na rin sa mas taas-taas nga record, no?
Ikatatlo siya mag-attempt nga magalumpat sa katason nga 5.94 meters apang tiway sa makwan way ma-clear na dilang niya sa 5.46 meters nang mandinalagon siya sa dati sobra na 10.1 meters sa iya sila previous nga record nga 5.46. So muna bago niyang record sa SEA Games nga siya man ang broke no sa iya sining old record mga kabinan no sa kipatagayon ito nga kwani ang 2019 edition sa Binyal Meet mga kabinan no. So magluwas sa kabinya tingko daw kita sa mga mga atleta nga nagpakibayan subong sa SEA Games nga nakatigayon man nga maka-excel nakakuha man sa mga mga medalya na sa patag sa ila sini ginakuha man gina-compete nga mga sports may kita sa gymnast kag sa iban pa nga nag-excel man sila si Yulo makabinan sa gymnastics naka-excel man kag pinapagay nato niya ka mga atleta mga kabinan sa SEA Games sa Southeast Asian Games ng Pilipinas di mabilin sa Olympic nga sulod man kita galing kay medyo sa edita ng liga tong Olympic kundi may mga ara man kita atleta limitado lang na nakakuha sa gold medal kasi ba sila ka Olympic the best among the best na ganyan sa bilog kalibutan mo ang SEA Games din niya sa Asia sa Olympic damo-damo na gid si mga the best pagid nga mga athletes but this nagligan ng Olympic pa nag-excel kita sa weightlifting di ba si ito lipat si ngalan niya ang Cantoris Negros nagkakuha kita sa gold medal hindi man mabitin ang Pinoy kon sports ang pagambala so good luck kag more support gyapon kita sa aton nga atleta sa nagpatayon karon niyang 31st Southeast Asian Games ito iya sa Mai Pungsod, Vietnam. Gabay pa nga mag pagibaba pagkikita magsaka-saka pagid atong ranggo ang ranking so going karon nga ginapatayon nga Southeast Asian Games kon SEA Games dito sa Vietnam mga kabinan. 35 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sa kagahon dugangan ta pwedeng matalakayin nato na mga kabinan balikan ito lagi nambal tagila ning barangay disk election kaya 5 do kadamo sumong siya nagapamangkot kung wala madayon ini sa maabot siya as scheduled December 5 2022 8 months kung pila 7 months after sa ato sini national and local election. Ang isiling ko extended na niya ang pagpungko sa aton nga mga barangay officials mo kag mga SK officials matapos nga gin-postpone ang schedule tani ni previously mga kabinan schedule ni sa tani sa May 2020 ang barangay SK election nato apang sa on September 30, 2019 ang Senado nagpasar sa isa ka hagna nga nagapospon sa barangay kag SK election kasi ko supposed to be scheduled sa May 2020 ginpospone ni kag gin-rescheduled sa December 5, 2022 mga kabinan. Nag-extend na niyang term office natin ng mga barangay officials mga kabinan so sa sining mabot ni Disyembre katibalaan naman mga kabinan ang mga barangay officials naton isa man ni sa mga ginakabig kuan mo frontliners sa mga kuan naton mga politiko mga alkalde sa mga banwa kasyudad. Amo ni mga kuan nila, mga frontliners man, ang mga barangay officials. So, kumo nga nakati tapos kita sa
national kag local election, may mga na bag-o na elect nga mga o mga mayors, may mga mayors mga nagpabilin sa Gyapon, so mo na yung pamangkot kung mag-barangay election kita sa bilog ng Pilipinas, tungtamo na pila ka barangay, preparado aton kumelek, preparado aton gobyerno, preparadong budget sa atong gobyerno sa pagkandak sining barangay election, kahit subong yung eleksyon sa ligad lang Lunes ng eleksyon, pila ka bilyon ang budget sa ato sining gobyerno mo sa pagkandak sa ato sining election. Ini barangay election naton, medyo mahapo po ini kay manual ini siya. Hindi bala kasubong sang nagligad nga national local election kay gamit ito yung BCM. Madasig-dasig yung sipay, kita mo, alas 9 ng gabi, mabalaan mo ng trending, kapang lapaw na ang abansis ang iba niya nga mga kandidato. Sa barangay election, manual kita diya. Mga kaibinan, amo na siling ko mahinay-hinay ini. Nga inisipay naman, kung madayon man ining nakaschedule December 5, 2022, barangay and SK election. Sa buko sa pungsodan na pila ka mga barangays, may ara kita sobra 41,000 kaya mga barangays sa Bugos sa Pungsod, to be exact 41,948. Di sa Bacolod, may ara kita 61 ka barangay. Sa probinsya sa Negros Occidental, may kita 601 barangays, mga binanti, usipon mo na pila 662 barangay sa Bugos ng Negros Occidental, kalakip ng siyudad sa Bacolod. Plus pang ila sila nga mga membro sa barangay council. Magkabinan, pila kada barangay, 5. 5 ka mga barangay council, kag 4 ka mga sangguniang kabataan council member man, plus isa pag ganyan kasangguniang kabataan chairman. So kung ano kada mo aton nga barangay sa bilog Pilipinas, amo man nakadamo sa aton ilihiron nga barangay chairman o punong barangay o barangay kapitan kag SK chairman, i-divide multiply mo ni, mag 41,148 barangays times 5 naman ni, amo ni kadamo ang mangin barangay council members naton. Sa SK council members naton na times 4, bako na madamo naman kung madayon ni pila naman ka milyon ang i-budget sa aton sining gobyerno. Ang mangkot kung madayon, kahit hindi basta-basta ang pagpatigayon sa eleksyon sa barangay lang po magasto man nga man may printak pa naman kwan, may printak naman ni baluta, mga kaibinan, preparasyon naman sa mga manunudlo, sa mga membro sa Board of Election Inspector, deployment mo sa matawo, deployment mo sa logistics, mga kaibinan. Kaginatan ati, base sa pila ka mga area, base wala mag-init naman ang inkutanay sa mga magapapili sa pagkabarangay kapitan. Barangay kapitan na niya pro terrible man. Dumduman mo sa una sa 2010 nga barangay election, na pila ka area sa pungsod yang medyo magamo-gamon mo. Mga kaibinan, bulo barangay lang ni, pus ko damon tersado nga man, kaya ti may papay man sa barangay mo. Ang isa ka politisyan ay isa ka mayor, gusto man nga butangan siya tawong tagsa ka barangay siya Banwar Syudad, para pag-abot sa eleksyon, kapitalya man ng barangay, kapitalya man ng punong barangay dira. Kung ikaw kung mayor, halos tanan nga barangay da, punong barangay, imo iya tao. Kung di pag-abot ng eleksyon, kung may plano ka magpapili, kung di makapital mo na ni. Amuning kamaturan, nga ti, mas lingta, ang barangay is political, malayo na sa malayo na sa kamaturan. Nga sinaton ti, every election la sino ginapalapitan, ginapaligan una sa mga politiko o ti ang punong barangay
para makuha yang madamo nga boto sa sakop silang barangay. Here comes siling barangay election nga siling kuti kung wala ki mo yung kapit, way ka kapit politiko. Hindi kayo ba naman idurso mo? Hindi niya akong tawa. Ari akong tawa mo ni padalaganong kaya nga punong barangay, sinang barangay balo barangay ni po magasto man mo. Di may harap pa pundo ato siling gobyerno sa pagpatigayon naton sa barangay iski election sa abot ka Disyembre 5. Pila nang 8 lang bulan ang nabilin mga kibinan. O pa ka ang ginahangla man sa iban, nga pamangkot man, nga way ng mayor nyo, perde na, amo na mayor magdago, nga akon man madlaga na sa pagkapunong barangaya. Nga kay ti, amo ng mayor, subong mo ng kamaturan sa sistema sa pamulitika, kung tali dapat tining barangay, hindi ginitali malandan sa politika. Galing kay ti, hindi na madinay, bisanano pambal sa gobyerno, bisanano pambal sa commission election, nga politika lang barangay, malayo na sa patag, kay ti, balaan na sang tanan. Nga supposed to be, dapat, amo gina. Why ni malamdan sa hindi niya pa-intran sa politiko. Ang pagpatigayon sa barangay process, barangay election, mga kabinan, especially sa mga iskay na to, mga lamaharaw na ton, nga gusto kung ano idikta sa politiko, daw tutoy mo lang sinunoy kasi hindi nga magpate. Mga kaibigan, kitinom lang nga mga lamaraw na to niya nga mga aras iskay karon sa kunayang kabataan. Kung si Mayor, mga balkon niya, dalagan ka to? Ako bahala si mo. O ti, lipay mas bata. Nga, hindi kanimo na mag-intrada. Nga kaya maning banok kayo sa pagka-iskay chairman. Muna yung senaryo mga kaibigan. Ting pamangkot, madayon ayhan. Kaya ti subong ninihay-nihoy pangaton nga national government regarding sining barangay and SK election nga as scheduled sa abot nga Disyembre 5. Galing kay siling ko muna maluntol kay manual niya dahil hindi niya magamit niya sa BCM ang isipay niya ti kahon-kahon naman taliay naman sa blackboard bagay ti sa barangay hindi magiging guro dako ang porsyento sa mga botante nga nagapakigbahin mo sa barangay election kumpara mo sa midterm election kaya ginaligad ng election nga national local election mo barangay may ga-participate man pero hindi sininga dako bilang ang turnout bultang labi sa 1% may 400 ka mabutante, gusto ka buto dira 200 lang. Di tama kadako ang percentage sa nagapakigbahin sa barangay election kumparar mo ya sa local mayor dira kung sa national kay di ba niya like sing may na niya national local election iba niya halin sa probinsya gapuli pa sa ila probinsya mo para magbuto lang tining barangay niya barangay mo na gusto siyang nagabuto dilang tanda na malang. Ang da na malang mismo residente sinang barangay. Ibantong ato yung si Banwa, piyak na syudad, piyak na probinsya. Wala na malang ganang kakapoy na malang na barangay malang na. Manubo-nubo lang gamay-gamay lang ang number of voters yung napagbahin. Prosing ko ti manual niyang binutuhay. Manual niyang inisipay. Sa maabot niya nga barangay election. Ito mga katanagani, kung madayon or base i-extend naman. Bati, pabore sa mga incumbent barangay officials kung ma-extend naman kaya may mga duso next year na lang. May isa to ka congressman nga nag-file sang bill kahapo kung sang January si Congressman Joel Almario sa January sini nga year nag-file sa sang hagna nga i-postpone anay naman ini naka-scheduled nga December 5
2020 barangay SK election scheduled sa abot nga 2024. Another 2 years naman extension. Kung madayon, kung ako tanaw nito, laban-laban, guro mo. Kaya kung nuwayo ka chimpo, 8 bulan lang preparasyon naman sa aton kumilik, preparasyon naman sa aton gobyerno. Kung may-extend naman, another 2 years, kung pabor sa mga incumbent barangay officials. Pabor sa mga incumbent SK officials. Sa tagsa naton ka mga kabarangayan. Sige. Sige man ang benepisyo ng ila siniya nga mabaton. Prote mo na batayan ta. Kung mapurso ining bill nga gin-file ni Congressman Joel Almario para sa postponement sa December 5, 2022 barangay election to 2024 mga kabinan. Kay daw damo gid man subong ang naghana nga magpadalagan sa barangay, especially kung ila siling mga busing nagdaog magapungko na bilang mayor, damo gid ang nagaplano nga magpapili para ning mga incumbent yang mga barangay official kuno buslan man lawa mga kabinan mga barangay kagawad. Sa barangay kagawad daw isa sa barangay, mga dalagko nga barangay. Sus, tipilam lang ko 5. Sus kada mo damo sa niya papili sa pagka-barangay kagawad. Sa una daw hindi mo ni mapilit tawong panghimanuwa sa barangay mo. Sa una daw ginaduso pag ginatiklod ng pang isa katawo ikaw danay pungko sa itong barangay mga barangay chairman kadi. Daw ining mga labig ining mga salaligan kilala edad na sa komunidad amo na duso sa una daw hindi pa na kapoy na disturbo na sa aton pangabay ka problema niya disura si kitap kawon subong niya ginaagawan may mga instansya pagani may mga lugar pa sa Pilipinas nga nagapinatsanay para lang niya sa posisyon sa barangay. Anong ara daw? Bagay sa una mag-barangay kapitan kaya punong barangay ka o kapitan del barrio kaya bisan 5 wait man kwaon. Subong niya mga barangay officials naton may honorarium na mga barangay workers naton may kuana na sila may allowances. Amo na nga isa dahil sa ginatanaw kag subong barangay ti kuha naman kung sa mga bahin niya sa panghimanwa mga proyektos barangay mo ngayo ka lang sa kay mayor kay Guzman kay binador may project kami dio kung base masuportaran mo at iara din may problema laga to kay mayor ari amon project dio pwede mo na mabuligan na be may problema okay man na ang paghatag sang bulig ang paghatag sa panghimanwa kiti para mo na sa mga pumuloy dira mo diba sa tungdan nga barangay. Request ka to ya bomba, request ka to taytay, o request ka medyo pasiminto. Tingdalas mo yung mga dalan sa mga sulod-sulod ya barangay. Mga simentado naman mo. Magluwas ka labi sa pila ya ka mga secluded ng barangay, especially sa mga rural barangays na ton. Pero kung sa mga barangay, sa mga banwa, syudad, mga dalan, simentado naman. Ginapasiminto mo na sa lokal, sangyo sa punong barangay, mga proyekto sa barangay, arat amang katupa. Kung nakilala ko pa, kung may proyekto, kunti may diskwento, bakit ko ito abot ba? Hindi ko may mga arat mga proyekto, balo naman kamo hindi naman na madula, hindi naman na manigal, hindi mga ginatawag ng mga pabor-pabor, especially kung may mga proyekto da ka may project, ang adalag ko, mga pundo, terrible, mga kabinan, So, gabay pa, ining barangay, nagsaton, in due time, guro, makapuas-puas, ining bulan sa Mayo, sa bulan, sa kanyo, mabalaan na kung
matalakay na dira sa kwano sa kamara, ining duso nga postponement sing barangay election or mapursugid a schedule December 5, 2022 mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sa ngaga. Walo ko lang, boss isang panahon rin pagpalagad si Platon Bombo Report sa First Edition. Standby na kamo sa mga balita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Kaupos karon na 6:30 sa aton siniya Santos nga misa. Nakita panahon na, inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkato Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 1 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 15 sa bulan sang Mayo sining tig 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Political analyst sa Bacolod nagpanugyan sa mga kandidato nga naga-question sa resulta sang eleksyon nga magpasaka sang election protest sa COMELEC. Business sector sa Bacolod wala nagalaom sang bulig gikan sa administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Financial assistant gikan sa National Housing Authority para sa mga biktima sang bagyong Odette sa Negros Occidental, liwat na nga sugudan. Kalitan sang sunog nga nagluntad sa isa ka residential house sa Barangay Bansilingan nagdangat sa 750,000 pesos. 40 anyos nga lalaki patay matapos ginlabo sa syudad sang Sagay. Sa balita national, manual counting sang election results sang PPCRV, masobra 98% nga match sa transmitted result. COMELEC naglunsyar sa kaugalingon ng investigasyon angot sa nagmalfunction nga VCMs kag SD card. Vice President Leni Robredo magalupad padulong sa New York agud magtambong sa graduation sang iya nga bata. Pila ka Pilipino nagakahangawa sa mahimo nga pag-lockdown bangod sa pagka-detect sa Omicron BA2.12.1 subvariant sa Pilipinas. Sa balita international, ginatos nga bangkay sang Russian soldiers. Ginhimo sang Ukrainian government antes mabalik sa ila pamilya. Linibo ka mga aktivista ginapaabot nga mga tipon sa dalanon sa Estados Unidos sagod nga pamatukan ng pagban sa abortion. Sa balita sa negosyo, wage board sa Metro Manila kag Western Visayas nag-grant na sang wage hike. Pila ka labor sector nagapahayag nga ini ang kulang. Balita sa inampa ang Filipino pole vaulter EJ Obiena nagapabilin nga best pole vaulter sa Asia matapos nga ma-break ang kaugalingon nga record kag masungkit ang gold sa 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Sa balita sa entertainment, K-pop groups magabalik na sa pag-perform sa Pilipinas sa Mayo 29. Paintings ang kilala nga o kon sa balita sa espesyal, paintings ang kilala nga pintor nga si Pablo Picasso nakita sa nagwa nga litrato sang pamilya Marcos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga mga kapamati sa 630 kHz sa lusuan sang inyong nga mga radyo. Sa mga naglantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario kag Bombo Zaldi Foro da Sakan kagkaroon. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton panguna nga balita lokal. Nagpanugyan ang political analyst sa syudad sa Bacolod sa mga kandidato nga wala nangin madinalagon kag naga-question sa resulta sini nga magpasaka sang election protest sa Commission on Election o kon COMELEC. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, ini nga eleksyon ang makabig nga pinakamadasig sa kasaysayan sang Pilipinas. Humalin sa ginpatuman ng automated election. Suno kay Ortiz, dapat lantawon sa mga pumuluyo nga ang panahon ang nagamoderno kay naga-improve man ang teknolohiya. Suno diri sa tanan nga hindi makapatay sa natabo, dapat mangin bukas ang paminsaron nga ang advancements sang teknolohiya ang ara na kag hindi hatagan sang Malaysia ang nagreprogram. Aminado man ini nga lain-lain ang pananawan sa resulta sang eleksyon bangod sa nalutos nga kampo
lain man ang tindog sa mga ini. Suno kay Ortiz kung mayara sa nakita nga hindi amo sa natabo nga eleksyon kag nagapati nga ang vote counting machines ang napre-program. Dapat magpasaka sang election protest sa COMELEC agud nga marisolbar ang issue kag mapamatud-an man nga ang resulta sang eleksyon halin sa lokal amo ang nagaabot sa national. Suno sa political analyst sa kasaysayan sang eleksyon nga ginapatigayon diri sa Pilipinas pagkatapos ang EDSA ang 2022 election ang mayara sang pinakamalayo nga margin. Suno kay Ortiz sa survey 33% lamang ang nakita nga abanse apang sa aktwal nangin masobra sa 50%. Sunod rin na confirm ang resulta sa survey sa resulta sa eleksyon apang ang margin ang nagsobra pa. Sunod pa sa political analyst hindi ang pinakadako nga margin sa kasaysayan sang Pilipinas. Sunod kay Ortiz kung mayara sang pamatuod ang mga ginaaligar nga nagpre-program na ang mga VCMs, ilabi na ang nagakatabo sa local elections. Ang dapat nga magpasaka sang election protest sa COMELEC ilabi na sa lokal, kag kung maaprubahan nga mayara sang trend, agud nga mapaabanse ang isa ka kandidato paagi sa VCMs, malupok ang balita sa bilog ka Pilipinas nga sa Negros Occidental man naaprubahan nga mayara sang trend nga na pre-program ang VCMs kag paagi diri mabulgar nga mahimo mamanipular ang resulta sang VCM paagi sa pagdihot o kan pagpadihot sang technician sang Smartmatic kag ang ang ginabaligya na ang resulta sang eleksyon. Dako man nga pamangkot kon mapatuman sang isa ka kandidato nga madayaan ini paagi sa pagpre-program nga sang VCM nga nagatransmit sang resulta halin sa lokal padulong sa national. Sunod diri kon matabo ini sa lokal nga resulta, mahimo ini nga sakyan sang iban nga mga kandidato nga mahimo magpa-pre-program ang mga VCM kag paagi sa pagpamatuod sa mga pumuluyo sa Negros Occidental. Ang election protest ang ma-file na pulo kadlaw matapos ang proklamasyon sa nagdaog nga kandidato. Amo ini matuod nga pinakamadasig since ginimplementar ang automated counting machine in 2010. If you will recall, sang 2010, medyo delayed to ang transmittal. Sang ikaduhang eleksyon, sang 2013, medyo na koreksyonan. Pag 2016 naman, no, sa tiyempo ni President Digong, dasig pagid. Subong of course sang sang 2019, mas dasig-dasig pagid kag amo ni subong pinakadasig. Ang kaban sa pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang wala na sang ginalauman pa mga business sector sa syudad sa Bacolod sa bagong administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, wala na sila nagalaom kung ano ang paghimuon ni Marcos sagod nga mabuligan sila nga yara sa business sector bangod hindi man maathagang nilatag sini nga plataporma. So kay Carbon sila na lang magadiyon sa economic agenda kung paano mapadamo ang pagkaon agud nga malabot ang food security kay hindi lang magsalig sa import kaangay lamang sa krudo nga tuban nakamahal sa karon ang kada litro. So diri sa agenda ginangalakapan sang paglabot sang food security pagi sa pagpadamo sang supply sang bugas, karne kag iban pa. Nalakip man sa ila economic agenda ang plano nga buligan ang mga gabagagmay nga mga negosyante sa rehiyon. Nilantaw man sini nga ang 20 pesos ang kilo nga sang bugas ang mapiyerde ang mangunguma kag mahimo wala na sa matanom sang palay kag wala na sang produkto nga bugas. So diri posible man ini nga matabo nga magnubo ang presyo sang bugas apang dapat may subsidy ang gobyerno sa mga mangunguma apang dako nga pamangkot kung sa diin makuha ang gobyerno sang pondo. Tuloy kami ini ginapa-expect sa iya. No, kaya wala man siya nag-articulate o nag-ambal kung anong direksyon niya. So, ang amo na lang ginabuhat, halin dire sa region, so, regional level, up to national level, so, obra na lang ni amon economic agenda. Oo. Deliver and food security. Ano pagpadamo sang atong pagkaon, hindi lang ta magsalig sa import, no? Ang kabayan sa pahayag ni Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Pagasugudan na sa provincial government sa Negros Occidental ang pagpang-distribute sang financial assistance sa National Housing Authority o NHA para sa mga biktima sang bagyong Odette. Ini matapos na ginhold ang pag-release ang amo nga ayuda sa mga benepisyaryo sa nibangod nga naabtan sang election banning. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, matapos ang election banning ang financial assistance pwede na nga maproseso ang releasing sini. Nahibaluan niya ang NHA ang nag-alokar sang 94 million
million pesos nga bulig para sa mga biktima sang nag-agi nga bagyong Odette sadto nga Disyembre 2021. Apang bangod sa madamo nga requirements sa papeles na atrasar ang distribution, payag pa ni Diaz nga nakumpleto naman ang master list sa mga benepisyaryo halin sa LGU kon local government unit. Gani pahanugutan na ang pag-release sini santo sa record mayara sang kapin 18,000 ka mga biktima sang nasambit nga kalamidad sa Negros Occidental ang makabaton sang tag 5,000 pesos nga financial assistance na gikan sa NHA. Samtang nagdangat na sa 750,000 pesos ang balor sang kalitan nga gintugas sang nagluntad nga sunog sa isa ka duha ka panalgan nga residential house sa Purok Kahirop A, Barangay Bansilingan, Bacolod City kahapon sang hapon. Ang sunog ang nagluntad pasado alas 2 sang hapon kag tubtob sa karon inatumod pa sa mga kapulisan ang natunaan sang kalayo. Ginpakamaayo naman nga wala sang nasamaran bangod sa insidente. Ginantaw nga mahimo nagsugod ang kalayo sa kwarto sa mag-asawa nga Roberto kag Belba Cayetano sa southwestern portion sa ikaduha nga panalgan sang balay. Ang balay ang partially damaged, elimin na nga may mga bahin ini nga human sa light materials. Naibalaan nga wala sa nasambit nga balay ang tag-iya nga nagabaligya sa mga bulong kag ang yara lang sa nagduntad ang kalayo among caretaker nga ginkilala kay Ulysses Tagle. Nagdangat sa 513 ka mga wanted persons ang naaresto sa Police Regional Office 6 kon PRO 6 sa nakaligad nga Abril 2022. Nagikan sa 513 nga wanted persons nga mga naarestado, 83 o kon 83 ang gin-classify nga mga most wanted persons o kon MWP, kag 430 naman ang other wanted persons. Ang Negros Occidental naman ang may pinakamadamo nga most wanted persons nga naaresto nga nagadangat. Sa 31, ginasundan sa Iloilo Province nga may 16, Bacolod City nga 12, Capiz kag may nadakpan nga na pulo, Aklan kag Antique nga mayara sang 4, Iloilo City nga mayara sang 3 kag Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Office 6 o kon CIDG RFU 6 nga mayara sang 2. Samtang sabay naman sa 430 nga mga other wanted persons. Ang Negros Occidental man ang may pinakamadamo nga naaresto nga nagdangat sa 246, Iloilo Province nga mayara sang 60 nga nagkaladakpan, sa Bacolod City nga mayara sang 38, Antique nga may 23, Aklan kag Capiz nga may 15, CIDG RFU 6 nga may 13, Iloilo City nga may 12, kag Guimaras nga mayara sang 8 nga mga nagkaladakpan. Ini ang resulta sang 489 ka mga police operations nga ginpatigayon sa mga otoridad sa rehiyon. Gindayaw man sang Police Regional Office 6 kon PRO 6 sa mga kapulisan sa bugos nga rehiyon sa ilang nga pagtinguha nga madakpan kag mapanabat sa ilang mga nahimo ang mga krimen ang nasambit nga mga wanted persons. Patay ang 40 anyos nga lalaki matapos gilabo sa Purok Hamtikon, Barangay Colonia Divina, syudad sang Sagay, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Albert Gallego, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Jean Paul Badayos, lunsay nagapuyot sa nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio, Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Jonal Guadalupe, hepe sa Sagay City Police Station, ginalantaw sa mga ini nga ang motibo sa pagpatay sang suspetsado sa biktima among daan nga hiligot anon. So kay Guadalupe, ang biktima kaupod ang mga abyan sini ang nagainom kung sa diin, nagabot ang suspect nga may dala sang ispading kag wala sa madamo nga istorya ginlabo ang biktima. So suno sa hepe ang nakalabot nga report sa iya sang na-admit na ang biktima sa ospital kung sa diin gimbawian man sang kabuhi. Nagpatigayon sang ang Sagay City Police Station sang hot pursuit operation kung sa diin nadakpan ang suspetsado. Nakahunong na ini sa Sagay City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga murder. Yung tawag sa atin na merong victim ng hacking. So, yun, nag-respond tayo. Unfortunately, yun nga yung nangyari doon sa victim. So, kaya since identified naman, so nagkaroon tayo ng hot pursuit operation which led to the eventual arrest ng suspect. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Jonal Guadalupe, ang hepe sang Sagay City Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita, lokal, arestado ang isa ka lalaki matapos makuhaan sang hindi lisensyadong armas luthang sa syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sa Kabangkalan City Police Station, ang suspetsadong ginkilala kay Jonel Magada, 45 anyos, may asawa, nagasagod sang baboy kag residente sa sitio Tinago, Barangay Urong, Kabangkalan City. Pahayag ni Melgarejo nga nakabaton sang reklamo ang Kabangkalan City Police Station gikan sa mga kaingod sa
sang biktima kay nagaaligar nga ini ang nagahupot sang armas luthang. Agud ma-verify ang reklamo, nag-request ang search warrant ang kapulisan sa Regional Trial Court sa syudad na recover gikan sa balay sang suspitsado ang isa ka unit sang caliber 45 pistol, isa ka magazine nga nagaunod sang live ammunition sang caliber 45 pistol, duha ka fired cartridges, kaysa akong fired cartridge cases sang caliber 45 pistol, duha ka fired cartridge cases sang caliber 38 revolver, kasubong man ang duha ka itom nga holster. Paathag ni Melgarejo nga Republic Act 10591 akong Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act lang ang kaso nga ginpasaka sa suspitsado kag hindi ini makasuhan sa pagbayular sang COMELEC gun ban. Naibaluan niya ang COMELEC gun ban ang tubtob na sa tubtob pa sa Hunyo 8, 2022, apang patag ni Melgarejo nga sarang lang makasuhan sa COMELEC gun ban ang mga nagagwa dala ang armas luthang kaangay sa mga nagakadakpan sa checkpoint samtang hindi naman kabahin diri sa ang bangod ang armas si Magada, bangod ang armas ang nakuha sa sulod sang ila nga balay. Ang suspitsado ang nakahunong na sa Kabangkalan City Police Station. May mga complaint kita nga nabatong diri sa station, verify naton, then applyan natin sa search warrant diri sa Regional Court diri sa siyudad sa Kabangkalan. Hindi naton maanong kumilikan ban kay ang aton nga pagkuha ng firearms sa sulod sang iya balay. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sa Kabangkalan City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lang gid lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag saliwat kami inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro da Second kag karon. Saylo naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpahayag sang poll watchdog nga Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV kahapon nga sila ang nakarecord sang 98.39% match rate sa second batch sang encoded physical copies sang election returns o kon ERS sa mga kontag sa electronically transmitted result gikan sa transparency servers ang Commission on Election o kon COMELEC
ang mataas nga match rate ang nagakahulugan nga sanday Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Sara Duterte Carpio gihapon ang nagapanguna sa partial manual audit sang PPCRV. Ang nasambit nga match rate ang gikan pa lang sa 28.5% sa kabugusan nga ERAs o kon election returns o kon 30,727 patag sang PPCRV nga ang 1.67% nga mismatch ang hindi issue o kon concern kung sa diin 42 ka election returns ang wala gihapon nagmatch samtang 203 ka mga election returns naman ang hindi na ma-match bangod ang transparency server sang COMELEC ang wala na nagapadala sang digital equivalent kag 240 naman ang ipaidalom pa sa verification. Bilang partner sang COMELEC sa pagmonitor sang eleksyon, ang chargeback to PPCRV ang makakuha sang 4th pre-transmission physical copy sa mga election returns. Ang mga nasambit nga returns ang naglabay sa double blind system kung sa diin duha ka set sang encoders ang naga-audit sang pares nga batch sang election returns kun ang numero sang first kag second set ang sang encoders ang hindi magmatch. Ang mga election returns ang ipaidalom sa verification. Suno kay PPCRV spokesperson Attorney Van de la Cruz, may 240 nga kinahanglan i-revalidate bangod may tion nga ang election returns ang hindi mabasa o kung nakasala ang mga volunteer sa pag-isip bangod sa kakapoy. Apang patag sini nga ang 240 ka mga election returns ang wala nagpa-apekto o kung naka-apekto sa kabugusan nga kandidato kag wala man nagakahulugan niya ang bilog nga botante sa nasambit nga clustered precinct. Ang isa lang ang ginboto. As of 10:30 AM kahapon, ang PPCRV nakabato na sang halos tunga sang kabugusan nga election returns nationwide o kon 52,066 ay kalabanan diri ang gikan sa Luzon. Ang PPCRV nagasalig sa mga volunteers gikan sa nagkalilan nga parishes, eskwelahan kay iban pa ang mga civic sectors agud nga manual nga i-validate ang election returns. Sa unang nga semana ang poll watchdog ang naka-akomodar sang masobra 4,000 ka mga volunteers kay banderi ang mga walk-ins. Ginalauman nga matapos ang poll watchdog ang manual audit antes ang Mayo 20, ginpadayaw man sang PPCRV nga ang ilangan 99.99% nga accuracy rate sa 2019. Samtang nagpatigayon na ang Commission on Elections ng kaugalingon nga investigasyon sa mga nagmalfunction nga mga vote counting machines o VCMs kag mga SD cards sa tong Mayo 9 nga eleksyon. Antes pa man gimpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ini ang investigaran. Gimpahayag naman ni COMELEC acting spokesperson Rex Laudianco nga ang poll body ang nagumpisa na sa kaugalingon nga investigasyon antes pa man ginpanawagan sa presidente nga investigahan ang alegasyon nga election fraud. Pahayag ni Presidente Duterte nga ang investigasyon na mo ang makapana sa pagduda sa ang publiko apisar nga madamo man sang nagapati nga wala sang dinayaay nga natabo. So kay Laudianco, ang National Tech Support Center ang naga-review na sa mga tickets samtang ginanunsya naman ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo nga nagsapol na ang Project Management Office tupod sa Department of Information and Communication Technology o DICT kag sa COMELEC Advisory Committee. Dugang pa sini nga ginugyunan sang COMELEC Advisory Committee ang tikang sang komisyon nga pagpatigayon sa kaugalingon nga investigasyon na tuhoy sa mga VCM. So kay COMELEC Commissioner George Garcia, kapin 1,800 ka mga VCM kag SD cards sa 1,967 ka mga polling precincts ang makabig nga defective. Samtang ginanunsyar ni outgoing Vice President Leni Robredo nga magalupad ini padulong sa New York City. Agod niya makaupod ang iya nga pamilya kasubong man makatabong sa graduation sang iya nga bata. Apisar sa biyahe, ginpasalig ni Robredo nga siya gihapon ang magapanguna sa preparasyon para sa paglunsyar sang Angat Buhay program, isa ka non-governmental organization nga ginabugusan sa mga volunteers nga nagupod sa iya kampanya sa subong nga tuig nga eleksyon. Payag sini nga sila ang madula sang pila ka adlaw agud niya makaupod ang iya nga pamilya kag makapatigan sang well-deserved nga pahuway antes sini makabalik sa panibag-o nga kabuhi. Suna kay Robredo, ini na lang liwat ang una sining kahigayunan nga makagwa sa pungsod upod sa pamilya kag wala sang trabaho nga ginaintindi. Humalin sa nagtaliwan ng iya nga bana sa tuig 2012, nagpangayo man ini sang pasaylo kung hindi niya mabaton ang tuman ka damo nga mga request
nga luyag makipagkita sa iya kag ini ang himuon niya na lang sa masunod nga mga tinion. Payag ni Robredo nga nagapreparar naman ang Office of the Vice President para sa opisyal nga turnover sang opisina. Madumduman nga si Robredo ang nakaangkon sang 14,822,051 votes kung ipaanggit kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nakabaton sang 31,104,155 votes santo sa partial unofficial tally as of May 13. Samtang si Senator Francis Kiko Pangilinan naman ang nakabaton sang 9,232,883 votes bato kay Davao City Mayor Sara Duterte nga nakaganar sang 31,561,948 votes. Kag sa kadapusan nga balita national, nagpabutyag sang pagkahangawa ang pila ka mga Pilipino natuhoy sa balita sang pagtuhaw sang COVID-19 Omicron BA.2.12.1 sa variant sa Pilipinas. Ginakahangawan sa mga ini nga ang mas makalalaton nga sa variants sang makatuga naman sang panibago nga mga lockdowns. Isa naman sa ginakakulbaan sa mga pumuluyo ang pagkadula sang trabaho sa tion nga magpatigayon liwat sang lockdown. May iba naman nga kampante bangon sila ang nakabaton na sang booster shots apang padayon sa gihapon nga ginapanugyan ang paghalong. Ang Department of Health ang wala man sang untat sa pagpahanumdom sa publiko nga magtuman sa social distancing kag magsunod sa face mask rules agud nga malikawan ang matapikan sang COVID-19. Nahanungod sa panibago nga Omicron BA.2.12.1 sa variant, nagdangat na sa 14 ang mga kaso nga na-detect sa Pilipinas ang Biyernes, kung sa din duha ang nagikan sa Metro Manila kag 12 sa Puerto Princesa, Palawan. Apang paathag sang health authorities nga temprano pa agud nga masiling ang mas makalalaton nga sa variant ang nagalaptan na sa sulod sang borders sang pungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa ating kapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Kiev, Ukraine. Gindala mga natipon nga bangkay sa mga soldado sang Russia nga napatay sa Ukraine sa isa ka rail yard sa gwa sang Kiev kung sa diin ang mga lawas ang ginstock upod sa ginatos ka iban pa sa sulod sang refrigerated nga train. Samtang ginahulat ang tion nga ang mga ini ang mabalik sa ila tagsa ka mga pamilya. Payag ni Volodymyr Lyamzin, Chief Civil Military Liaison Officer, nga kalabanan sa mga bangkay ang gikan sa Kiev region. May iban nga na-recover sa Chernihiv region, kasubong manang sa iban pa nga mga rehiyon. Pahig sila ginagamit ang mga refrigerated trains nga nahamtang sa iban pa nga mga rehiyon sa bilog nga Ukraine sa parehas nga masakit nga purpose. Apisar nga wala sang estimate sa kadakuon sang kaperdihan sang Russia, ang scene na nakipakita nasang mas asang konsang mapait nga resulta nga ginabayaran ni Russian President Vladimir Putin. Humanlin sang ginmando sini ang invasion sa Ukraine sang Pebrero 24, antes sini ang Ukrainian military ang una nga nagpagwa sang aerial photograph sa mga nagkalasunog kag abandonado nga bilin gikan sa Russian armored column nga nasapuan sang nga nagatinguha nga makatabok sa suba sang Donbas region nga amo ang mayor nga battleground. Ginpayag naman sang British Defense Ministry nga isa ka ponton bridge kag kabahin sang armored battalion ang nawasak sa Seversky Donets River. Samtang nagatinguha ang Russian forces nga makalusot sa depensa sa bahin sang Donbas. Pahayag ni Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov nga sila ang nagasulod sa panibago kag malawig na pangagyera kag ginalauman na sini nga mas malala nga semana kung sa diin ang Ukraine na magapabilin nga isahanon sa pagkontra batok sa Russia. Kag sa kalapusan nga balita sa international sa Estados Unidos. Linibo ka mga aktivista ang nagapreparar na para sa punuon ang dalanon sa Estados Unidos sa National Day, santikan nga nagapanawagan sa hiluway kag legal nga access sa abortion. Ang planado nga nationwide demonstration ang sabat sa mga ini sa nag-leak nga draft opinion kung sa diin makita nga ginakonsiderar sa mayorya sa United States Supreme Court nga i-overturn ang Roe versus Wade o kung Roe versus Wade ang landmark 1973 ruling nga nagagarantiya sang access sa abortion nationwide. Santo sa petisyon nagikan sa Bands of Our Bodies nga ginoorganisar sang grupo nga ginalakipan sang Planned Parenthood kag Women's March nga ang isa sila sa nagapanag-iya sang ilang lawas kag kun hindi sila ang makadesisyon para diri hindi nila ini makabig nga matuod nga free kag patas. Pahayag sa mga ini nga sa bilog nga Estados Unidos, pila ka mga politicians ang nagatuyo nga magdesisyon para sa ilang kaugalingon.
hindi na ang mga ini magsugot nga mayara sang abortion ban sa pagsunod nga ukon sa pungsod nga makabutang sa ila kabuhi kag buwas damlag sa risgo. Kag hindi ang mga ini magahipos lang samtang ang ila nga kinamatarong sa kaugalingon nga lawas ang ginaagaw sa ila. Ginalauman ng mga protesters sa New York, Washington, Los Angeles, Austin kag Chicago kasubong man sa ginatos kag magagmay nga mga event sa bilog nga pungsod. Ang paglift o kulang pag-leak sa draft opinion ang nagtuga naman sa kaakig bangon sa posibilidad nga pagbawi sa abortion rights antes ang midterm elections sa Nobyembre kung sa diin nakataya ang kontrol sa duha ka congressional chambers. Ginaluso sa Democrats nga ipagkit ang abortion rights sa federal law, isa ka pinaagi agud nga malutos ang Republicans nagikan sa madalom nga issue antes pa man ang crucial nga piniliay. Ang ginpasar sang House nga Women's Health Protection Act ang magasiguro nga ang mga healthcare providers ang mayara sang kinamatarong nga o kung makapatigayon sa abortions kag ang mga pasyente ang may kinamatarong nga makabaton sini. Habang ang Republican sa US Senate ang hindi pa magpasugot nga magpatigayon sa pagpili na tuhoy sa pagsulundan. Samtang sa balita sa negosyo, ginkumpirmar sa Department of Labor and Employment nga ang wage board sa Metro Manila ang nagpahugot na sang o kung nagpahanugot na sang 33 pesos nga pagsaka sa minimum wage earners nga magpasanyog sang regional rate para sa non-agricultural jobs nga 570 pesos. Sa agricultural sector, sa National Capital Region, ang daily rate ang mangin 533 pesos. Ang panibagong nga wage hike ang nagatuyo nga magpabalik sang purchasing power sa minimum wage earners. Kadungan sa nagasaka nga nga presyo nga nagapanguna nga balaklon kag petroleum products, kadungan pa nga kapin milyon na nga mga trabahante sa mga pribado nga establishmento ang maproteksyonan nagikan sa hindi nagakaigo kag tuman kanubo nga pasweldo. Gibayag man sang DOLE nga gingrant naman sang Western Visayas Wage Board ang pagsaka sa sweldo para sa non-agriculture, industrial kag commercial establishments nga 55 pesos kag 110 pesos nga nagaresulta sa daily minimum wage nga 450 pesos kag 420 pesos. Gingrant man sa nasambit nga wage board ang 95 pesos nga pagsaka para sa trabahante sa agricultural sector sa rehiyon sa East kung sa diin ang daily minimum wage sa ang maging 400 o kung 410 pesos na. Pahayag sang DOLE nga ang panibagong nga wage hike orders ang igasumeter sa komisyon para sa review kag mag-take effect 15 kaadlaw matapos ang publication. Sa separado nga pahayag, panindugan sang labor groups nga kulang sa gihapon kag hindi makasustener ang ginhatag nga pagsaka sa sweldo. Ginpahayag sang kilusang Mayo 1 nga ginapamunuan ni Elmer Labog nga nagpapili para sa senador apang wala nagdaog nga apisar nga hindi pa nagakaigo ang pagsaka sang sweldo, ini ang ginakonsidera sa gihapon nila nga kadalagan. Pahayag ni Labog nga dapat parehas man ang himuon sang tanan nga regional wage boards kag ginahingyo sini sa masunod nga kongreso nga hatagan prioridad ang paghuman sang 750 pesos nga across the board minimum wage. Gintawag naman sang sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa ang 3 pesos nga wage increase sa Metro Manila nga kaluoy lang kag tuman kakulang. Dugang pa sa grupo nga kulang ini para mabawi sa mga trabahante ang nadula nga balor sang ilang nga sweldo. Ginapanawagan naman sa mga grupo ang pag-abolish sa regional wage boards kapag balik na lang sa national wage setting mechanism. Kag sa foreign exchange rate, ang US dollar ang may baylo nga 52 pesos and 38 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 37 pesos and 52 centavos. Samtang ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 13 pesos and 96 centavos. Kag ang euro ang may baylo nga 54 pesos and 39 centavos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Karon kanto naman kita sa aton nga patrol kay Bombo Carla May Defensor para sa misa sa subong nga aga sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyakalinya. Bombo Carla, please come in. Pamazante, live kita diri subong sa Our Lady of Candles. Di subong nga pamazante, makamatsyang kita sa ang pagpanalhi. Di subong nga kaagahon. Pero sa gihapon, nakato sila nga makauturan, nagkapadulong diri sa simbahan para magtambong sa nga Santos nga Misa pamazante. Sa pamazante, magsugod na ang Santos nga Misa.
Josephine, Butch Markisling, Timit Gaston, Maayong aga sa Jose inyong mga kauturan. Yari na kita karon sa ikalima nga Domingo sang Paskwa, upod sa aton tima, ang gugma nga nagabag-o. Iupod man naton sa sini nga misa, ang kapahuayan sa masunod nga mga kalag, sang mga minatay. Nestor I. Gabalda, Raimondo Andrita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Marcelino Boy, Josephine, Butch Markislim, Dimit Gaston, Jose Piscante, Hermohini Baya, Roberto Infeliciano Obidas, Jose L. Pareño, Mareldo Villanueva, Lelia Luxin, Isidro Florentino, Napoleon and Leonor Guevara, Rinaldo and Eduardo Guevara, Rosie Hain Defensor, Lucille Fornales, Tingting Tagamulila, Rose Jane Defensor, Jesus Antonio Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Tula and Nick Davis, Donald and Edmond Ivardolasa, Felixberto Ivardolasa Sr., Consuelo Ivardolasa, Fatima Bologna, Elizabeth Ferrer, Fridi Doquis Sr., Fernando Doquis, Gigo Dominado. Subong mga misa nga amo ang katapo sang PEC o medalya. ang birthday intention ni Carmelita Lardin Sibal, Dan Gabriel Ramirez, Janina Bermejo, kaang pagpasalamat ni Petroel Espelyogo. Iupod man naton ang madali nga pag-ayo ng Lucy Ponce and Carmen Pareño. Kagang pasalamat dogang tanan kag aton sugalawo ng Ginoo sa presensya sang iyang ministro Monsignor Felix Pasquin. Sa ulugon ang presensya sang Ginoo, sa tagsa katilingan a dalagan kapag atong sang ipinagaluwasan. Siano, pag-ilog sang maalwa niya ka, abuhi nga ginhalat niya sa iyang pinili. Kagbatunan siya sa Santo Sakramento, ang pagkaon nga buhis ang mga tao, ang dumanan sang tunay nga kadalagan sa pag-agum sang impit nga kaluwasan. Isa ka buhi nga tinapay, ang ginambitan sang tagsa ka Kristiyano. Lawas mo nga nag-isa sa imong katawhan, ang larawan sang buhi nga simbahan. Ang isa ka tinapay, nga nangin isa ka lawas, mag-iusa ang tanan sa Eucharistia, isa ka katawan sa Diyos, isa ka tinapay, nga nangin isa ka lawas, nag-iusa ang tanan sa Eucharistia, isa ka katawan sa Diyos.
Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang Diyos amo ang gingikanan sang tanan nga gugma. Iya ini ginapahayag, dira sa iya pagdaog, paagi sa iya anak sang sala kag kamatayon. Tungod sini, ginhimaya siya sing walay katapusan, kag naangko naton ang kabuhi nga dayon. Karon iya kita ginahangkat nga magkabuhi sa sining paghigugma. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala. Labi na gidayhan ang aton mga sala sa pagkakulang sa paghigugma. Agud magintapos kita sa pag-celebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakompisar ako sa Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabahay nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Kag sa duta pagdidait, kag sa duta pagdidait sa mga taong may maayong kabubuton. Ginadayaw ka namon, ginapangimbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bagud sang dako mo nga himaya, o Ginoon Diyos, Ari sang langit, Diyos sa may nga makagagahom sang tanan, o Ginoong Jesucristo, bugtong anak,
salasang mga salasang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawalasan mga salasang kalibutan. Patunang ang amon nagpahampun. Patunang ang amon nagpahampun. Ikaw nga nagalingkod sa krus sa amay. Maluoy ka sa amon. Kay tungkod ikaw lamang ang santo, kag ikaw lamang labing mataas. Ikaw lamang o Jesucristo ang Ginoo. Kaupod sa Espiritu Santo sa kahimayan sa Diyos Amay. Amen. Sa Diyos Amay. Amen. Himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos sa kalikasan. Himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos sa kahirasan. Mga muyo kita, umakagagahom kagwalay katapusan nga Diyos, himpita sa amon ang misteryo Pascual, agudang tanan nga nabago liwat sa sakramento sang bunyag, makaagom sa mga bunga sang imo pag-apin, kag makadangat sang kalipay sa kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Si Pablo kag Barnabas naganto sa pagpangabudlay sing tuman, sa pagbalay sa mga bag-o nga Kristiyanong katilingban, kas sa pagpabakod sa mga tumuluo. Initanan, ila ginapahibalo nga ang Diyos ang nagahimo sining tanan nga kaayuhan, upod sa ila. Ang pagbasa gikan sa libro sang mga binuhatan sang mga apostoles. Nagbalik si Pablo kag Barnabas sa Listra, kag nagpadayon sa Iconio, kag dayon nagkadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Ginpabakod nila ang mga tumuluo kag ginpaisog sila sa pagpadayon sa pagtuo. Sa ila pagpanudlo, nagsiling sila. Madamo nga mga kabudlayan ang aton dapat pag-aagihan sa pagsulod sa ginharian sang Dios. Nagpili sila sa tagsa ka iglesia sing mga katigulangan nga nagdumala sa ila kag paagi sa mga pagpangamuyo kag pagpuasa gintugyan nila sila sa Ginoo nga ila gintuuhan. Kag sang nakaagi sila sa mga duog nga sakop sang Pisidia, nagkadto sila sa Panfilia, nagwali sila sa Perge, kag nagdulhog sila sa Atalia.
Halin didto, nagpanakayon sila pabalik sa Antioquia. Ang duog sa diin gintugyan sila sa grasya sang Dios. Tungod sang buluhaton nga karon natapos na nila. Sang pagabot nila sa Antioquia, gintipo nila ang tanan nga mga kauturan, kaginsugid nila ang tanan nga ginhimo sang Dios, paagi sa ila, kag kung ano ang pagbukas sang Dios, sang kahigayunan, agud magtuo ang mga hintil. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. O Diyos kaghari ko, dayawong ko ang imongalan sing walay katapusan. O Diyos kaghari ko, dayawon ko ang imongalan sing walay katapusan. Ang Ginoo mahigugmaon kag maluluyon. Hindi madali mangakig, kag puno sang mapinadayunon nga paghigugma. Maayo siya sa tanan, kag maluluyon sa tanan nga iya ginhimo. O Diyos kaghari ko, dayawon ko ang imongalan sing walay katapusan. Ang tanan mo nga mga tinuga o Ginoo, magadayaw sa imo, kag ang imo mga tawo, magpasalamat sa imo. Maghambal sila sang himaya sang imo ginharian, kag magasugid sila sang imo gahom. O Diyos kaghari ko, dayawon ko ang imongalan sing walay katapusan. Agud ang tanan nga mga tawo makahibalo sang imo gamhanan nga mga buhat, kag sang mahimayaon nga pagkahalangdon sang imo ginharian. Ang imo ginharian wala sing katapusan, kag ikaw hari sa walay katubtuban. O Diyos kaghari ko, dayawon ko ang imongalan sing walay katapusan. Sugod sa pagkabanhaw ni Jesus, ang isa ka bag-o nga kalibutan, nagsugod sa pagtuhaw sa mga katawhan, nga ang presensya sang Dios yara sa aton sa tunga sang nabanhaw nga Kristo. Siwa naghatag sa aton sang isa ka pananawan sang paglaom para sa sining bag-ong kalibutan. Ang pagbasa gikan sa libro sang bugna kay San Juan nga apostol. Ako si Juan, nakakita sang bag-o nga langit kang sang bag-o nga duta. Ang nahaon nga langit kag ang nahaon nga duta wala na, kag ang dagat na wala. Kag nakita ko ang balaan nga syudad, ang bag-o nga Jerusalem, nga nagapanaog halin sa langit, gikan sa Dios, nga naaman kag handana, subong sang isa ka nagatrahe nga nobya, nga nagasugata sa iya bana. Nabatian ko ang mabaskog nga tingog, nga nagahambal halin sa trono. Karon, ang puloy-an sang Dios yara sa ila mga mata. Wala na sing kamatayon, kasubo, paghibi, ukon kasakit. Ang daan nga mga butang, wala na. Dayon ang nagalingkod sa trono, nagsiling. Karon, ginabago ko ang tanan nga mga butang. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Sa katapusan nga panyapon, ginbilin ni Jesus sa iya mga disipulo ang sugo sang gugma bilang iya katapusan nga testamento. Ini nga gugma amo ang liyabi sa bag-o nga kalibutan. Hallelujah, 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 Hallelujah. Isa ka bag-o nga sugo, ginahatag ko sa inyo, siling sang Ginoo. Maghigugmaanay kamo, subong nga ginihigugma ko kamo. Hallelujah, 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 Hallelujah,
kagyara man sa imo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sang makahalina si Judas sa Jesus nagsiling, karon ginahimaya ang anak sang tao. Kag paagi sa iya ginahimaya ang Dios. Kakunang Diyos ginahimaya pagi sa iya, dayon ang Diyos mismo magahimaya sang anak sang tao. Kag himuon niya ini sa gilayon, mga anak ko, hindi na ako makapakig-upod sa inyo. Sing madugay, ginahatag ko sa inyo ang isang kabag-o nga sugo, maghigog maanay kamo, subo nga ako nagahigugma sa inyo. Sa amuman nga bagay, dapat kamo maghigog maanay. Kung nagahigog maanay kamo, ang tanan nga mga tao makahibalo nga gintoton-an ko kamo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga nga mga anak sang Diyos, sang naga-processional kita o kon kami, mga ministers, pagkato sa altar, napudlayan gid ako magsaka diri sa hagdan sang altar. Nagapiang-piang ako. Thank you, Brad Gary, sa pag-assist mo sa akon. Nga mo ina. Amo ina kung perde ka sa eleksyon. Baldado ang imong lawas. Mga kauturan sa mga nagdalaog. Congratulations. Congratulations. Kag katahom sang isa ka hambal sa mga winners. Be humble in victory. In victory, be humble. Kag sa mga losers, be gracious in defeat. Be gracious in defeat. Nga kauturan, ang labing importante kaglabaw sa tanan. Hindi ang isa kasayeng paryosina, ang labing importante sa tanan. Ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo sa imo sa aton tanan karon nga aga. Maghigugmaanay kamo. Paagi sa sine mahibaluan nga kamo mga sumulunod ko. How can people know nga kita sa parokya sang Our Lady of Candles mga sumulunod ni Jesus Christ? By our love for one another. No matter sang aton political persuasion. Ang mas nagapingibabaw, amo ang gugma sang Ginoo. Kag kung kita nagatuman sina mahibaluan sang tanan, nga kita sumulunod ni Jesus Christ. Amen? Palakpakan nato ng Ginoo. Ang first reading, mga kauturan, si San Pablo pod kay Barnabas, kadamo sa mga lugar ang ilag ginlibot. Daw nagakampanya. Ang ginakampanya nila si Jesus Christ. Ang ginakampanya nila ang pulong sang aton Ginoong Hesukristo nga nabanhaw. Nagbalik sila sa isa ka lugar, Antioquia.
ginduaw nilang ilang nga mga Kristiyano, mga sumunod dito. Ang hambal ni San Pablo sa ila, magpakaisog kamo. Magpakaisog kamo. Madamo pa nga mga pagtilaw ang aton nga maagyan. But persevere, hindi magbatyag sang kaluya. Persevere agud nga makasulod kita sa ginarian sang Dios. Mga kauturan, makasulod kita sa ginarian sang Dios. Pagi sa aton pagpabilin in spite of many challenges sa aton nga kabuhi, pagpabilin sa paghigugma sang Dios kag sa pagtuo sa iya. Ginarian sang Dios. Ang second reading nagasugid sa aton, a new heaven and a new earth. Ano ina? Ang Diyos amo nakahari. Ang Diyos magapuyo sa iya katawhan. Mga kauturan, kung kita nagahigugma anay sa isa kag isa, in spite sang aton differences, in spite sang aton political persuasions, still we love one another with a sincere love. Mga kauturan, God is present among us. Amen? God is present among us. Kag mga kauturan, ang Ginoo padayon nga magahambal sa aton, I shall make all things new. Padayonon sang Diyos ang renewal, ang pagbag-o, agud nga ang mga katawhan will be configured to our Lord Jesus Christ. Karon ang Ebanghelyo, mga kauturan, July, malawig na nga mga tinuig, duha ka tawo. Ang isa ka tawo naghambal, we just look at one another eye to eye. Wala ako sing kahigayunan sa pagpasalamat sa iya. Then binutong siya sa mga soldado, mga militar. Pagkapatsyon. Ini nagasugid nga ini, si Francisek ang iyang ngalan. Taga-Poland. Ginsintensyahan siya sang isa ka mapintas nga gobyerno, kapatsyon. Si Francisek was a political prisoner. Sentensyado siya nga pagkapatsyon. Nagpakiluoy siya, may mga anak siya, may mga kabataan siya. Why gid maluoy ang mga soldado, tiruhon o konpatsyon gid siya. May isa ka tawo nga nagsiling, ako na lang, I will take his place. I will take his place. Ako na lang ang sentensahi nga pagkapatsyon. Nagtulukay sila, eye to eye contact, siling ni Francisek. I had no chance to personally extend my thanks sa iya. Naluwas si Francisek. At the age of 40, nagdoble pang iya edad, nakalapot siya sa edad nga 80. Atong the one who took his place, nga nagsiling, ako na lang ang patya, imbes na si Francisek. Mga kauturan, sa 1982 na, dito sa St. Peter's Square sa Roma, si Pope John Paul II, mga kauturan, sa presensya sang 150,000 ka mga tao, mga pilgrims, mga faithful, sa tubangan sang libo-libo ka mga tao, iya naging bayaw atong nagbulos sa
pagkamatay bilang isa ka santo. Ang iyang ngalan si Saint Maximilian Kolbe. Si Saint Maximilian Kolbe, kagahambal ni John Paul II, amo ini, ginkot niya ang hambal sang Ginoo. Greater love that no man has, that one lays down his life for the others. Amo ina si Jesus Christ. Amo ato si Saint Maximilian Kolbe. Nga kauturan, ang hambal nga ini isang pagigugma for the others. Mga kauturan, ginsulit sa karon nga Ebanghelyo ni San Juan, karon nga Domingo sa diin si Jesus Christ nagkasiling. Last farewell ini ni Jesus Christ, ha? Daw last will and last testament ini Jesus Christ. Kaginahambal niya ini sa katapusan nga panyapon sa iya mga apostoles kag sa tanan nga mga sumulunod niya. Ang hambal niya amo ning akon ginabilin sa inyo. Magigugmaanay kamo. As I have loved you. Magigugmaanay kamo, not the way you love one another as human persons, but as the way I have loved you. Kung maghigugmaanay kamo, higmaanay kamo pareho sang paghigugma ko sa inyo. Kagano inang paghigugma nga ina sang aton Ginoong Jesucristo. Pareho sang isa ka amay diri. Pareho sang isa ka iloy diri. Hindi hamak ang sakripisyo sa iyang mga kabataan para nga mabuhi, para maka-eskwela, para nga makatapos, is self-sacrificing kind of love. Kag ining pagigugma nga ini, aton nga nakita sa krus, mga kauturan. As I have loved you. So mga kauturan, amoy nang tugon sa ato Ginoong Jesucristo. Paagi sa sini, mahibaluan sang tanan, nga kamo mga sumulunod ko. Luyag sang taga Our Lady of Candles, luyag sang tanan nga mga Katoliko all over the world, nga mahibaluan that we are followers of the Lord Jesus Christ. By what way? By our love for one another. Tanan kita, nagatuwa ko sa Diyos sa may nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo yana nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginhimo kag ginluwas kita sang Dios pagi sa gugma karon magamuyo kita sa iya. Agud padayon kita sa pagkilala sinang pagigugma sa aton kabuhi dira sa aton pagsiling. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo,
mga kaparian kag sa tanan nga gintugyanan sang awtoridad kag responsibilidad sa pagpangulo sa simbahan, nga ang Dios magpuno sa ila sang iya espiritu sang paghigugma kag mapainubuson nga pag-alagad. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa aton pungsod, nga mabatyagan sang tagsa kapumuluyo ang kahilwayan sa tanan nga mga pwersa nga nagapugong sa ila para sa isa kakabuhi nga matarong kag may dignidad. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga nagamasakit kag nagaantos nga ila mabaton ang bendisyon, pagsapupo kag masinuguron nga gugma sang Dios sa mga tawo nga nagaatipan kag nagaalagad sa ila. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa aton tanan nga nagatipon sa siningbalaan nga bangkete, mapuno sa gihapon sang gugma kag kaluoy sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan, agud maagong na nila ang kapupunan sang gugma sang amay sa ila. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. O Ginoo, himpita kami sa imo gugma, agon madangat namon ang imo mga ginasaad, kag masunod namon ang imo mga gintudlo sa amon, kag sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Alang dun nga Diyos, ang bunga sang paghimudos, alat sang imo katawhan, imo kahamutan, ining tinapay gikan sa kabudlay, manginlawas mo, kagatun kalipay, namun kabuhi sa imo galaom, ibugay sa amon, tunay na pagkaon. Patuna alang doon nga Diyos, ang bunga sang paghimudos, halat sang imo katawhan, imo kahamutan, hindi nga binumay duwan sa dugo mo, mga kasakit, kabay nga pulngon mo, kabigaan ang tos na uhaw sa imo, karika sa amon, kami pabakuron. Halang dun nga Diyos, Sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga Yaraman sa iyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nakayaw na namo sa kadayawan sa kaymayaan isang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pabati Ako siya gintuman ng agod nga ining balaan kapag baylohan na isang mga dulot. Sa diin kami naluwas, maghatag, magbulig sa amon, sa sini nga kinabuhi, kag
Magdangat kay paagi at tinuga sa langit, nagambas ang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, siya pagkamatay sa krus, iya gintumar ang tanan nga mapaghalad sang daan. Napuno ang langit pagtutan. Ang kasugdanan sang paghalad niya sang iya kaugalingon para sa amon kaluwasan, iya ginpakita nga siya among pari, ang altar kagang kordero, tungod sini ang bugo sa kalibutan nagahilinugyaw sa dako nga pagkinali. Sa imo hima. Santo si Kao nga tawag ginapag. Husana, Husana, sa kahitasan, kayaon ang nakakarisa, nalansang Ginoo. Santo si Kao nga tawag ginapag tiburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot, agod nga mahimo ani para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay. Nga nagapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay ni among akon lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subungman pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya nagyan palibot sa iya mga gintutonan, nga nagasiling magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ini amang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuanin niyo ni sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon, o Ginoo ang imo kamatayon, nagamon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tungod sa imong Ganaw makaya maganalad sa imo ni tinapay sa kabuhi, kining kalisang kalawasan, sa pagsaulog naman sa ngandamanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga makatakos, sa pagatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakrifisyo, nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdum ang imo simbahan alapnag sa bugas sa kalibutan, himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian, dumdumang mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag nga amon sa buong ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumang ang tanan nga nagkalamatay siya mo pagkaabiyang, matunas na sa pagtanaw si mo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga arniri karon nagatambong. Kag bendisyon ni ang mga panimalay sang mga sumilimba.
Bendisyon niya ang mga naghahalad thanksgiving, may mga birthday, ang mga naginakahanglan sang pag-ayo kag healing. Agod mambitawa ng kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kag insugo sa katon maluluwas kag suno sa iya gintudlo, mga muyo kita sing may dako nga pagsali. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagdaait sa amon, mga inadlaw. Buligi kami kung maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Heso Kristo, nga amon manluluwas. Heso Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidait nilabilin ko sa inyo, ang akong paghidait nilahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ngamon mga sala, kundi ang pagtuon sa iba simbahan, kag suno sa iba ginsiling, at agis siya sang paghidait kag paghiusa,
Ikaw nga nagkakabuhi kinagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo yara gyapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Magkatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Poderos ang Diyos nga nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka, Poderos ang Diyos nga nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka, Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan. Ipatag mo sa amon ang paghigdait. Yari ang kordero sa Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espiritu Hanon nga pagkalawat. Ako ni Jesus, nagato ako nga yara kagin matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa sining nga tion, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Naghakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagaiusa ang akon bug-os nga kagalingon sa imo. Hindi ko pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Magmahalan kayo, katulad ng pagmamahal ko sa pagdating ng kapwa mo. Ang tugon ay ang pag-ibig mo. Hindi ba bawat isa ay may pananagutan upang maglingkod? Kaya bukas pala buong puso ipadama ang pag-ibig mo. Ipadama ang pag-ibig mo. Tingin ang tawad sa bawat isa at lubos mong makikilala ang dakilang pag-ibig niya. Isang mundo sa isang pakulan, pag-ibig ang kasagutan. Kailangan ka ng kapwa mo, ipadama ang pag-ibig mo. Magmahalan kayo, katulad ng pagmamahal ko sa paing ng kapwa mo. Ang tugon ay ang pag
bawat isa ay may pananagutan upang maglingkod. Kaya bukas pa lang, buong puso, ipadama ang pag-ibig mo. Ipadama ang pag-ibig mo. Tingin ang tawag ng bawat isa at lubos mong makikilala ang dakilang pag-ibig niyang isang mundo, isang pagunlang. Pag-ibig ang kasagutan, kailangan ka ng kapwa mo, ipadama ang pag-ibig mo. Ipadama ang pag-ibig mo. Tingin ang tawag ng bawat isa at lubos makikilala ang pag-ibig niya, isang mundo sa isang pagunlang. Pag-ibig ang kasagutan, kailangan ka ng kapwa mo, ipadama ang pag-ibig mo. Kailangan ka ng kapwa mo, ipadama ang pag-ibig mo. Mga buyo kita. O Ginoo, boy lugi sing maluloyon ang imo katawhan, kagitugot nga kami nga imo ginsagod. Sining langit nun nga sakramento magbiya gikan sa amon daan kapag ginawi. Padulong sa bago nga kabuhi, ginapangayo namon ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay sa makadali. Ginapasalamatan ginado ng tanan nila binagid ang aton nga sponsor sa sini nga misa nga amo ang katapos ang BEC o Medalya Milagrosa kag ang katapos ang Capitol Heights 4. Salamat gid. Kag sa gihapon nagapanawagan kami sa inyo, nagapanuktok sa inyo mga maalwan nga tagipusoon sa padayon nga pagbabulig sa aton nga mga kabataan nga sa aton nga Flores de Mayo sa gihapon nagakinahanglan kita sang inyo bulig sa ilang nga pamahaw ila binagid sa culmination day nga aton sila pagatagaan sang ila mga school supplies. Ihatag lang ninyo diri sa opisina o kun ihalad ninyo sa aton nga misa kada misa. Salamat. Palihog magtindog. Palihog magpadbilin sa pagpungko. Adyo tayo langat. Ema? Parti sa aton balang nga mga kabataan nga naga Flores, nagkakatekesis, ginpapamangkot ko sila. Ano ang inyo kadatunan? Ang sabat nila, nagtuon kami sang sakramento. Wow, beautiful. That's what, ano pagkadang natunan ninyo? Gintudluan kami parte sa Santos nga misa. Wow, beautiful, kanami. Sang ginatunan sa mga daga Flores de Mayo. Tapos, mga alauna ina, ang mga kabataan, galibot, kay mangita bulak, si Insoy upod siya mga kabataan, mga amigo, nadoktok sa isa kabalay. Nag-abre ang isa kababae, siling nila maayong hapon. Maano ka mo? Siling niya mangayo kami tani sang inimo nga bulak,
Ihalad namon kay Mama Mary, kay Florence de Mayo. Ang babae nagsulod, nagbalik, may dalang nga gunting. O sige, kuha lang kamo dira. Tapos ang babae, maginduhol pagit sa ila nga tinapay. Pero wala nila ginbaton. Sin kung wala ka mo nagbaton, no, diyan nahuya na kami. Kaya gintagaan na kami bulak. Nahuya sila magbaton sang tinapay. So amoy niya ang progress sa mga ginatunan sa mga kabataan. Kanami sa mga katekista naton guided by the Holy Spirit. Ikaduha, ang naghatag kaina sa kalawat sa akon nga lugar, ang aton seminarista nga nag-eskwela sa Haro, Iloilo, St. Joseph Regional Seminary. Lapit na lang ini. By the grace of God, lapit na lang si seminarya naton, Monching Himenea. Palakpakan naton, Monching, welcome to your parish. Welcome to your parish. Tapos ini nga misa, magagwa kita sa sini nga simbahan. We were touched by the Word of God. We were touched by the Holy Spirit. Especially isang hambal sang Ginoo sa pagigugma. Magwa kita sa simbahan nga wala na sing pula, wala na sing puti. Wala na sing pula, wala na sing puti. Magagwa kita sa sining nga simbahan nga kilala nga iya kita ni Kristo tungod kay kita nagahigugmaanay sa isa kag isa. Palakpakan naton ang Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara man Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahaladag santos nga misa maglakat kita sa paghidayat. Salamat sa Diyos. Magkinasadya, maghilinugyaw kita, ang kapupunan sang tihon, nagabot na. May pag-iusa, may pag-igugma kita, ang kaluwasan na angkon sa tagsa-tagsa. Ang nagaantos may kasulhayan, ang binilanggo may kahilwayan, ang katiling ba. So makabinanabatian ninyo ato si Ringa Santos Camisa, director from the Our Lady of Candol Parish, sa pagpanguna ni Monsignor Felix Paskin, mga kaibigan. Ito yung kwaunta si Bubukar, labalikan na ito dito sa malipot man nga mensahe si Ringa Domingo ni Father Paskin, dala siya siniya nga parokya makabinan. Ikatatlo kita sa buka Domingo sa ikalimang bulan tuig 2022 sa muni bulan sang Mayo, bulan sang Kabulakan ti komisibran sa inyo mga parokya radang mga nagapatigayon sing Flores di Mayo bala no kasi una sing gagmay pa kamo gagmay pa kita ti nagyanta manay no paidalom kita siya tawag mga mga ideya kag pagpatag sa bayan sang Katoliko nga pagtuo makabinan no batagi na motivate na sila dira sa bayan sang kada bulan sa mayon nga tawag nga Flores di Mayo ti damo tani mga aktibidad sa simbahan naton kada sining bulan. Of course ti bangod sing pandemya pa no mga mamulananay na bagisboy nakabalik na no nagligad nga 2 years daw wala gini panagutan kay ti arang pandemya no. So sining Domingo tinaton ti ang liturhiya ang nangin sentro no sa aton sining mensahe sining Domingo nga adlaw no sang pagsimba naton sining tatlong Domingo siniyang bulan bulan sang Mayo of course pagka Domingo ti arada ang misa naton naka-schedule no madamo alin sa early in the morning to late sa afternoon no ibang ganito sa katedral to sa 7:30
ang lasmas dira mga kabinan, no? Dako pa tsimpo na to na nga mag kadto kita sa aton sini nga mga kasimbahanan para mag tambong, mag of course di lang sa Katoliko, tas iban nga man nga sektore, sekta, may mga ara man siya gitawag nga service every Sunday or sa any day sa ila sini nga bulan mga kabinan, no? Part nga po sa aton nga kuana kuanya religious aspect sa ato sini nga pangaboy especialmente no sa Romana Katolika mga kabinan, no? So kadamo sa ato mga kauturan, no? Hindi na makakadto si Maso diri sa Bombo Radio sa aton nga live tag sa Domingo alas 6:30. So di pwede na kamo makasimba, nakapamati sa mensahe, no? Sang pulong sa Ginoo tag sa iya ka Domingo mga kabinan, no? Ginsugdan naton ining live nato nga paghatag sa misa, no? Duduman nyo durante sa pandemic ang limitado or mga gina-limit lang number of people nga makasulod simbahan, no? So diri sa online naton nga programa sa Domingo, so damo sa mga naton nga nagasimba. So balikan tabi si Bombo Carla para sa dogang mensahe ni Monsignor Pasquin. Bombo Carla, kamin. Miss na? Yes, Bombo, Dennis, live kita diri sa gihapon, no? Sa So, Father, good morning. Good morning. Mayong aga. Bombo Dennis. Mga kabombo nato, mga tumuluo. Mayong aga sa inyong tanan. Karon adlaw nga Domingo, it is the Lord's Day. Kagang Diyos ang Ginoo may ginahambal sa aton kada Domingo nga makabulig gid sa aton. Amo gina ang aton nga kabuhi. His word is our life. Kag karon nga Domingo ang iya nga ginahambal sa aton, amo ang iya nga last will, last testament. Ginatugo niya antes siya mapatay. Kag ano ini? Love one another as I have loved you. Siling niya. Tapos, kung kahigugmaanay kita, tugon sa Ginoo, by this, pagi sa sini, mahibaluan sa mga tao, nga kamo, ako, nga kamo, mga sumulunod ko. So, nagligad nga eleksyon, nagpihak sa aton. Lain-lain nga partido, lain-lain nga political persuasions, lain-lain nga kulor. Naglipas na ito, mga kauturan. May mga dapat gidman atindihon, may mga dapat gidman nga usisaon, dapat usisaon kag koreksyonan ang dapat nga koreksyonan. Apang magapangibabaw magigugmaanay kamo. So tapos sining Domingo, sa sinisugod sa Domingo nga ini mga kauturan, wala na sing kolor. Yes. Wala na sing kolong. This shall all men know nga akon kamo by your love for one another. Pag sa aton pagigugmaanay sa isa kag isa. Yeah. So let there be healing among us. To the losers, be gracious in defeat. To the winners, be humble in victory. Nga nagbilin bilang last testament niya. Felix Pasquin, Bombo, Dennis. So, Father, kamusta ang inyo sinadriya nga Flores de Mayo? Ay kanami gid kadamo sa mga kabataan, sobra 200 ka mga kabataan. Kag kada hapon sige ang Flores nila, malapit na lang ang katapusan sang Flores. So pareho sa tanan nga mga parokya as in all other parishes. Ang aton nga mga parokya naga-appeal sa mga parishioners naton. Buligan naton ang mga Flores de Mayo naton sa aton mga parokya, sa mga pamahaw, sa mga kabataan,
kag sa mga prices nila pagkatapos ang Flores sa end of May. So in particular, gapangayo kita diri mga notebooks kag mga iban nga school supplies para sa mga kabataan naton. So paagi sa sini, ginapapalapit naton ang mga kabataan sa atong Ginoong Hesukristo, making them know Jesus Christ and making them love God. Kag ginapapalapit na nila sa atong pinalangga nga Eloy sa kay Birhen Maria. So Father, ining 200 nga ni sa kabilugan na ni nga mga center Yes, diri? oo. May mga tatlo kita ka sentro diri. Ang pinaka-main nga center amo ang aton nga parokya, simbahan, parish church, Our Lady of Candles, kag there are 3 other centers. Okay, so kadamo gali Father, no? Kanami kadamo sa mga kabataan nga naga tambong, wala ini sila nagahinampang kundi nagakagto ini sila sa simbahan kag sa mga centers pa diri sa Our Lady of Candles. Masadya kanami kay mga kabataan, wala labot nga madamo, nagadugang kaya ang ilang nga mga kahampang, ilang nga ginahagad. Tapos ang schedule alas 2:30, alas 2 sang hapon. Pero ang mga kabataan, alauna, ari na din. Excited gid. Haluson ka pala makatapos paniaga ang mga siniyagit nila, ang hinampanganay nila, ari na. Waiting for their catechesis and Flores to start. Yes, so kan maayo man gani abang madanis no Father kay tungod nga nagbalik kumbaga bobo Father do nag face to face ini sila liwat. Excited nagkita nga aton sila nga mga kabataan. So Father, thank you kid. Okay, mga kabumbo naton, God bless you all. Tanan nga tagpalamati naton. Kabay nga iwagan kita sang Espiritu Santo agud tumanaton ang sugo sang Ginoo. Let us love one another. Yes. So Father, thank you gid kag good morning liwat. So Welcome. So gay hinay lang ni Bombo Dennis si Father no kayo do medyo may ang iya sini nga tiil Bombo Dennis. So Father Bombo Dennis amo to no ang mensahe naton nga gikan kay Monsignor Felix Pasquin Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis gikan diri sa Our Lady of Candles. Ini si Bumbo Carleway Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat na mo kabinana. Salamat sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers. Sila po sila Domingo sa aton si Santos nga misa, no? Direkta dira sa may Our Lady of Candles Parish, no? Po si kay Monsignor Felix Pasquin. So standby na movie na sa masunod aton nga programa, ha? Good morning Philippines, mga kabinan, no? Mangin ko po daton sa Good Morning Philippines, of course, Bomboan, kag of course, Australia, Bombo Dennis Rubica. No? Tara na, balikan nato na makaligan na mga importante naton nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skill. Radyo Philippines Standard Time. Impunto, alas 8 ang takna sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya sang Domingo. Pet sa 15 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Sa subong nga Domingo, diri sa ato niya nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. Kami ang inyo mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bomboan. Nag-updanay naman kita, Bomboan. Yes. Subong nga edisyon, no? Ito katatlo na ning edisyon sa ato na Good Morning Philippines sining bulan sa nga Mayo, Bomboan. Bulan sa nga Kabulakan ko, no? Yes. Bomboan. Flores de Mayo, no? Sa una, Bombo Dennis, naga-Flores de Mayo ka man? Ate, sang gamay ka wala bubuan sa pagkamatuod sang gamay pa kita bubuan sa Kristan kita dira sa San Diego Parish Church sa Silay. So, kabalo ka gid na iya sa mga Flores de Mayo, no? Nga ginatawag kay Debla, ang kalabanan ang naga-subong abi Bombo Dennis, no? I don't know, mga kabataan, subong kung aktibo pa sa Flores de Mayo. Do lain na ginang, although may mga ara pa, no? Sa Yes, iban nga mga lugar, pero Bombo Dennis ang una abi sa aton. Do ka very active ang mga naga-Flores de Mayo na iya Bombo Dennis, kalag laba-laba na iya mo, meaning kadamo-damo sa mga kabataan nga naga-Flores de Mayo. Subong iya bumbando ko damo. Na miss me ana pag to ng balmera no mga kabataan. Pilang nahot na lang, no? Kung para sa una kiti sa una ya kabataan do way wala blasing iban nga lingawan, no? Pag sa summer season, like sa bulan sang Mayo abiti mo na da sa simbahan, no? So kadamo na sing pastime sa mga lamaro nato, especially kung may mga internet ka, social media, ba doon na natutok ang mga kabataan. Yes. Ini nga mga aspeto mo ba doon nalipatan na po, at least nagpasalamat kita nga gina kay Padre Praskin, so da siya parokya do kadamo umbuano, at mo do 200 to kuno ka mga kabataan nagaparticipar sa Flores de Mayo. Kanami man, no? Kanami na Bombo Dennis because dapat gid, no? Subong makbataan tangadaan, no? Do iba nagadali na lang ya Bombo Dennis nga magbalik sa face-to-face classes kay nga for 2 years, no? Mga iba nga maginikanan nagaugtas ang mga kabataan do wala nagahalalin ang kamot sa ilang mga gadgets, no? Internet amo nang disbentaha, no? That's why sugilanunan naton ina Bombo Dennis subong nga agad diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? Karon mangin kaupod naton ang Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental, Bombo Dennis, si Sir Ian Arnold Arnaiz. Diskusyonan naton, no? Ang closing ceremony, kaya tibla, Mayo na kita, no? And then, ang possible nga pagbalik sang face-to-face classes, no? Kag subong man, no? Ang balagin announce na ni Presumptive President Representative President Bongbong Marcos nga ang gusto niya nga i-appoint nga mangin DepEd Secretary si Presumptive Vice President Sara Duterte. No? So, hibalon tama ng mga reaksyon, Bombo Dennis, sang Department of Education. No? Ina ha, sugilanunan naton sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. And of course, Bombo Dennis, no? Sa subong iya nga aga, mangin kaupod manaton. Sang una, coach ni siya ni Manny Pacquiao. Subong coach naman siya sang bata ni Manny Pacquiao, nga si Jimwell Pacquiao. Nga doon nagka-create man sang history, Bombo Dennis, si Jimwell, no? Nagasunod siya sa iya tatay, just ang tinalikdan lang gid nga sa adlaw, nagdaog naman siya, ikaduhan na ni. Sa amateur boxing about tumumbuan. Yes, that's right. Kag Bombo Dennis, kay balo naman kita tanan, ang coach nga nag-handle sina sa iya, taga-aton gid, Ilonggo, no? Taga Barangay Hilicon Este, New Lucena, Iloilo, si Marvin Somodjo. Small but terrible na siya, Bombo Dennis. Imaginable nga, ikaw, assistant coach siya ni Coach Fred Roach, no? That is why nga nakalabot siya, damo-damo siya mga ginapang training, no? Hasta nga nagabulig siya sang
training kay Senator Manny Pacquiao, no, kon mag-boxing. Sa pinakaulihin niya pagid nga boxing, sila to ni Coach Freddie Roach ang nag-handle sa kay Manny Pacquiao. And subong si Jimwell Pacquiao, siya gini ang nag-coach kay Jimwell. So siguro nuno, masugilanon kita sa iya, subong iya nga aga, no? Kay naka-base na ni siya sa California, USA. Grabe maning nalabutan ni Mr. Marvin Sumodjo Bombo Dennis, no? Nga inabalang halindri sa probinsya, no? Kag na-discover siya ni Coach Freddie Roach dito sa Baguio City, no? During that time, sang nag-training to si Manny Pacquiao, kung hindi ko magsala, way back 2009, and the rest is history. Subong sa Amerika na siya, damo-damo na siya, Bombo Dennis, na pa-champion. Ang mga gina-training niya, Bombo Dennis, mga ano pa na, mga tagas-tagas nga mga boksidor to sa Amerika, bala, kag nagadalaog, ha? So, grabe, hindi man basta-basta. So, may kaupod naton siya. Subong iya nga gadri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? And Bombo Dennis, may mga kaupod man kita diri, Bombo Dennis. So ariho, ano ni siya, Bombo Dennis, ang mga kaupod naton, sunod naton yung mga kaupod, ang mga candidates sang Hari ng Pilipinas 2022. Kung may Binibining Pilipinas, kung may mutya na Pilipinas. Kung ang paborito mga binibining Pilipinas or mutya ng Pilipinas, kabalo ka, may ginaduso man subong. Kag first ni siya, Bombo Dennis, Hari ng Pilipinas. Tiyamakon mo, mga gwapo. Kita mo ne. So, sa nationwide, may ara sang paindis-indis ang Hari ng Pilipinas. So, syempre, ang taga Bacolod, ang taga Negros, mangita kita sang candidate naton nga i-represent naton dito. So this is Bacolod City and province-wide. Sinuwayan sa ila, Bombo Dennis, mga gwapo. Kita tama naman nagka-flash screen, no? Mga mga matipuno. Maskulado. Daway di nga ako, nalin sa akon nga pinalangga nga syudad. Tanawon na nakaroon, no? Katanawa blaho. From Silay, La Carlota, Isabela, Bacolod City, Cadiz. So amo na, tanawon ta ko na. Damo gwapo sa Silay, di bla? Mga maskulado. Kung ang chimpo, subong sa chimpo ko sa una, buwan, basta ako na naka-intra. Basta ikaw naka-intra. Tsakto gid, no? Kay anhon mo kay bag-ulan niya nagwa ning Hari ng Pilipinas. Tani, ikaw ang pinakauna nga nakoronahan nga Hari ng Pilipinas. Kung hindi mo sa lang judge, no, so amo na, Bombo Dennis, to kanami man, no, may mga at least may mga kalalaki na, no, may mga from Victorias, no, may mga kalalaki na, Bombo Dennis, nga naga-join man sila. Kaya tika balo ka kung magambal kita nga mga pageant, tibi mambal ka nga beauty pageant, kalabanan, Bombo Dennis, sa babae na, no, pero sa lalaki tibi mga ara man nga mga Mr. Philippines, but not so much, hindi ba lang nga daw grabe gina mga naga-join, pero gabilib man kita sining mga mga gwapuhon ng mga kalalakinan diriya sa aton sa Bacolod kag sa Negros nga at least nag-participate sila, Bombo Dennis. Ati mayo na ati siya bumbuan sa mo amo ni nga mga taga Salvador Benedicto gani ka gwapo gani. Ti sa mga amo ni nga mga programa or like cinema activities bombo part din sa motivation sa aton nga mga kalalakinan, no? Self-confidence, motivation nila, kag encouragement sa ila makulingon bumbuhan kiti di man sila nga ako mo are kini mo sa probinsya daw mabitin kini mo dito ya sa Manila, no? Damo diya si potential nga are sa probinsya bumbuhan. Kabalo ka sa mga beauty pageant or mga kaangay siniti, syempre ang mga Metro Manila do grabe ginang ilang self-confidence. Kung magambal ka nga do halin ka sa probinsya, do amo ginablang norm, do amo ginablang do ka feeling bala, Bombo Dennis, pero di bala, amat-amat naman nga nagatuhaw diriya sa aton, just like si Rabia Matio, who would have thought sa to, Bombo Dennis, nga si Rabia mapierde niya patong taga Manila to, no? So pwede gid siya, may laban gid daya, no? So amo na bla nagligad to, Bombo Dennis, na interview ko si Sir Carlos Durana, atong makeup artist nga
nga hairstylist sang Miss Universe nga sila tong nag-hairstyle. Di ba taga Bacolod siya? Siya lang to ring nakuha nga from Bacolod nga makeup artist. So astas or hairstylist, asa sa mga hairstylist, makeup artist. So mga nagapanguna gid nga Metro Manila gid na Bombo Dennis. Pero siya hamba niya, ti maski ako to isa taga Bacolod, gintry niyang best niya. And subong niya Bombo Dennis, ma-hairstyle kag ma-makeup siya sa Miss World naman. Wow. Kabalo ka ko mga amugalis na Bombo Dennis, miyara gid na iya team nga dira do para alalangay ang mga kandidata, sila na ang ma-handle sina. So, di ba, nakitaan naton, so mas nami, gidya nga mas mahanas naton ang mga talents naton diri local, para hindi lang butang balon nga kung taga Metro Manila, kado kamo na lang gidyang pinakasagad, Bombo Dennis. Correct. Hindi lang sa Boston, may mga fashion designer kita di bumbuan from Bacolod. Yes. Ito, balong nga sa mga national beauty pageant, ang mga nag-design sa ila sila nga mga biste, mga taga-probinsyalin, bumbuan, no? Damo sa mga potential din sa probinsya, kag sila tonte kung matutukan, mag-aad sa suporta, no? In due time, ma-excel din natin sa Pilipinas, base sa international beauty pageant or like sila mga international pageant sa mga magsiling ka kalalakinan, makonsider te pageant pa na bumbuan. Body, pageant man gyapon, beauty, handsome, and brain bumbuan, bumbuan mo na. Ang imo nga lawas, siyempre yung body mo gyapon, kaya di ka man pwede ka-join kondo kaniwang sa imo, o kadako sa imo chan, debla? So, body mo gyapon, although wala lang siya isang vital statistics, pero pa-abs naman na Bombo Dennis. Yes. Sang 18 anyos ka, may abs ka man pareho ni sa ila. Di ba siya sa bumbuan, may abs man ko, a big stomach. Kung na kanong abs mo, kumbuan, nawag ko lang na yung kabalo ay. Nawag ko lang ko kabati sa imo, Senado. Okay. So, a big stomach, no? Ino sila, mga abs na ni sila, ito nang wabla ho, no? So, amo na ako, no, kung mga kalalaki na naman, padako-dako, pandesal da sa chan. Ngayon, ito nagabilog-bilog na Bombo Dennis, no? Nang ilaya mo buwan abs ang 3 ka-layer, ato yung abs isa lang. Isa lang. Isa lang, ano gani? A big stomach. Pero kabalo ko, sang 18 years old ka, sang teenager or 20s mo, may abs ka gid. Kaya ito say, active ka, no? Debla? So, amugid na iya, no? So, mga pariyo man ni sa ila, ho. Tapos, syempre, gwapo. Oh, tikita mo ni sa ila. Duway man ni sa ila, laway, mga gwapo nito. Nanti amakon mo kay, ginpili ni sila Bombo Dennis, sila ning mga gwapo, kag mga manami lawa, sa ila banwa, kag mga maalam, I'm sure. Correct. So, kilalahon ta ni sila karon. Kay nami gid ni sila Bombo Dennis nga i-push naman ang mga kalalakinan. Kung ang mga kababainan niya, damo ni mga gwapa diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, dapat sa mga kalalakinhan man, no? Mag-amus pag sa mga amusin nga sahi sa mga paindis-indis, dapat damo man na mag-join Bombo Dennis kay dako man yung bentaha sini, di ba? Correct. Makilala ka di bumbuan kasi rin ko number 1 diri ginamotivate mo imo kagulingon mo, mga mamo sa iba ni sa bumbuan, damo kita rin sa mga potential siguro dumahluyon pa, no? Pero kung ma-motivate mo rin kaangay sini, damo-damo na bumbuan, ibang hindi mas manami, pagid mas grabe, pagid ang kwan, ang sinibalang ilang postura, no, ilang tindog. Yes. Mas manami pa po matamat guro sa kaangay sini. On first time ini bumbuan nga ginahimo subong, no? Basta next year mas madamo pagid siyang ma-intra, damo pagid sa mga potential bumbuan. Oo, sige. So, Bombo Dennis, no, mangin kaupod ni naton sila, tanawon naton, kaupod man ang organizers ni Bombo Dennis, no, ang head diriya sa aton sa province of Negros Occidental, si Sir J.L. Aspan, subong iya nga aga diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Gipamangkot ko si Sir J.L. hamba ko, Sir, first ni siya, first ni siya. So, Joselito Orencio Jr. Okay, sige. Tarawon naton, no? Sige. Subong iya nga agad ri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sige, Bombo Harold, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, may kaupod naton ang mga candidates sang Hari ng Pilipinas. Berteng title, no? Kung may bini-bining Pilipinas, may ara sang Hari ng Pilipinas. Mangin kaupod na karon ang lolo sang Pilipinas.
Di ako yan, kuya, tita, Tita lang yan. auntie lang pala, Auntie sa Pilipinas. auntie. Mo po din, so kisa do ka feeling mo do, ano na edad na to. Duway lang mamal ano. Oo. Pero do ka nami man kinabaton mo na nga lolo kas ng Pilipinas. Kay lolo kaya ni sinagani. Ni Juan Lucas. Juan Lucas. Oo. Si Juan Lucas, kagwapo nga bata, may potential ipahari ng Pilipinas mo man na siya. Wait ka ba, lo? Basi bumbuan pag-abot yung chimpo? Basi isa man siya sa mangin potential? Oo. Wala, kagwapo na nga dan kay Juan Lucas, no? Sige. Pagbalik sa ato niya nga pala tuntunan diskusyon na natin drigid lamang sa Good Morning Philippines. Dahil gida, standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sa agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines sa subong iya nga aga. Padayon ninyo nga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilla, nagdangat kita sa oras, 28 minutos na. Nakaligad sa oras nga, alas 8 sa aga. Sa piyak nga linya, i-welcome na naton iya mga kabenan mismo ang organizer, Bombo Dennis, ang Hari ng Pilipinas 2022, Sir J.L. Aspan Orencio. No? So, may kaupod natin siya subong iyang aga together with, kung maka-join sa aton, ang mga candidates sang Hari ng Pilipinas, driya sa aton sa siyudad sa Bacolod, kaysa probinsya sa Negros Occidental. Sir J.L., maayong aga, upod mo si Bombo Ann kag Bombo Dennis. JL. Okay.
Sige, gina-fix naton ang aton nga linya sa una naton nga mangin resource speaker sa subong iya nga aga diri sa aton nga Sige, diri sa aton iya nga pagpangalaga diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? Sige. Sir JL, good morning. Okay? Sige. Bombo Harold. Okay, sige. Bombo Dennis, sambal ko na gani. Mga candidates ni siya, Bombo Dennis, no? Sa siyudad sa Bacolod, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Bombo Dennis. Terrible, no? Bombuan sa ko after siniguro sa aton nga interview base sa masunod damo pagid nga Manegrosano na bumbuan ang mag-join. Amo gani man. Sir JL, good morning. Nakamute? Sir, nakamute ka, sir? Hello, good morning. Yeah, ara na. Sir JL, Sir Jolito Aspan, Orange Jr. Sir, saliwat, maayong aga. Maayong aga, Kabombo, Miss Ann, Kabombo Dennis. Yes, sir. Thank you, Gid, sa pag-invite sa organization sa Hari ng Pilipinas, Negros Occidental 2020. Yes. Yes, Sir JL, no? Upon learning sini, tihambal ko, worth man nga imbitaro namon, no? Bombo Dennis, kay nga ado, bag-on ni siya kami kabati nga mayara sang pa-indis-indes nga hari ng Pilipinas. That's why, sang tinalikdan nga pamangkot, taka Sir JL, hamba ko, sir, ng ano ni siya, first ni siya. And in sakto, sir, no? First ni siya, diri sa aton man sa Negros. Yes, Kabomboan. This is the first inaugural edition of Hari ng Pilipinas diri sa province naton. It's because last year, ang aton nga representative sa Negros Occidental kag Bacolod City, they were appointed. And ako, last year, ako nag-represent sa Bacolod City sa national. So, I got the chance to get the franchise pala. That's why, diri sa Bacolod, nagpa-contest kita. Kay tungod niya gusto naton yung may basihan kita to send representatives sa national level. Okay. So last time, gin-appoint ka, sir, para mag-represent sa Negros? Yes, ang represent ko is Bacolod City, Kabomboan. Okay. So how was the experience, sir? Actually, kanami sa experience, no, it's because although it's pandemic pa last year, may face-to-face competition kami sa Luzon area. And it was really nice knowing lain naman yung experience bala Kabomboan, knowing different stories from contestants and then the places ng kadtuan namon. Dira pa lang sa mga experience, daog na kami. So kanami isang feeling nga naka-represent ako liwat sang Bacolod City sa national level. Okay. Sir GL, no, ano ang nag-motivate sa imo abing i-organize ining sistema kuning hari ng Pilipinas diri sa Negros Occidental, Sir GL? Ang nag-motivate niya sa akin Kabombo Dennis to organize this Hari ng Pilipinas diri sa province is that I want to let the young men, diri mga Negrenses, na ma-experience man nga ako niya na-experience. Well, aside from that, gusto ko gid niya they will be active in social engagement, like joining different organizations pala. And kinamin as a feeling at damo kita may mabuligan niya laylain yung mga organizations diri sa Negros. Kag isa pa ang ini nga event, ini nga contest is some of the proceeds will go to the charities diri sa Bacolod City. Okay. So, ang hari ng Pilipinas, to give us sa pagid sang duga nga background, Sir JL, ang hari ng Pilipinas, nationwide yang nga search ya, dugay na niya nagsugod ya. Last year gini ang iya nga first yang competition. Bali, this is the second edition na Kabomboan. It is organized by two of the leading partners man sa Philippines nga
although they were outside pala, they are outside, pero may nag-compute din ng organization sa national level. And this coming October is set for the second edition sa national sa Ormoc City sa Leyte naman i-held. Okay. Sir, bali pioneer, gid gali ka mo, no? Bali ikaw, Abi, during that time, sang represent mong Bacolod, kamo gid ang mga pinakauna nga mga contestants ang hari ng Pilipinas? Yes, kabomboan. Kami gid ang pinaka-first. Okay. So tapos pila ka mo, sir, during that time, sang nagligad nga tuig, pila ka mo ang nag-join nationwide? Ang nag-join nationwide, kabomboan, it's around 104 candidates. Damo-damo ba? Ang nakasunod lang sa yes, kabomboan, amoy nakadamo ang mga interesado gid nga mag-join. It's because national level and it's across the Philippines. Pero sa grand finals na, it was down to 44. So ang 44 na lang gini ang Sige. Go ahead, sir. Ang 44, part ka, sir, sang 44? Yes, kabomboan. Actually, nakasunod ako sa semi-finalist sa top 20. Wow. Oo. Kamusta man niya, sir, kung mga kalalaki na niya ang nag-join? Kaya sa mga babae, deblado, hindi naman niya bago sa amon panulukan, no? Kahit very famous, magabal ka Binibining Pilipinas, or mga amon sa Bombo Dennis, no? Pero kung sa mga kalalaki na naman niya, sir, kamusta? Okay. Nautod si Sir JL. Sir, batian mo pa ako, sir? Or hindi mo ko mabatian? Okay, sige. Actually, ang mga nag-join sa aton subong mga contestants na ni Bombo Dennis, no? Before kita kay Sir JL, nautod kami sa imo, Sir JL. Hindi ka na nabatian. Siguro sa connection, no, Sir JL, hindi ka na nabatian. Ari may mga contestants, subong nga nag-upod sa aton. Please join, na. May nag-join to kayo na, tapos nag-out. Siguro nag-out siya, Bombo Harold. Sige, join lang kamo sa iban pa nga mga contestants, kay acknowledge namon kamo. And please open your camera. Sir Jopi Castillo sa piyak nga linya, si Sir Caris, sino pa gini? Si Sir Caris sa piyak man nga linya. Sige, Sir Jopi, please on your camera. Sir Jopi, maayong aga sa imo. Morning. Good morning. Yes. Sir, contestant ka from where gani? Municipality of Isabela. Wow, Municipality of Isabela. And then, upod ta pagid subong si Sir Caris ano ni siya, Bombo Dennis? Dolorosa. Sir Caris, good morning. Naka-mute ka, sir. Please turn on your mic. Miss. Good morning. Sir Caris. Hello, Miss. Hello. Ara na. Sir Caris, taga diin kaya, sir? From City of Victorias, Miss. From City of Victorias. Duha pala ni ka mga gwapo na nag-join sa aton. Aside Bombo Dennis kay Sir JL. Na, sige, standby ka mo, sir, ha? I-on nyo lang ang inyong camera. Balikan ko, anay, si Sir JL, sir. Batian mo na ako, sir. Naka-mute, goro si sir. Sir JL. Ayan. Yes, Bombo. Yes, no? So, these two mga contestants na ni Subong, duha ni sila. Sa pila ka mga contestants, Sir JL? Bali, 9 sila, Bomboan. So, subong upkaupod na to ang duwa ka mga contestants na to. Si Jopi, nag-represent sa Municipality of Isabela, kag si Caris, representing Victoria City. So, pila gani kita, Bombo Dennis? Damo man 31. Pila 31, cities and municipalities sa Negros Occidental. 32 including Bacolod. Bacolod, yes. 9 lang din sila, Bomboan. 9 sila because 9 lang gid so far subong interested to join. Yes, kabambuan, and 9 lang gid ang nakapasar sa aton nga screening. Supposedly, there were 15 qualified contestants, pero due to some circumstances, may mga conflicts and commitment nila, hindi gid mahatag full-time sa organization. So, ang 9 na lang gid ang
deserve it for the spot niya maging part sa Hari ng Pilipinas for this year's edition. Okay. Sir JL, since nga first time ini sa Negros, no, dito sa Bacolod, no? So, may kabudlayan ka nga na sumalang sa pag-organize ni, sa pag-encourage sa sining mga pamatan-o natin sa probinsya nga mag-join sa Hari ng Pilipinas, Sir JL? Yes, Kabombo Dennis, medyo challenging at first. It's because nga kasagsagan pa sang election last month ang amo niya pag-launch sang sining event. We also endorse it sa different LGUs, pero doon na ba yan kita mag-encourage sa mga LGUs to participate. That's why 9 lang gid ang nakasulod, and support coming from LGUs and the province, wala pa gid masyado commitment for this organization. So amo na medyo budlay gid. So kung mo kay first time, starting pa lang na magludo budlay, pero base after sining siniya base second time around, kung kuha kita bi once nga may maara kita di makuha gid nga manami kag magkilala garo national level na base damo naman mga LGUs nga magka-interest, Sir GL. Yes Kabombo Dennis. Amo ginangamon niya gina-pursue nga we want tanan niya LGUs to participate kaya ang mga kabataan niya may mga handog man sila nga gusto i-achieve kag gusto man nila maging part sang mga organizations bala wherein they can give their advocacies and share their inspirations man sa aton niya province. Okay. Sir JL, may nag-join sa aton. Isa pagid ka contestant. Sir JL? Yes, kabomboan. Aton kaupod si Dale ang ga-representa sang Municipality of Isabela. Okay, sige. Municipality of Morsha. Morning. Good morning, Dale. From Morsha. So, sir, pwede mo liwat ma-enumerate sinoning aton nga mga siyam, taga-diin nga mga banwa, mga pangalan, sang siyam naton ka mga contestants sang Hari ng Pilipinas. Okay. Ang aton nga siyam contestants sang Hari ng Pilipinas, si Gerard de la Raga, nga ga-represent sang Bacolod City. Si Dale Divino, nga ga-represent sang Municipality of Morsha. Si Marx Justiniani, nga ga-represent sa Municipality of Don Salvador Benedicto. Si Jopi Castillo, nga ga-represent sa Municipality of Isabela. Si Jezreel Haboneta, nga ga-represent sang La Carlota City. Si Romel Buanzon, nga ga-represent sang Municipality of San Enrique. Si Darrell Orig, nga ga-represent sang City of Sagay. Si Caris Liam, nga ga-represent sang Municipality of Isabela. Ang isa, si wait, pato sa isa, Isabela. Si okay, wait lang. Seth from Cadiz, sir. Yun, si Seth sa Cadiz City. Si Joshua Seth Bohos ang Cadiz City. Alright. So, these are 9 contestants. Sir, again, paano mo ni siya, sir, ginsuguran? Saan o ka nagsugod? Paano ang screening ni sa ila? Okay. Bali, nagsugod kami April for the March 10, ang launching niya sini. Pero we started the screening April na sa SM City Bacolod. Ang aton niya first screening. So, may ara kita 25 applicants for the first screening. And some of these contestants, bala kamambuan niya, parts ang aton niya finals contestant. During the first screening, mas sila nagpa-audition. And then, ang second screening naton, niya natabo a week after sang first screening, nga na-held man sa Stonehill. So, duwa ka screening dates ang natabo prior to launching sa aton niya final contestants. Alright. And sa 15, siyam ang nagsulod. So, and then,
balikan ko ikaw, sir, sa dugang pagid nga mga detalye karon, especially pag abot iya sa finals. Pero sir, i-introduce ta sinong ang nag-join pagid sa aton subong? Four na Ang sila. aton nga nag-join subong si Darrell Oreg nga nag-represent sang Sagay City. Okay, sige. No? So, Sir Dale, please open your camera. Kay hatagan ko kamo tsansa isa-isa nga i-introduce ang inyo sini nga mga kaugalingon. Sir, may participation ang social media sini, sir? Sa contest? I mean, may ara nga padamo-damo fans. Amo na. Yes, kabomboan. Actually, we are going to i-maximize ang social media platform para ma-disseminate ang ilang advocacies and ang details sa organization. What is this organization? Ano ang goals ni? And ang ilang advocacies kita pinaka-importante. Okay. Sige. Sir JL, pasunuron ta na lang sila sa numero siguro nila, no? Kung sinong pinakauna, 1 up to 9. Ikaw introduce sa ila, sir. Kay pakilala nilang ila kaugalingon, Sir JL. Okay, kabomboan. Alright. Bastugod kita kay Joe P. Castillo, Municipality of Isabela. Sir Joe P. Good morning, Miss Ann. Good morning. Sige. Gusto namon kilalahon si Joe P. Castillo. Sir, pakilala mong imo kaugalingon, name, age, mo na. Mga basic nga mga information para makilala ka sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton, hindi lang gid sa radyo sa 630 kHz, pero nagaupod sa aton sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod, sa platform man naton sa YouTube, may YouTube account man ng Bombo Radyo Bacolod. Go ahead, Sir Joe P. Mayong agas sa tanan, ako si Joe P. Castillo. At alumnus ko San Carlos Hilado Memorial State University. So, natapos ko ang pangin-maestro sa KAMSU. Kag at the same time, gati ko second course sa John B. Lacson Colleges Foundation as Marine Transportation. Kag ga-representar ko sang Isabela. Kagang akon nga advokasya ga-focus sa pag-promote sang responsible tourism kag conservation of marine aquatic life. Kag gusto ko man i-invite man ang iban nga mga kabombo naton, akon mga kasimanwa si Isabela, nga suportaran ninyo ko kag akon mga kaupod nga mga kandidato nga maabot ng Mayo 28 ang among grand finals sa Hari ng Pilipinas. So, kabay tanan magsuporta kamo kag buligan nyo kami sa pag-promote sang tourism spots naton dire sa Negros, sa bilog nga probinsya. Kag at the same time, maka-raise ta awareness paano sila protektahan kay ining aton dunang mangga. Madamong salamat. Okay. Thank you so much, Sir Joe P. Castillo, no? Hari ng Pilipinas candidate from Municipality of Isabela. Grabe, Bombo Dennis, no? Do, kuhan ka namin mani kay mas makakuan pagin sila, mas makakampanya pagin sila, Sir JL, kay dako man nga bagay ang social media nga participation, Sir JL? Sir JL? Ay, kasulod. Okay, nautod Sir JL. Okay, we have the... Go ahead, sir. Okay, Go ahead. next to Joe P, we have Municipality. Go to si Sir JL. Sige. Sir, sino to liwat ang gina-introduce mo? Okay. Sige. JL. Nautod. Okay, sige. So, sa aton yung mga contestants, sino dapat ang masunod nga number? Si Caris? Ako, miss. Si sino? Sino gani? Liwat. Si Si sino? Dale, miss. Come again? Si Dale. Si Dale. Okay. Sige. miss. Sir Dale, sige. Go ahead, please. Number ano Sorry, ka? medyo gawad. According sa sequence ng names ng municipality, ako ang next, miss. After ni Jopi. Sige, Municipality of Murcia. All right.
So may nga galiwat sa tanan, ako si Dale Divino. I'm 25. Kag I was born and raised diri sa Municipality of Murcia. I am a graduate of Bachelor of Fine Arts, major in painting sa La Consolacion College Bacolod last 2018. Sadly, wala ko napadayon pero I'm studying teacher certification program sa Kamso man. Then I am currently working as a freelance photographer diri sa Bacolod. And my advocacy will be, it started earlier pa when I was in college. I really started it. Although medyo kulang sa support, so I had to stop. It was all about walk your talk. It's more of, hindi lang siya about talking about myself, talking about my art, talking about everything I've learned, I wanted to learn, I wanted to experience when it comes to art. But I also would like to highlight ang damo kabataan subong hindi kaya mag-sustain about arts, hindi kaya mag-express through arts, then I think I would be the very best material para nga mabuligan ini nga mga kabataan, ang youth especially, or even adults na gusto mag-engage into arts and express themselves to the public. Okay, sige. Si Dale, ano gani apelyido mo, Sir Dale? Divino, sorry. Dale Divino. Divino, 25 years old from the municipality of Murcia. Ano ganing sang Murcia gani Bombo Dennis? Ano ganing ang tagline? Ano na tawag sang Murcia gani subong? Rise and shine. Rise and shine ka mo? No. It was like more saya sa Murcia. Lain naman. More saya sa Murcia. Basta lain-lain ang administrasyon na lain man no? Yes, okay. Yes. Sige, Sir Dale, salamat. Gid, balik kita kay Sir JL. Sir JL. Alright, thank you, Dale. Ang magasunod kay Dale, we have Daryl Orig from representing the city of Sagay. Hi everyone. Good morning again. I'm Daryl Philip Orig from the city of Sagay. How do you call this? Sige. I'm a dog lover, and I'm, what do you call this? I joined this pageant because my friends pushed me. Tapos ang napilitan ng malahaw. Pero napilitan ka lang, Daryl? I mean, even before, I'm trying to join pamanggid. Kaso lang is just that my insecurities, hindi ko pagid kaya. Pero this time, gipilit ko man akong self para mag-join. So my advocacy focuses on supporting small local businesses, especially sa mga taga Sagaynon that are what do you call this? To help them to promote their businesses, of course, and to help them those people who are in needs in times of pandemics, I guess. That to give them hope, I guess. Thank you. Daryl, how young are you, Daryl? I'm 26. You are 26 and din ka nag-school? Undergrad ko sa John B. Lacson Colleges Foundation. So if given the chance that i-continue mong imo education? Of course, I will. Pero iba na goro nga course goro, like tourism. Okay, sige, no? Kay dapat magit piliton si Daryl, kay kagwapo sa imo. Pilang height mo, Daryl? Kagwapo ni sa ila tanana, in fairness sa mga contestants mo, Sir JL. Pilang height? 5'6.5", I guess. Okay, sige. Salamat, Daryl. Okay. Matingala, pakutan isang ngalan, guro lain nga ngalan ang nagamit, no? Okay. Thank you, Daryl. Sir JL. Thank you. All right, thank you, Daryl. Okay, next we have Caris De La Rosa, who is representing the city of Victorias. Good morning, Kabumbo Radyo. I am Caris Liam De La Rosa. I am 22 years old. I am currently a fourth-year college taking up Bachelor of Science Management Accounting at University of Negros Occidental, Recoleto. I do believe, Kabombo, that joining this pageant nowadays not just about for women,
but also for us men, because we have also platforms, we have also advocacy to make a greater change in our community. So my advocacy focuses about the environmental awareness, because we need to protect our nature, we need to respect our biodiversity. At the same time, we need to secure our life. Because I do believe that the most gift that we could provide to our next generation is to protect and save our Mother Earth. And also, I just want also to tackle about the gender equality, that we need to have an equality for all genders. At the same time, the anti-bullying. Because Kabombo, I already experienced being bullied because when I was in high school, because I was so skinny and tall. But the process goes on. I became mentally, physically, and spiritually strong. Sige. Ano mag-pronounce ang first name ni Caris? Caris con Caris? Caris. Liam. Caris. Okay. You are 22, very young. Hambal mo, ginabuli ka sang una na experience mo because you are very tall. Kaya nga pilang height mo, Caris? 6'2". Grabe ba? 6-footer, Bombo Dennis. Bombuan. Taas ka gidya. Oo. Pero subong niya may abs ka na. Na-work on me. Okay. Sige. No, sir, apat ang nag-join sa aton, 5 others ang wala. Sanday sinong wala? I think ang Bacolod City wala kag ano pagid nga lugar. Bali ang wala sa mga nag-join kabonggoan si Bacolod City, si Gerard, si Joshua Seth sang Cadiz City, si Marks Du, si Romel Guanzon sang San Enrique. So, why sila ka-join, no? But, hambal ko gani, naman ni Bombo Dennis, sir, ang social media, dako ni nga factor man. Dako yun nga factor in the sense, Sir JL, nga paano may mga votation nga matabo? Sir JL? Nadula, no? Siguro sa kay Sir JL, Bombo Harold, pwede niya nga i-off cam pero butangan ta siya picture para mas dire-diretso. Kay siguro sa connection. Okay, sige. Sir JL, do medyo hindi kaya sang connection, sir mo, sa imo? Hindi kaya? Galag siya? There you go. Okay na mi. Okay na. Sige. Go ahead, sir. Hambal ko, sir, ang social media... Inasang connection sa among diri nga area. Oo. Sige, sir. Pwede lang ka, sir, butangan ka lang ni Bombo Harold picture. Pwede ta i-off cam para dire-diretso aton connection. Ikaw lang, sir, ma-off cam ang mga candidates na ipa-on cam ko lang kay do para makitaan gid ang ilang nga kagwapo pagid, sir, no? I-off cam ta ka, sir, para mas madala. Dire sige imo hambal pero butangan ta picture. Okay. Sige, ang mga contestants on cam ha para nga makakampanya ta to do sa mga sa inyo nga mga followers. Sir JL, hambal ko, dako nga factor ang ang social media. May votation nga matabo, Sir JL. Yes, kabomboan. Bali, dako gid ang bulig sa social media platform for this event, no? It's because nga, as of now, we always use this platform para mag-endorse, para mag-promote, kag ma-disseminate sa aton nga information sa all throughout the world even there is sa Negros Occidental. So may kita nga voting, online voting, which is makita na natin sa JL Talent Management Services nga page. So tanan nga events natin sa Hari ng Pilipinas, kabombo, ara na dira, posted, updated kang aton nga mga activities. While we are preparing for the finals, may mga preliminary rounds na kami nga posted dira sa aton nga page. So tanan nga accounts sa social media, we have Facebook,
Instagram, TikTok, and even YouTube account, we have JL Talent Management Services. Okay. Sir, before ang finals nyo sa May 28, no? That's Saturday, ang inyong finals. Yes, Kabombo. Bale, ano pa nga mga activities ang himuon kanami because just like man sa mga Bombo Dennis, mga binibining Pilipinas, mga musina, may advocacy gid. So very important gid sir nga ining mga candidates nga ni dapat before sila yang mapasar gid nila ni maka-join sila, may advocacy gid sila yang bitbiton. Yes, Kabomboan. Actually, prior to the finals, we still have activities wherein we are going to engage our presence in different organizations that is sa Negros Occidental. Like for example, we are going to have the mangrove planting sa EB Magalona this coming 25. We have also feeding program sa community naman sa Bago, and we have charity visit diri naman sa aton nga beneficiary for this event, which is the Missionaries of Hope sa Bata. So tanan ni sila will be there to participate and engage sa aton nga activities for them to man sang ilang advocacies. Okay. Before ang ilang finals, sir, si Bombo Dennis may pamangkot gid ni sa mga contestants ni. Sabto ni nila isa-isa, they practice na nila wala nga daan. Okay, sige, Bombo Dennis. Una tabi mo sa kay Sir Jope Castillano, si Isabela. Pero mamangkot ka kaina, Silay nga wala. Kabalo ka sir si Bombo Dennis from Silay City. Nga wala contestant ang Silay, sir? Ang Silay is nag-exit. It's because may commitment pa siya sa iba niya. Iya nga personal reasons man. So pero in the pero may ara pero may ara. Okay, okay. Nagkwan lang siya. Busy Bombo Dennis, no? Walo ka damo man gwapo sa Silay. It so happened na busy lang tong contestant, Sir JL. Yes, oo. Okay, sige. Go ahead, Bombo Dennis. Sige, una tawag ng mamangkot pumbuhan sa kay Sir Jope Castillo sa Isabela, no? Sir Jope, no? Sa pag-intra mo diri sa Hari ng Pilipinas, ano ang bag-o sa imo? May mga pananawan ka sa imo kagulingon o pananawan mo sa aton society nga nagbag-o bago sa pa-join mo sining contest, Sir Jope? Good morning, Kabombo, Sir Dennis. With regards sa imong question, damo gid. First is that I learn discipline. Second, I learn to really put myself, my 100% dedication sa mga ginaubra nakon. And of course, ang pag fully immerse ang self ko sa organization, kag along the way, I was able to discover man nga there's a lot of organization and as well as advocacy sang iban kuman nga mga upod nga dapat manaton hatagan sang importansya. Hindi lang akon banwa kundi ang nagkalain-lain man nga mga banwa. Kag kanami nga kami nga mga hari ng Pilipinas dere sa nagkalain-lain nga LGUs kag sa bilog nga probinsya kanami nga ga-contribute kami kada isa. And we have this platform to talk about different issues, whether about society, the environment, humanitarian, or anything nga that we stand for or ginapakigbato namon. So kanami, because we are raising awareness, we're trying to educate the youth. And I think by means of this, we could have a united province. And at the same time, conserve naton ang aton dunang manggad. Because this is something nga ipamana naton hindi lang sa subong nga henerasyon kundi sa mga masunod pa gid nga henerasyon, and this is something that would boost definitely our economic after pandemic. So I hope nga tanan mag-participate kag tanan mag-cooperate, and let's do our part in protecting and preserving our natural resources kag pag-promote sang aton probinsya, hindi lang dire
kundi sa bugos nga Pilipinas. Wow, very well said. Bato ka namin. Kanami buwan. No? Kung muna yung mga youth naton mula buwan, hindi sila may sentro lang sila sa ilang kagalingon. May focus sila sa ibang tao, sa ato nasyon, sa sosyedad. Sa palibot. In the future, buwan, mangin manami ang Pilipinas mo, correct. Diba? That's right. Next question. Sino gusto mo? Si Sir Kathleen. Hindi na si Kathleen. Sino galing? Darrel, correct? Si Darrel. Ang alan niya lang nasa kwan. Ang ginagamit niya nga. Darrel. Orig. Sir Darrel Orig. So, from Sagay City. Sagay City. So Sagay Bombo, damo to na sing tourism, the tourist destination. Yes. Sir, ano naman niya ang nag-encourage mo? Abis nita, anong pinaka main objectives mo? Nag-encourage mo kanong imong katuyuan nga nag-join ka sini Hari ng Pilipinas, sir? First, hindi ko ganyan siya tani. Hindi magkutani mag-join. It's just that my friends pushed me to join para to improve myself, of course. Pero along the way, doon na hambal ko man sa akong kagalingon nga desidido gid ko mag-join para ma-showcase ko man kung ano ang ara sa mga taga-Sagay. Kag to promote tourism in Sagay and also to as I said sa akon nga advocacy to help and promote the local business of Sagay as well. Thank you. Okay, sige. Salamat, Sir Darrel Orig. Si Sir Dale, Murcia. Murcia, malapit Las Bacolod. Bumbuan, ara Murcia da, musiling ka tourist station ng mabukal. Ara da, no? Sir Dale, sa imo lamaron subong edad abi, no? Of course, no? Mga muli bumbuan to terrible ning mga Kuan ni siya Bombo Dennis, samba niya freelance photographer. Do nature lover gini bumbuan, ha? Do terrible, no? Kasi mo Sir Dale, no? Paano ka may nagtulod si mo or may encourage si mga friend mo? Paano ka nakasulod sining contest or competition, Sir Dale? Yes, kabombo, no? It started when the previous month, ara ko sa isa ka wedding, work ko as photographer. Then, all of a sudden, may isa ko ka workmate, may kaupod ko sa events, nga nagmuno sa akon nga, dahil amo niyo may ara sang screening sa Hari ng Pilipinas, local na siya diri sa Negros Occidental. So, it will be the very first Hari ng Pilipinas sa Negros Occidental. Then, why not join ka dito? During those times, medyo although pagin mo ako subong, medyo tambok pa. Pero though some people, may mga tao nga nag-encourage, nag-push si mo to join. Although biskan may mga ara ka blind security sa self mo, may mga ara ka ubra, may ara nga daw ga-discourage si mo to hindi na lang dahil maybe next year, maybe next time. Although it is my something to thank to those people nga nag-push me amo na nga nakalamot ko this far sa pageant so far kag may palaboton pa sa finals because nakitaan man siguro nila Dale ang potential nga may ara ka, no? That's why nga Bombo Dennis, no, gina-push man siya pareho man na kay Darrel or kay Jopi, kay may mga potential na gidman ka mo. Aning 6-footer ho, 6'2". Salamat Dale, ha. 6'2" ang height, Bombo Dennis, no? Tas taas. Ikaw ni siguro, Caris, ang pinakamataas, no, sa inyo. Bombo Dennis, anong pamangkot mo kay Caris? Caris, good morning po, Terbil, no? 6-footer, no? Terbil Bumbuano, may potential pa sa yan mga Mr. Philippines, Bumbuan, no? Sir Caris, no? Sir Representative sa City Victorias, no? Victorias, di man basta-basta sa mga beauty pageant like sa Linas Negros, Victorias, so may nagdamo sa mga potential man dira sa Victorias. So Sir Caris, no, sa imo sinipag-join sa Hari ng Pilipinas, no? Do you think as sa imo ya individual nang pag-join dire, baka encourage ka paginayan sa mga youth, lamaron kaangay sa imo
Adres Negros nga mag-join sing kaangay sini nga mga competition or iban pagin nga sa competition nga mas nita makabulig sa di na pag-promote sa imong lugar, no? At least sa ilang kagalingon lang ilang self-esteem nila bumbuan, no? Kay kadamo pagin sa ko as I mentioned namo kinabumbo Karis, no? Nga kadamo kita diri sa mga potential nga mga lamharon kaangay sa inyo. Kulang ni ang motivation kag push mo. So pagi sa imo abi do you think nga magka-encourage ka sa dugang pagid nga mga youth Dres Negros nga mag-join kay kaangay sa nga mga competition na Karis? Okay, sir. First and foremost, sir, when I was a child, I always dreamed to walk on stage like a model. But I was so very hesitate to join a pageant because I am not that typical beauty pageant person. And in my whole life, I always focus on my academics. And now I'm graduating student who are taking a Bachelor of Science in Management Accounting. It's not easy to take a risk to join a pageant because the time management between your studies, between joining a pageant. But of course, sir, I joined because I have a purpose. Not just only to speak for the cause that I believe for, but at the same time, I am able to influence the youth. Nga maka-inspire sila sa amon nga, ay, biskan gali, you are an ordinary person, you are able to speak in a wider range. You are able to influence others, you are able to make change in our community. So with that image, you can inspire others, and of course, sir, you can collect voices. Because joining the pageant, sir, is not just about gaining popularity, but the most important part, you are able to show your personality. You are able to help you to improve your communication skills. At the same time, you are able to boost your confidence that one day magamit mo siya in the workplace ang iyong mga confidence. Yes. Okay. That's right, no? Salamat, Gid. Pero sa aton yung mga contestants, Sir JL, balikan ko kamo kay run out of time kita sa aton Zoom. Ma-forward ko, Sir JL, sa another link kay ma-wind up kita sa aton iya nga interview. I think may bago nga nag-join. Sige. Ipakwantang bago nga nag-join pasudlon ta before kita mag-wind up, no? Sulod lang gid ka muliwat, no, sa bago ni nga link, no, sa aton iya nga mga kabombo, no? Kanami man ni Bombo Dennis, no, sang aton iya nga mga contestants sa Hari ng Pilipinas. It is but maayo gid nga hatagan man sila balaya sang opportunity kay insakto na Bombo Dennis ang mga kaangay sini, hindi lang niya pageant pero makabulig ni sa ila kaugalingon. And di bala, no, pareho na bago lang ginhambal ni Sir Carrie siya sa halin sang gaban yung mga insecurities siya because nga ginabully siya, no. Sa bilog niya nga life focus siya sa pagka-estudyante, subong hatagan niya man time iya self, gusto niya man saka sa stage ma-boost iya self-confidence. At the same time, kanami, because may mga cause or kung may mga kausa ni sila, may mga advocacy. And ang mga advocacy nila, Bombo Dennis, focus man sa environment, para sa palibot, sa kaangay nila, sa pareho nila. So, kanami, manang amo nga sa isang pageant, hindi lang niya Bombo Dennis ang balon nga rampa-rampa la sa ibabaw stage. May mga tree planting activity ni sila, may mga amo sinabla. So, kanami, gid nga suportahan nato ni Bombo Dennis. Correct, Bombo, as mentioned kay Sir Jiel, dapat mga LGUs naton, may encourage sa mga LGUs ta. Yes. Kahit siling ko sa mga LGUs naton, damo da sa mga potential. Nakaga namin buwan pa sa mga ilang hambal, no? Daw makita nga kalapad sa aspect, no, sa ilang pananawan sa ilang kabuhi. Hindi lang sa ilang kagulingon, kundi sa in the whole abi society, Bomboan, no? Namin ini nga mga kabataan, no? Kay in the future, kung amo ni mga leaders naton sa Bomboan, manami ang aton nga komunidad mo. So, damo pa ni sila. Iba ni Guro di bumati, gamay lang nga suporta, gamay ang pagduso, encouragement, pero ikawinte, no? Suporta sa ilang pamilya, bumati, si Pablas, si Olive, White Kabalo, basta isa sa ila di ang
mangin hari ng Pilipinas sa maabot nga May 28, no? Ti dungog, bugal, sang pamilya, sang komunidad, sang banwa, sang syudad, kag of course para sa ilang kulingon Bomboan. Yes, that's right. No? So, sa mga LGUs, again, hambal kay na ni Sir JL, bulubudlayan sila because, syempre, we have, siguro, intindihan ta, because nga bago pa lang, at the same time, eleksyon nga daan. Timing, So, that is why nga medyo bulubudlayan sila. Pero buliganta sila. That is why nga amuning purpose. Nga rin sila diri sa Bombo. Ang Bombo basta para sa kaayuhan sang tanan, para sa kaayuhan sang pungsod ta, ag sa mga kauturan ta, ara gina yang Bombo Dennis, no? Mo ang purpose. At the same time, especially siniya nga programa. That is why we are disseminating this information kay ang ininghari ng Pilipinas nga ni last year lang gali ang pinaka-first, no? So, appoint lang to kung sino ma-represent sa Bacolod. Pero this time nami, kay i-compete mo gid mag-go through the process din siya. Gin sa selection. Bomboan, no? So, mas manami. No? Sino, sa Siyam, nga ni Tiamakol mo sala, manin sila Bombo Dennis, pamatian mo sila, they are all deserving. No? Diba? Pamatian mo ni sila ang kay mga gwapo naman gidya sa ila, ka mga nami lawas, no? Ka mga maalam. So, depende na lang ni Ima. Medyo masakit-sakit maniguro sa ulo sa mga board of judges. Awatabo, Sir Bombo Dennis? Sakto na mo kung ma-qualified ka kag maglabot ka sa national level, bisan hindi ka to magpangibabaw, mas considered ka nga at least, no? Bomboan, deserving ka. Ha? Kung labog sa national level, puti niya to na. Mo ginaibas na competition Bomboan, no? Hindi man tanan magdaog. No? Amo na sinintang best among the best Bomboan. Yes, that's right. Okay, sige. Balikan natin Bombo Harold. Ara na sila Bombo Harold. Sir JL, ara na. Okay, sige. Welcome naton Diwata. Kay may bagong reg-join kay ina, ipakilala ta before kita magtapos ang aton iyang interview. Okay, sige. Sir JL? Ayan, good morning. Yes, sir. Again. Sino tong nag-join kay ina nga isa? Sir, may naghingagaw sa aton join kay ina. Candidate from? We have candidate from Don Salvador Benedicto. All right. Sige. No. Sino masunod lang daw siya liwat. Okay, sige. Sino tong contestant naton, sir, from DSB? Si Marks Louis Justinian. Okay, sige. Kanami man sa mga candidates. At least bala, sir, hambal namon this time. Maayo man nga naisipan nyo gidya nga mag-organize kay para may ano gid kita bala ipaagi sa contest para nga kung sinong deserving ni sa ila amo gid niya mag-represent sa national, Sir JL. Okay. Sir? Yes, kabomboan. Amo nang aton niya nag-push through kita. Ara, ba't yun? Yeah, go ahead, sir. Go ahead, please. Ayan. One of the reasons man yagin push through ang ining contest diri sa province, although it's pandemic, but still I am really hesitant but and confident nga push through ining event. It's because nga hindi daw kumbaga sa akon nga part last year daw hindi lang bala appointed, like wala kita basis for representing the province who is really deserving to represent the province. Because kabomboan yan, kabombo Dennis, namigid sa feeling may ara kita basihan in choosing who will represent our province international. Nga mahasa gid bala like sa skills, sa talent, sa advocacy, sa communication skills. And later on, we don't know after this kind of event, the lot of opportunities coming along the way sa mga contestants ngayon. Correct na siya. So, sir, ano ang mga balantayan natin sa finals? Again, din gani liwat-liwaton ang finals night? Okay. We have the preliminaries, kabomboan, this coming May 24, sa Bantog Lake Ranch held ang aton niya preliminaries. Ang ticket naton niya price is 150 for the general admission and 300 for the VIP. Although we expect like 150 to 200
200 audience only. It's because of the social distancing and the protocols para we follow. Sa Bantog Lake Ranch. And then sa preliminary, dili na ni pilion ang ato niya semi-finalist wherein madiretso sa grand finals naton wherein sa Northwest Inn Bacolod Hotel ato niya grand finals. And prior to grand finals, we have our talent competition which will be held sa SM City Bacolod sa May 26 naman siya. So we have a series of activities pa before the grand final. So I hope nga updated ang aton niya public for this event. Okay, sige. Siguro almost okay naman kita Bombo Dennis no sa aton niya ma-interview sa subong yang aga. Sir JL, anong gusto mo lang gidya mensahe sa public especially sa pag-organize naton sa sinisang Hari ng Pilipinas and of course to sa mga contestants kag sa tanan no, sa mga listeners naton sa buong yangaga. I would like to invite everyone to watch out for this event, Hari ng Pilipinas Negros Occidental. Especially this is a venue and a platform for everyone to not just to inspire other people to become a better person, not just to showcase their own uniqueness and talent, but not also to help the tourism industry of the province and also to make every LGUs nga maging united as one. Through this event, I also want to encourage everyone to support their contestants and also the LGUs to support also their contestants. Okay? We don't know these kids will really go far in life with your support and with your encouragement. Yeah, not just to choose representatives from who can represent the province in the national level, but we don't know if these gentlemen won the national level, they will represent international our country international. So certain advocacies ara man na sa ila, they can speak well. So I urge you guys to support our event, this coming preliminary competition sa May 24 sa Bantog Lake Ranch and sa May 28 ang ato niya grand final sa Northwest Inn Bacolod. And kung may ara pagid support from the different private sectors and government sa province natin, we are really open for that support para ma-pursue natin and maging successful ang aton nga Hari ng Pilipinas First Division. Okay. Sir JL, si Mark, no, may naghingagaw. Abi, hatagan ta siya opportunity. Wala na siya. Anyway, sige. Sir JL, thank you so much, Gid, ha, sa imo tiyempo. Sa mga candidates, we wish you luck, Gid, no? Good luck sa inyo, no? Try your very best. No, amo na ganing hinambal nila. Try your best and God will do the rest. No, Sir JL, salamat gid sa imo tiyempo kag maayong aga. Thank you so much, mga kabob. Salamat, no. Sige, so amo na Bombo Dennis, no, ang mga Hari ng Pilipinas 2022 contestant. Ito ka mga mayo gid, no? Bombo Dennis. Hindi man mabitin ang Negrosano. Napubalaan ta na, no? Bumbuan, no? Sa national final na gidya kung sino ang magapangibabaw. Pati sa 5, o sa 4, no? Kaya na tumumas ka 5, pati makitaan ta kung sa postura lang kag sa mga pangitsurahon. Hindi man mabitin ang taga Negros sa Bumbuan. Gid, no? Amo na gani, no? So, damo na dari mga gwapo, mga maalam, mga manami lawas, no, ng mga taga Negros. So, kulang lang na Bombo Dennis sa push. Kabalo ka, mayara iban nga nagahuya-huya pa. Pero to sa iban yung mga contestants, iban daw napilitan o nahuya-huya because amo man gid dyan, no, syempre nahuya sila magrampas sa bawas ng stage. Pero kung makitaan mo bala ang inang bintaha sina maayo gid. That is why nga good start man nga kinanglan may mga competition nga kaangay sini kag dapat naton nga
suportahan, no, Bombo Dennis. Basta Ilonggo guwapo, basta Ilongga guwapa. Oo, amo gid na. No? Kita mo diri sa Pilipinas, Bombo Dennis, mag-abot na iya sa beauty pageant. Why na iya gapauli ang Pilipinas? Kita mo man, pila na iya ka corona ang nakuha ta sa Miss Universe, sa Miss World, sa Miss Philippines, no? Gasulod kita na ya ang Pilipinas do kahoy-hoy na ya pako kundi kasulod sa finals, sa semi-final lang mag-top 5, mag-top 10. Kaya nga grabe gid mo makabato gid yang Pinay mo, Bombo Dennis. Ati kabalo ka lepa kondo medyo mixed blood na be. Ang dugo ko sang Pinoy bumbuan, bisklahan mo bisang foreign terrible buwa mo. Tama, mga mestiza nato din yung mga Pinay nato. Tingin mo daw, hindi Pilipina, hindi blabumbuan. Correct. Kita mo gani nga, why pa na gani mix klaya ka mga gwapa, kag ka mga gwapo na, di blabum. Amo na ya. So that is why pag-abot ya sa mga beauty pageant or mga kaangay, sining mga hari ng Pilipinas, hindi na yung magpaulihing mga Filipino. No? Damo kita yung mga pambato. No? Sige. Anyway, diri sa ato niya nga pagpangaragad sa Good Morning Philippines, no? Okay na kita dira sa aton iya nga una nga tupiko si Bombo Faith El Shario Bombo Dennis sa piha ka linya kay chikero naton kay iniya ang mga PMA graduate bala subong. Di syempre may ara sang nabilong mga top 10, no? Kabalo ka isama ni sa ginahatagan gidungog sa aton iya nga gobyerno. Ini mga Philippine Military Academy nga mga graduate. Kaya eskwela pala ni sila Bombo Dennis. Do ano ni sila gina-subsidize ni sila sa gobyerno. Mga scholar sang gobyerno, di ba kay makasulod ka sa PMA, di ba basta-basta, di ba Bombo Dennis? Correct, no? Kaya once nga ara ka sa academy, sakto na may kuan ka na, may sweldo ka na bala, no? Bumbuan, no? So, tinadang sala ay. Correct, no? At least kita iba kasulod, grabe pa ng screening, ha? Iba ganyan na bumbuan sa akademiya, nagakuan pa, nagauntat o nagaguha pa kaya hindi ka agwanta, no? Pati once ka mag-graduate ka na assured. Yes. The best ka na yung bumbuan. The best ka na. Ang ranggo mo dasig lang na yung galupad, gasaka lang na yung dasig mo. Kay very well trained ka na dira, no? Sige, sa piyak na linya, chikero natin si Bombo Faith El Shario. Bombo Faith, please go ahead. Yes, subong bumuan ang ilang commencement exercises ang patigayunon sa may Philippine Military Academy Bumbuan sa Baguio City. Bumbuan tag-ulang nag-abot si President Rodrigo Duterte bilang ilang commencement of guest of honor Bumbuan sa PMA Academy. So nag-abot na siya Bumbuan, so ginahulat na lang magsugod ang ilang commencement exercises. So Bomboan, ang ilang nagapanguna sa class nila Bomboan is babayi. Wow. Bomboan, ini ang nagikan sa Coronadal City, South Cotabato. Siya si First CL Crislen Ivani G. Quemado Bomboan. Siya ang nagpanguna sa Bagsik Diwa. Bagong sibol kinabukasan, didigma hanggang sa wakas, class graduating valedictorian kag cum laude Bomboan. Pag Bomboan, proud man kita kami isa nga taga Western Visayas Bomboan, particularly nagikan sa Iloilo nga nabilong siya si Cadet 1CL Ayan Joseph V. Bragancia, nagikan sa Putotan, Iloilo, Bomboan. So Bomboan, subong gidabantayan naton nga manug-umpisa na Bomboan ang ilang commencement exercises. So ang ilang class subong Bomboan ang ginalakipan sang 104 Army Cadets, 57 ka midshipmen, kag 53 Aero Cadets. Mayara sang 165 males, kag 49 females Bomboan ang class of ang PMA Bagsik Diwa class of 2022 Bomboan. So Bomboan ara na subong si President Duterte nang ara na siya sa my stage kag ginahulat na lang gid ang formal nga pag-umpisa sa ilang commencement exercises. Grabe, no? So, congratulations sa makod mo, Bombo Faith, no? Makasulod ka, hambal na mo ni Bombo Dennis, makasulod ka, Bombo Dennis, sa akademya. Grabe na ya. It is really an honor. Kaya tihamakon mo, di ba? Naga-screening, gina ya? Yes, Bomboan. Oo, Bombo Faith, may exam, tanan-tanan, nga screening. So, ara,
And then tikon makasulod ka and subong ya kung mag-graduate ka pa nga valedictorian, top 10 grabe na gid na iya, puwerte na gid na iya nga bonus, no? And we have one from Iloilo nga nakasulod sa top 10, Bombo Faith. Yes, Bomboan. Siya ang nagikan sa Pototan, Bomboan. Bomboan, kung ikaw makasulod sa PMA, Bomboan, grabe, na ganyan nga pribilehiyo, Bomboan. Kay sa aton gani, bisan sa aton ng Bomboan, makasulod kita sa aptitude test, entrance exam sa university, sa ginang sudlan ta, ano, na ganyan kalipay, ano pagidayhan kung ara ka nakita sa PMA, ang Bomboan. privilege sa ila, no, syempre mga allowances nila, tanan, no, so, and then pag-graduate, ano ganito, hambal mo, Bombo Dennis? Pag-graduate nila, ti lieutenant, na mga ranggo nila, na? Second lieutenant, no? Tidasig nila niya, no? Kaya munang subong sila, mga cadet first class, no? After graduation rights nila, pili sila kung sila nga service masulod bumuan sa army, sa ibang pagid no nga service sa aton sining armed forces, no? Di pili sila kung sila masulod, mostly dili bumuan, na damo gid nagasulod sa army, sa air force, no? Bumuan kay aton niya pinpiti esperado man, no? Philippine National Police Academy na lain mo saya man sila ya sa PMA naton. So mga mga mangin future general sila sa aton nga armed forces sa Bomboan. Oo, insakto na, no. So subong again, Bombo Faith, pila sila mag-graduate subong? Bomboan, so total nila nga mag-graduate subong is ginbugusan ini sang 165 ka mga lalaki kag 49 ka females. So ang ginalakipan sila sang 104 army cadets, 57 midshipmen, Bomboan, kag iyan isang Navy ang midshipmen, Bomboan, kag 53 Aero cadets ang iya sang Philippine Air Force. Okay, so sobra sila 200, no, tanan. So yes. Matabo subong ara naman si President Duterte. May seremonya na, so ano na matabo? Mas speech na si President Duterte or ano masunod? Ang masunod, Bomboan, ginahulat na lang ang pag-introduce sa mga graduates. Kag later on, Bomboan, ay ipasulod pa natin ang speech ni Presidente Rodrigo Duterte, Bomboan. Sige. So meaning balikan ka lang namon, Bombo Faith. Salamat, Ged. Ginagikan diri sa Bombo Bacolod Newsroom ni si Bombo Glory Fidelciario para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Glory Faith El Shario, no? Balita live ni subong ha. Bombo Dennis ang seremonya, no, para sa pag-graduate, no, sang Philippine Military Academy nga mga estudyante. Bombo Dennis? Dito ni sa Baguio City, no? Bombo so no? No less than sa aton sining Commander-in-Chief, no, sa Armed Forces, sa President Duterte, muning ilang guest mo, no? Damo guro bumano kay may nakasulod stop 10 nga Tigililo, basta siya the rest, bla may Negros, man kay dumduman ta bumbuan na di ka magsala daw diri sa program ta sa GMP, di bla may mga cadet di sa PNP, ako na PMA nga nagkanto din nga nag-encourage sa recruitment. Di posible may na Negros, no? Bacolod nga part sini bumbuhan. Comment ha sa mga kauturan naton basta managa-monitor sa pamilya nyo nga ara mandira, no? Kaya syempre baluan tagid nga mga pangalan those nga ara sa top 10. Pero ambal ka gani baski wala kaya sa top 10 pribilehiyo nakasama makasulod ka dira ya. Grabe na Bombo Dennis nga maayo gid na ya, no? Well trained na ni sila pagwa na nila okay gid, no? Mga future ni nila why nagidya sang problema, no? Anyway, sige Bombo Harold, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan diskusyon na naton dugang pagid naton nga tupiko diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Serengid ha, standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
nag-iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso. Sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Para ninyong kaupod subong yang aga Bombo Ansindol Sorilla kag Bombo Dennis Rubica. Sige, we have on the line ang masunod naton nga bisita subong diri sa aton nga aparatuntunan sa Good Morning Philippines si Coach Marvin Sumodjo. Si Coach Marvin Sumodjo earlier in-introduce ko na gani sa inyo, no? Coach sa subong ni Jimwell Pacquiao. Si Jimwell Pacquiao, as we all know, bata ni Senator Manny Pacquiao, ang aton ginakabig nga
people's champ, no? Si Manny Pacquiao, bugal sa Pilipinas. So subong bata niya naman. Nagihimo naman niya sang iyaman ka o galingon nga path man niya sa boxing, no? Si Coach Marvin, welcome naton. Coach Marvin, maayong aga sa imo. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Good morning. Sige. Okay, sige, ara na. Good morning, Coach Marvin. Good morning. Good morning. Sa mga tanan. Yes. Ano oras dira subong, Coach, sa Los Angeles? Subong alas 6 medya sang hapon. Okay, manog gabi na dira sa inyo, no? So kami dire alas 9:39 sa aga. Kamusta? Sang san-o gani ang hampang ni Jemuel Pacquiao? Ang hampang ni Jemuel last Thursday night dire sa May 12. Okay. Dire sa LA. Oo. May 12, so May 13 diri sa amon sa Pilipinas, correct? So, bale May 13 sa aga dire sa Pilipinas. Yes, oo. Grabe no, ikaduha na ni nga hampang ni Jemuel, Coach Marvin, nga daog siya. Oo, bale amo ni ikaduha nga official amateur. Sanction sang USA Boxing. Oo. Bali ang natabo, kay balo man kita na, no? We had an interview with you during that time sa mga hampang sang iya tatay ni Senator Manny Pacquiao kag ara ka, no? But this time sa kay Jemuel, Coach Marvin, bali ikaw na gidya ang naga-train sa ina. Iya or with the help sa gihapon ni Coach Freddy Roach? Bali ako nang in charge. Ako ang head trainer. Bale, get training lang kami sa wildcard. Ara man si Freddy. Oo. Pero ako gid ang supervise ang iya training. Kag may bulig man kita sa ibang trainer. Sa conditioning. Running conditioning niya. May ara man siyang mga therapist na gabulig sa akon. And how's the feeling, bala Coach Marvin? Ngati syempre, ikaw na gid ya subong, no? Sa kay Senator Manny Pacquiao, syempre, ara gid na si Coach Freddy Roach and then ga-assist ka. But this time, gintugyan na gid siya sa imo. Kay sino na siya choice nga ikaw na gid ya ang ma-head sa training niya? Si Jim, syempre, siya mismo ang nagpili. Kag, syempre, ang tatay, ginbilin gid na siya sa akon para i-supervise ang hampang niya. Inistorya gani siya sa tatay niya. Pwede ka mag-boxing basta si Coach Marvin ang sa corner mo. Wow. So, hindi lang ni basta-basta nga lang, training lang, responsibilidad ni para sa ako. Wow, grabe no. Hindi natin siya pagpabayaan. Pilipino, kag bata siya sang tao nga bukas ng opportunity para sa akin. Grabe no? 100% support kita. Grabe man na nga word nga inablang pwede ka boxing pero basta si Coach Marvin ang matrain sa imo, ang trainer mo. And coming from Senator Manny Pacquiao mismo, because why do you think Coach Marvin nga ginsaligid nila sa imo si Jemuel? Siguro si Senador Manny, first time niya nakita, siguro ako, kag siya ang nagdala diri sa akin. Nakita niya ang dedikasyon ko kag may halingid siya sa kasing-kasing ko kung ako mag-training sa isa ka boxer. Kabalo siya nga, hindi ko pagpabayaan. Kag siyempre ang safety sa boxer ang pinaka importante bilang isa ka trainer. Amo na ang kinanglan bantayan. Oo. Before takadtuan ang hampang ang duha ka daog ni Jemuel, syempre gusto ka pagid namon kilalahan because nga nagahimo ka naman sang name mo eh. Kabalogid ko nga before ni kay Jemuel, kadamo ka na sa mga ginpadaog like si Mark Magsayo, no? Ikaw gitong nag-train. Magsayo, boxer ni Freddy na. Ara lang ko, assist lang ko. Ga-assist ka. Pero,
Ang difference nila ni Jemuel, si Jemuel, imo na gidya, ikaw na gidyang kapanguna. Oo, si Jemuel, ako gid ang ang head trainer niya. Pero bata pa siya, damo pa siya kinanglan matun-an. Pero wala pa siya isa katuig na nag-boxing. So, amateur pa lang. Pero kita natin ng improvement. May siya, may mga experience na siya sa gym, sparring sa mga professional boxers, international boxers, different style. So, ang matamat lang ma-adapt yung ang pagiging isa ka boksingero, pagiging fighter kapareha sa iyang tatay. How would you, syempre na-handle mo man si Senator Manny Pacquiao, si Jemuel subong, how young gani siya subong si Jemuel? Si Jemuel, bali 21 years old na. Pero kita mong ang development madasig kay nasa dugo na. Oo. Siguro adlaw-adlaw kita yung tatay ga training, siyempre ma-adapt niya ang mga si Jemuel mismo gidya. Coach Marvin, kahambal ka pa, si Jemuel gidya mismo ang gusto mag-boxing, not because nga may pressure coming from his father or his family. Kay siya good. Ang love niya sa boxing, ibang klase. Na-appreciate niya ang boxing. Gani, siya, dedicated sa training. Ang commitment niya sa boxing, iba. Pareho sang iban after fight, vacation. Siya, after fight, balik training. Next week, may away liwat kami. Sa Domingo, sa 22. Siya gyapon? Liwat kami. Siya gyapon. Grabe ba? Sige. Sa saan siya ka rin nagsugod? Atong daog niya? When was that? Una niya nga daog? Nagsugod siya, March siguro to, March 12 na. Ang pagdaog niya? Sino to kontra ya? Kontra si Angel, patat mo ngalan niya. Mexicano na. Mexican. Okay. So amateur dito, daog siya. Paano siya to nagdaog ng sa desisyon sa ulihin na? Points gapon. Daog siya via points. Dere amo magyapon kay ang amateur madasig lang. 3 rounds lang. Pag medyo dako ang gloves, budlay mag-knockout. Kay 3 rounds. Kasi mas safety gyapon ng pinakauna sila. Okay. So siya daog, and then sino kaning kontra niya? Sang 13? Kontra si Barajas, Jonathan Barajas ng Oxnard, California. Bale, Mexican-American gyapon. Okay. Sa puntos gyapon. Puntos gyapon. All right. And then ang upcoming niya nga hampang will be on upcoming fight niya sa May 22. Wala pa na, hindi pa nila ma-announce. Okay. Siyempre weekend, base buwas pa. Sa Lunes pa dire sa Alright. Basta may upcoming siya nga hampang. Wala pa naman. Tapos naka-rehistro. Yeah. Naka-rehistro na kami. Bale, sa amateur kasi hindi ka pwede magpili sa kontra. So, na nila. Pares-pares kung pare-pareho lang experience ka muna nga ibutang nila. On the spot. On the spot na ang kontra? Oo. Kaya pag weigh-in mo, i-match na nila. Kay amateur lang. So, hindi ka gali kabalo kung sinong enkwentro mo? Hindi ka kabalo kung sinong enkwentro mo. Alright. Hasta nga mag-weigh-in ka. Si Jemuel, saan siya nagsugod training? Nga before ni sang iya nga mga hampang nga ni. Saan siya nagsugod training? Bali sa akon nagsugod sa training diri pag abot niya. So sa tong last fight sang yang tatay ni senador. Last fight 2-3 weeks after the fight nag-message siya, coach, gusto ko na mag-training. Siya gidya.
Dedicated siya. Sino pa di pangitao niya nga trainer ka? Kung ano, di ba? Siyempre, piliyon niya ang kilala niya. May experience. Pag akong malapit sa iyang tatay, siguro mo na nagsulod sa isip niya, ako ang piliyon niya bilang isang trainer. So, siya gidya nag-approach and then, di ba, kabalo ko din si Senator Pacquiao ganito, wala man niya pressure sa iya bata, yung maboxing ka gid, amo na, di ba? Kung si Senator lang decision, mag-decide, hindi gid na siya pwede hindi gid pagpaboxing ang bata. Kay kabalo siyang ang kabudlay. Bilang isa ka boksingero, hindi basta-basta. Ay siya Ang boxing nag-encourage. para sa mga tao nga wala nag-choice, kundi magtapong ulay para makakaon, suporta sa pamilya. Oo. That's right. Pero iniya sila kay tiway man sila rin problemahon sa pangabuhi nila. Kung si Senator Pacquiao lang niya, hindi gid siya magsugod. How about Hindi sila ang pamilya. si Ma'am Jinky, amo man siguro, hindi man siya. Kapin pa din. Oo. Pero si Jimal, sa sakto pang-idaron na. May choice na. Oo. Bali, amo na ang gusto niya. Amo na, yun na. Tambal ko, basta training ka lang. Kung magpuli ka na, maintindihan ko. Pero samtang pakita ka, wait kumain kundi training ka. So si Jemuel, di ba ikaduha ni siya nga bata ni Senator Pacquiao kay may magulang pagid sa iya, right? Ano man magulang? Magulang. Siyang magulang. Oo, ikaduha na mi. Junior na siya. Okay. So siya ang kamagulangan. So grabe na. So he approached you tapos gusto niya nga mag-training. Kung makita mo siya nga while naga-training siya because iya gusto, tamaan siya ka-focus. Oo. Twice a day na the training. Duha ka oras, 2 to 3 hours sa gym siya. Amo na siya ka-dedicated. Oo. Anong characteristic, Coach Marvin, nga nakitaan mo nga pareho sila sang amay niya? So, ano nga aspeto? Si Jimol, siya, medyo marespeto. Sobra ka buot niya bata. Amo na ang problema ko kasi sa gym medyo may respeto ang kontra daw, hindi gusto nga sakiton ng kontra. Baka hindi ang boxing kinanglan Kinanglan mga tutuod. Kinanglan may ara ang killer instinct mo. Oo. Kinanglan ang tuyo mo sakiton ng kontra. Hindi nga masakiton mag-sorry ka. Hindi pwede na. Amat-amat nag-ilis man. Nagagawa ng iyang Amaan. Okay. Pagiging Pacquiao. Because ang upbringing siguro sa iyang tibuot gid nga amo na. So buot, humble, buot, grabe nga bata. Kung batian mo Jimol Pacquiao, na siya, celebrity. Correct. Diri sa US, siya ang favorite sa mga tao kapin pa ang mga Filipino-American. Bisan mga international mga tao kilala siya tungod sa niya. May. Oo. Grabing impact sang pangalan. Pero grabe humble lang siya. Minsan mahiya pa siya gani nahiya pa siya ko. Ito mo Pacquiao pa. Oo, gani. Pangalan niya, no? Pacquiao. That's why nga very famous gid. And then, when it comes naman sa abilidad bala sa boxing, syempre, hindi man na malayo ikumparar tatay niya si Senator Pacquiao kay maluman gid kita tanan nga parte gid siya pag abot sa boxing. Somehow anong nakuha sa iya ni Jemuel sa abilidad? May mga mannerism halos pareho sila, footwork, ang power harap man gyapon, ang speed harap man. Pero kinanglan lang gid i-enhance. Si Senador, mas bata pa siya nag-umpisa mo na sa imong edad, world champion na siya. Si Jimbo, nag-umpisa pa lang. Pero kita mang dedication. Sa pumatsyag ko mga
mga 2 to 3 years tanawon ta kung pwede ba improve kag kung ready na siya mag-professional. From amateur, pwede na siya nga magpareho na siya sang iyang amay. Pagtanaw mo, malabot niya na. Ito mambal na ang tatay niya one of a kind sa balas sa bilog nga kalibutan. Wala pa siyang kapareho sang iyang amay. Correct. Sa gym nag-umpisa pa lang, wala pa kita kabalo kung gusto na magpadayon pagkatapos ligad sa mga pila pa katuig. Tanaon tanay kung good niya. Pero subong nagapakita siya adlaw-adlaw ga training, why siya ga complain. So mo na ang pinaka-importante, nagapakita niya sa ako ng ang improvement kada adlaw. Amo na ang importante sa akin kung man ang isip niya, magbaylo, kung mambal siya, hindi na ko maintindihan ko. Pero hindi ko mahambal nga kung ano ang pwede matabo sa sa future. Pero kasalig lang ko nga may pwede. Before kita, Coach Marvin, magpadayon, especially sa imo man nga part nga daw, balang syempre kita ya mga Filipinos proud gid sa imo nga amo na balang nalabot mo dira sa Amerika. Ano ang imo pwede mo siya matagalog, Coach, no, especially sa mga listeners naton sa Bombo nga sa mahambal mo, no, especially sa pag-support sa mga Filipino sa hampang ni Jemuel Pacquiao. This coming naman, hambal mo may masunod pa nga hampang. Masasabi ko sa mga Pilipino, suportahan natin ng mga athlete natin, mga Pilipino. Alam ko maraming magagaling mag-comment o magagaling magpuri sa ating mga kababayan, lalo na sa pagdating sa international sport, international competition. Magdasal lang tayo kasi ang bawat panalo, hindi lang kay Jemuel, pati yung mga ibang boxers natin, bawat panalo ng ating mga kababayan ay nababanggit ang bayan natin, Pilipinas. Sa darating na laban ni Jemuel, suportahan natin, pagdasal natin kasi hindi lang ang Pilipinas ang sumusubaybay sa kanyang career, kundi pati dito Mexico, kilalang kilala rin siya. International, kilalang kilala rin siya. Kahit na amateur boxer pa lang. So, yun lang. Magpasalamat lang tayo at meron tayong mga tao na nagsisikap para sa kanila at nadadala ang ating bansa. Yes. Coach Marvin, going back sa imo, kabalo man kita nan, you are now, gahimo ka na pangalan mo, no? And deblando ma-proud kita sa imo because syempre si Jemuel Pacquiao ginapili niya gid ka this time ikaw na gid nga train sa iya, pero naibaluan ta tanan nga na-discover ka ni Coach Freddie Roach way back sang san o gani Coach Marvin way back 2000. Kilala kami nila ang Team Pacquiao, sila Freddie Roach kag si Senator Manny Pacquiao. Nakita nila ako sa Baguio sa Shape of Boxing by 2009. So, bali nag-training ako dito sa isa ka gym sa Shape of Boxing. Pangpabalhas lang, workout lang. So, nakita nila ako, dinadala nila ako dire sa California sa 2012. Subong may ara na ako nga sarili nga world champion. Ang bale nakahimo kami sang history para sa Lithuania. April 16. Bale gina-training ko si Imantas Tanyones. Ang very first world champion sang Lithuania. History sang professional boxing. Wow. So bale ako ang nag-training sa iya hasta nga mag-world champion siya. Grabe, no? So, amo na ang pinaka
mataas nga achievement na achieve ko. Mag-produce ang world champion. Wow. Very first world champion sa Lithuania. Oo. Ano liwat tong pangalan niya, Coach Marvin? Ang nag-champion? Emantas Staniones. Castañones. Gin-train mo siya hasta nga mag-world champion siya. Ano kadugay ang training mo na sa iya? Nagkilala kami sa World Card 2017. Pagkatapos ng London Olympics 2016. So nagkataon siya sa World Card 2017. Bale, 2017 to 2012. Amo na kadugay nga training para maging world champion. After na Olympian ka na. So 5 years antes mag-world champion. Grabe, no? Pero undefeated siya gyapon. Oo. Ano? Ang mag-world champion. Yes. Kay balo kita na ng mga ginapang train mo nga ni, especially yung mga lain-lain yung mga nationality, yung mga dalagko na sa ila, Coach Marvin, no? I mean, grabe, no? Ang pagka-trainer, hindi na siya padako-dako, paamusin na, but anong basically, anong ginagamit mo, Abi? Abilidad, gid na yang paano mo ma-train ng tao? Because ang 2000, Sa pag-training mo, bale, ikaw ang commander. Ikaw ang chief. So, ikaw ang magdala sa strategy. So, ang pagiging trainer, hindi kinanglan nga dako ka para mahimo mo tanan. May tawag kita nga paagi. Kinanglan may abilidad ka. Kinanglan may strategy ka sa away. Sa pag-training, hindi kinanglan nga ikaw ang baldahon sa mga boxer, may araman kita ang alternate, punching bag, kaya may mga kasparing man sila. So, kinanglan utok lang, kumpiyansa kang masarangan mo ang obligasyon mo bilang isa ka trainer. Oo. Coach Marvin, kinanglan ang pinaka-importante, makuha mo ang salig sa mga boxer. Kaya kanan niya din na panghambal mo kinanglan masunod niya. Kung wala siya kasalig sa imo, hindi effective ang pagiging coach. Coach Marvin, why do you think na way back 2009, syempre, anong pinakarason ng Senator Pacquiao kag ni Coach Freddy Roach nga gindala ka gid nila, gindala ka nila sa Amerika. Kay during that time, ara ka sa gym, no? And then, ano ka to gani sa gym dito, Coach Marvin, sa una? Pila pala tong edad mo during that time? Fitness trainer. Fitness trainer ako. Bali, 26 years old ako. Oo. 26 pa lang. So, di ba bilang background, siguro, natapos mo pag-eskwela during that time? Wala? Wala. Civil engineering ang sa University of Baguio. Pero, wala. Mas namin mag-boxing. So, nag-boxing na lang. Oo. Kay because man, kay baloban kita nanan, because ga-struggle gid during that time, di bala? That is why nga... Siyempre, kabudlay. Wala kita sa kwarta, kulang sa financial. So, mas ang boxing medyo may income. Pero madula ang oras mo para sa pag-eskwela kay kinanglan mo magubra. So, pili ang boxing kaya ko maka-save sa kwarta, mabalik sa eskwela. Pero nakagamon. Oo. Nakuha ng momentum sa boxing. Wala nakabalik sa eskwela. Nakabalik. Salamat kay Senador Pacquiao. Tagaan niya ko sa oportunidad. Sabong hindi lang ako ang successful, kundi pati ang pamilya ko. Gani man. Kay during that time, kumaano ka mo, no? Basi maano ka mo kay si Coach Marvin nga sa Baguio. Because taga New Lucena, Iloilo, taga Hilicon. Pero nag-transfer sa Baguio because may tito dito, no? May family dito nga makabulig sa pag-eskwela. So during that time,
ga-eskwela si Coach Marvin dala boxing kay naga-boxing ka man gidya, di ba coach? Nakasulod ka sa Philippine team. Sa una sa national team ko. Oo. Sa Philippine team. Pero tungod madamo kami dito sa weight class ko, amat-amat na kung may class C, class B, class A. So, pero nagdugay ko to, 4 ka to mas madamo, mas maayos sa akon. Nag-contact na lang ako boxing kag nag-apply na ako bilang isa ka trainer dito sa So meaning nag-apply ka gid. Nag-apply ka bilang isa ka trainer. Bali hindi. Kaya kilala ko ang tagiya sa gym. Gin-offeran lang ako kung gusto ko mag-train. Because pwede nga may nakita siya nga potential sa imo kay may background ka na nga daan sa boxing mo, no? Oo. Kung member ka sa national team, dako nga bale amo na ang isa sa mga tawag na pinakamataas nga background mo para maging trainer. Oo. Kay that is why you were offered, no? And tiyan mo na dayon, grabe, no? Who would have thought man nga sa estado mo sa pangabuhi isang una nga halin sa pigado man kita nga pamilya, tapos nagpabagyo kay tungod nga kulang financially, may opportunity sa Bagyo, kinanglan mo magtrabaho para nga matapos man ang imo nga pag-eskwela. Galing tianhon mo kay dapat ma-focus na lang sa boxing kay sa boxing naga-earn ka, Coach Marvin. Amo na ang rason. Mas manamit tanay mag-eskwela. Amo na ang sa tanan kita para mag-asenso sa pangabuhi. Gusto natin nga makatapos sa college. Pero sa sitwasyon ko, bale may kinanglan piliyon. Kung mag-eskwela, hindi gapon makatapos kay wala ubra. So, pili ko mag-ubraan na mag-boxing para makasave sa kwarta, magbalik tanay sa eskwela. Pero ang opportunity sa boxing bali nagbukas sa akon. Amo na ang rason na arin ako din. Grabe, salamat no? din. Hindi 100% na makuha. Wala sa isip kong makakanto ko dito. Gani. Sino man. Amo nga opportunity. Yeah. Sino man maglaom, no, nga magbukas ang amuni nga opportunity sa imo nga makitaan ka ni Senator Pacquiao nga halin sa Bagyo ma-discover niya ka tapos sila gid na iyang nag-request nga dalon ka sa Amerika. No, si Freddie Rhodes nakita niya ako. Siguro nakita niya may potential. Pero si Senator Manny Pacquiao gid ang nagdala sa akon. Kaya siya ang nagpetition. Yung gastuhan ng ako na visa, siya ang nag-petition sa akong pakadto rin. Sa tuod lang, hindi, si Senador Pacquiao, sang nakita niya ako, hindi niya ako kinanglan Bale, addition lang ako sa team. Oo. Pero nakita niya siguro ang dedikasyon ko, hardworking sa gym, nakita niya kung paano ako mag-obra. Bigay todo ako mag-obra, mag-training. Mga gina-training ko, dalag ko. Grabe nga sumbag na mga ginasalo ko. Muna nakita niya daw buot niya sa akon. So siya mismo ang nag-imo sang paagi para makakadto ko dire sa US. Sabi no, ang inagyan mo syempre, kung nalabuot mo man ni subong, hindi man basta-basta. Because dapat ang dedication mo, ang pag-agwanta mo, tanan-tanan, ara gid. Tanan-tanan, no? Kaya hindi man nila makita ang talent, kaya bago pa man lang. Oo. Makita ang talent mo kung kabalo ka magpakita nga gusto mo ang ganahin mo. Kabalo ka makisama, no? Kinanglan mabuot ka lang, respeto ka. Amatamat, nakita
makita nila ang talento ko bilang trainer. Karon ba international kapin pa sa Europe. No, medyo kilala na ko kay madamo na akong gina-training mga halin sa ibang nation. Pareho sa Lithuania, sa Europe, sa England, Ukraine, kung diri sa Amerika, may ara man kong boxer makadto diri in 2 weeks. Halin siya sa Austria. Wow. Germany. So sila nagakontak sa akin. Sila Grabe. mga world-class amateur boxers. Grabe, no? Kinakontak lang nila ako kay pagabot diri. Ako na matraining sa ila. How does it feel nga you're making a name na gidya? Di ba si Coach Freddy Roach, nakilala gid ni siya because of Senator Manny Pacquiao. Di ba? He is a well-known trainer because of Pacquiao. And now, ara naman gahimo ka pangalan, and we're very proud because you're a Filipino. Si Coach Freddy is a nationality ni Coach Freddy. American gid si Coach. American. Yeah, American. So he is an American national. Anong pila na edad ni Coach Freddy Roach? Mga 62 na siya, bro. Oo. Siyempre, no? After him, sino pang, diba? After him, ara ka na dira. Anong imo nabatsagan sina Coach Marvin? Blessed ako. Pagkambal ko, arin ako subong sa ibabaw. Mas, hindi siya para mag-enjoy lang, kundi mas kinanglan, maging alerto ka pa, kinanglan, mas maging maayo pa kay ang mata rin na sa akin. Oo man. Mga tao, magsala ka lang kaysa siyempre ma-notice na sa mga tao, hindi lang sa Pilipinas, hindi sa international boxing. Siya, okay siya kay nakasuporta na ako sa pamilya ko. Pero hindi man siya okay kay tungod mas dako nga responsibilidad kan pang mga competition mga mabugat na. World class competition na. So balance gap. Yeah. Ano ang kumayara gina-advise sa imo? Sinong makabig mo gidya nga mentor mo? Si Coach Freddy Roach gidya inong damo ka nakuha sa iya? Sa training si Freddy din. Kay na-involve ako sa professional boxing tungod kay Freddy. So siya gid ang bali nagtudlo sa akin sa umpisa hasta subong ara siya gyapon ga-guide sa akon. Ang maayo lang kay ginapabayaan niya na ako mag-train sa ako kaugalingon nga mga boksingero. Ano ang somehow traits or mga tips nga nakuha mo kay Coach Freddy Roach nga nakabulig gid sa imo nga subong? Si Coach Freddy basta work hard Work hard. Lagay mo lang, dedicated ka lang. May magandang mangyayari sa'yo. Yan lang yung niya. Kung mahal mong ginagawa mo, may pupuntahan ka. Hindi mo mararamdaman na nagtatrabaho ka. Enjoy mo yung bawat oras, bawat araw mong nasa gym ka. So, yun lang. Na-enjoy ko lang. Palangga mo ang trabaho mo, gina-enjoy mo para amo man ang mabatsagan sang tawo nga gina-train mo, amo na Coach Marvin? Oo, sakto. Kaya sa boxing down, hindi ka man perfect. Ang mga iban nga boxingero, magkapangita man sa iban. So makita nila nga dedicated ka. Kag may mo sa ila, parang palangga mo man sila, palangga mo ang obra mo. Amo na ang namin yung connection. Kung trainer ka, you have also to be physically fit man para mas effective. Dapat, syempre. Kinanglan fit ang lawas mo para ang utok mo fit man. Kung malain permito matjag mo, hapo ka, ang hindi ka paminsara sa maayo. Hindi mo kinanglan nga super fit para
magdalagan ka pareho sa boksingero mo, mag-sparring ka pareho sa boksingero. Sinanglan lang, healthy ka. Pwede ka hatag sa instruction, ka sa mga exercise, ipakita mo kung paano ang proper ways, ang sit-ups, push-ups, mga basic na kinanglan mapakita mo bisan 2-3 repetitions para maintindihan nila. Pero kung hindi mo mahimo na mabudlay sa isa ka trainer, ipakita sa boksingero kung anong pwede mo. Coach Marvin, aside from Jimwell, sino pa nga mga Filipino boxers nga nakitaan mo sang potential nga syempre makahatag gid dungog sa aton sa Pilipinas, Coach Marvin? Ang last month, bali 3 ka boksingero ang training ko. 3 sila daog. Una, ang Meksikano. Ang ikaduha, ang itong Lithuanian, si Imantas Staniones, ang nag-world champion. Ang ikatlo, si Marcito Gasta. Nagdaog man siya 2 weeks ago. Nagkampang mo to sa Indio, California. Bali siya ang gina-training ko. Siya ang nagdaog to siya, contender na siya. Ang isa, siyempre si Mark Magsayo, world champion na. Ara ko gyapon sa iya, nag-guide. Pero boxer siya ni Freddy. Assist lang ako. Madamo kita mga boksingero nga kagina, nag-away si Marlon Tapales. Taga Mindanao. Nagdaog siya. Pero hindi ko siya boxer. May potential maging world champion. Madamo sila. Boxers, hindi ko may isa-isa. Nga may potential gid siya. Madamo nga mga Pilipino nga may potential sa boxing. So tanay matagal na sila opportunity makaaway. Amo lang na. Suporta, syempre kinahanglan ng suporta. Okay. Coach Marvin, sa mga trainer nga kabalokote may mga diri sa aton sa Pilipinas may mga kaangay man sina nga mahambal nga anong luyag mo mahatag nga mensahe sa ila nga if somehow gusto nila ma-achieve nga inang mas maging maayuhan pa just pareho sa imo abi ma-inspire sila sa imo nga from mahambal ko gidya nga tito palo pareho gidya kay Senator Manny Pacquiao salin sa pigado sang una nagdidikar nagboxing na ikaw ya sa imo nga case dito sa Baguio nag-trainer ka and hasta nga na-discover ka no anong gusto mo mensahe nga mahatag sa ila Coach Marvin? Sa mga boksingero sa Pilipinas, kapin pa sa mga retired, sa mga trainers sa Pilipinas, kapin pa sa mga retired na boksingero, balaan ko, teka budlay, magiging trainer sa Pilipinas. Kaya ang pagiging trainer sa Pilipinas, hindi makasuporta sa isa ka pamilya. Hindi masarangan. Ang income sobrang mababa. Munang mabudlay dira sa Pilipinas. Pero sa abilidad madamo mga maayo nga trainer dira sa Pilipinas. Ang problema ang mga boksingero syempre halin sa pigdado hindi nila masarangan nga mabayda ng aton mga trainer dira sa Pilipinas. Pero ang ko lang kung gusto mo gid nga maging maayo nga trainer, kinahanglan mag-sacrifice ka din. Kung amo na ang gusto mo matabo sa kabuhi mo, mag-sacrifice ka, maging dedicated ka sa sa pagiging trainer, suportahan mo ang boxer mo. Madamo man nga paagi para suportahan ang pamilya. Basta palangga mo ang ubra mo pagiging trainer, may future kita. Okay. And siguro lastly Coach Marvin imo mensahe especially sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Sa
pamilya ko dira kapin pa sa Helicon Este, Lucena, Iloilo. Ano lang, mga muyo lang kita, pero may sikap lang. Maging pasensya halong sa mga adlaw-adlaw nga ginapanghimo. Siyempre sa mga kababayan ko dito sa Iloilo, sa tanan ng mga Ilonggo. Pride sang Ilonggo. Ano lang kita, kapit bisig. May future kita, maayo. Basta sa maayo lang kita. Maayo lang per me. Ang ato ni mo, hindi ka makasakit sa aton mga kapwa. Magbinuligay lang kita. Okay, sige. With this, Coach Marvin Sumodjo, sir, thank you so much for your time, no? Kag maayong aga diri, maayong gabi na sa imo dira sa Los Angeles, California. Salamat gid. Madam Uy, salamat. Okay, so there you have it, mga kabiyanan, si Coach Marvin Sumodjo, no? So, siya gid ya subong ang head nga trainer ni Jimwell Pacquiao, who is also making his name dito sa Amerika, kay ti amateur boxing, no, makontra niya to mga Mexican, and may upcoming naman siya nga hampang, kadwa na siya magdaog, si Coach Marvin ang gahandle sa iya. Si Jimwell, subong ga boxing, not because sa pressure halin sa iya pamilya, because ang baga ni Coach Marvin, kung si Senator Pacquiao lang niya, or si ang asawa niya nga si Jinky Pacquiao lang niya, hindi sila gusto, kahit di bala, Bombo Harold, we have to admit it, nga diriya sa Pilipinas ya, kalabanan, if not all, pareho na sa nagyan ni Senator Pacquiao, kaya nga nag-boxing siya, because nga aside sa abilidad niya, kahit gusto niya mabuhi man iya pamilya, no? Kay sa boxing may kwarta man ged, no? Kay kung kahampang ka magdaog ka. Si Coach Marvin amo man during that time nga ang nagsulod siya sa boxing because may potential na gid man siya, no? Halin sang ari siya diri sa New Lucena. Grabe yung potential niya, maski gamay lang siya, amo na nagboxing siya, makasulod sa Philippine team, kay gusto niya mapadayon ng pag-eskwela niya. Mangin scholar siya, Bombo Harold. So, amo na bala. Pero si Jimwell ya, kay ti, pagbugtaw ya sa kabilibutan niya, damo na gid na sila ya kwarta because man sa iya amay, hindi naman niya gina-encourage ang iyang pamilya, but because gusto niya. Siguro because nakita niya ang amay niya, tamaan gali sa iyak buot, no? Nga kinanglan amo na gali kung boksidor, kaya hindi ka dapat, kung saring ka, hindi ka dapat buot, kay karon nahadlok ka manakit sa isig mo ka pareho. No, amo sina. No, anyway, salamat gid sa kay Coach Marvin Sumodjo. Grabe man no, ang iyang istorya, no, kun nga na-attain niya ni Subong. Subong may na world champion siya, isa ka Lithuanian, so that is why sa Europe sikat na gid siya. Kagdamo na ang gusto magpa-train sa iya. Berte no, abilidad man sang abilidad gid niya. Kumbaga talent niya man kag skill niya man. Kun nga nalabuot niya ni Subong. And of course, number one is ang dedikasyon mo man, no? Nga tinguha gid, no? Kag dedikasyon gid. Anyway, biyanti 2 minutos na nakaligad sa oras nga 10 sa aga. Mapause kita for a while. Pagbalik ta, dugang pagin natin nga tupiko diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Telang gid ha, standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, sa pagpalagan siya platuntunan, Good Morning Philippines, oras ng Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nagkaligad sa tak ng Last Jess Saga Makabinan. Di sa ating pagpalagad sa buong aga, of course, abro man tayo naman makaibilan kaya ini moment nga mag-sulod si Presidente Rodrigo Duterte sa sining speech, sa sining Bagsik Diwa 2022 class ang PMA na going karon ng commencement rights, graduation rights ito sa Camp General Gregorio del Pilar nasa may syudad ya sang Baguio. Ito naman kapabati sa inyo makabinan. Pero sa sining punto, di na magkitawa sa atin isa sa mga guest. Sining aga, dilis niyo pala tutunan Good Morning Philippines, ang PIO kung spokesperson sang DepEd Negros, si Sir Ian Arnold Ernais. Ibulan ito may pilaman ka mga palamagotanong kita pila ka mga iklaro, mga bagay-bagay. Agikan sa ato Department of Education, sinaton ti balaan ta naman sa Manigligan, may mga instansya na nga nagpatagay kita sa mga face-to-face classes after sing duwa ka tuig masubra nga pag kuan nato ni pag conduct sa klase through kuan labi internet or modular sa ato sini nga mga public schools di na sa Negros, di na sa Bacolod, ito sa Bugos nga pungsod Pilipinas this coming school year 2022-2023 may mga araan na nalatad ang mga plano ang magpatigayon sa face-to-face meron gani nga limited face-to-face classes mas maayo gid kung makabalik ito sa face-to-face pinaton ka mga mga gaan man sa itulbangod sa aton sining departamento sang edukasyon sa mga ko po dato sa pekalinya
nato sini nga payo ko spokesperson sa DepEd Negros, si Sir Ian Arnold Ernais. No? Sir Ian, mayong aga. Welcome diri sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis on the line. Sir Ian. Good morning, Bombo Dennis. Good morning sa tanan nga nagapamati kag nagalantaw sa inyong Facebook page ang Bombo Bacolod. Yes, sir. Salamat gid sa imo sining tiyempo, no? So sulusugdan nato subong na pilaton ka mga palamukatano, no? Sir Ian, si pilaton na antog di kita sa aton sining school year karon, school year 2021-2022 kay ti manog end na aton ng school year 2021-2022. Dahil masugod naman kita sa school year 22-23, no? Exactly, sir, yes, ano gid ma-end, no, ang aton school year 21-22 kasi ma-start aton nga school year 22-23, Sir Ian. Bombo Dennis, ang aton nga school year sa subong ma-end na sa June 24, kay basugod ang graduation halin June 27 hasta July 2. Pero kung may mga cancellations nga natabo sa mga klase sa mga nagliligad tungod either sa COVID or tungod sa bagyo, they have to make sure na ang school calendar nga required number of class days nga 200 to 220 matabunan or ma-comply. So kung kilanglanon nila nga mag-extend, they have to extend because they are given until July 9 para sa ila graduation. Pero ang aton na dason na school year, wala pa sang DepEd order nga nagwa regarding that. So far, ang ara pa lang is the end of the school year nga guidelines. Okay, no? So, tag, no? So, ini pagkandak naton sa mga graduation rites, commencement exercises. Ano ni Sir Ian, pwede rin ni face-to-face o mas rinta subong ti harap tapos sa pandemya, online or anong pasada, anong order din sa DepEd naton, Sir Ian? Actually, Bombo Dennis, naggawa na ang DepEd Memorandum number 43, no? Hindi siya ang guidelines regarding sa end of school year rights or the graduation or the completion rights ng aton mga kabataan. They are ang gina-discourage gid sa DepEd ang face-to-face. However, for those areas ng alert level 1 kag level 2, basta may consultation kag may concurrence ng LGU, may pagpasugod sa mga ginhikanan, pwede sila kakandak sang limited face-to-face nga graduation or completion rights. Naminsin nga dapat na safety protocols ara. Dako ang venue nga pwede ang 1 meter distance between mga pulungkuan. Limitado ang mga tao nga mag-attend as much as possible. Nga ang ginhikanan lang, isa ka ginhikanan kag ang bata nga mag-graduate o kung ma-move up ang ara ang present. Kumbaga limitado, so pwede maka-devise ang mga eskwelahan sang face-to-face blended with virtual graduation, or kung gusto nila puro face-to-face basta kung dako ang ila population, pwede nilang ibahin-bahin or i-divide ang inyong mga graduates into different sessions or different batches. Ang ginapangayo lang sa DepEd is that very simple, gid katama ang aton na graduation rights. Hindi nagduro sa mga kung ano pa nga ipangdugang-dugang just like the usual sang una, no? So para mas mapadasig ang pag-abot ang pag-conduct sang graduation. Okay. So Sir Ian, sa office sang DepEd province naton may mga schools na nga nagpaabot sa mensahe o nagpabalo nga sila makandak sa face-to-face graduation rights, Sir Ian? So far daw wala pagigman may nag-signify sa ilang intent nga mag face-to-face graduation sila. Pero may iba nga verbally nag-mention na daw plano nila nga mag-amo sila. Pero as long as wala pa kita may nabaton na mga papeles nga regarding that, at so far wala pagigman. So dapat mag-inform sila sa aton DepEd office ko na mag-conduct sila sa face-to-face ng mga graduation rights. Yeah, they have to kay para mapabaluman sa superintendent naton
nga nagpasugot ang LGU, nagpasugot ang mga ginikanan na mag-conduct sila sa graduation. Okay, so dapat may consent kagili sa LGU kasi sa mga parents sa mga mga kabataan natin nga mag-graduate. Yeah, kailangan gid Bombo Dennis, no, hindi pwedeng unilateral lang or ang eskwelahan ang ma-decide for that. Okay, so may lang kati tsakto na kay tira patas pandemya, may lang ko daw maaral atas normal kay kinanda no ang pagtipo niya terrible no ara mga sa mga graduation rites may mga seremonya kita no. So depende na guro sa kana sa mga school principals no, kung ano yung device nila nga mga methods or pamagi or paano nila conduct ining school end school year exercises nato no kasi nato do iban do mga siguro sir sa mga feedback nyo ang madamo maguro mga estudyante gusto na gid mga mag face to face graduation kiti almost 2 years no kita ka mga kodolo kita sa aton nga mga estudyante wala sa nga namta sa pandemya kiti ko nag-graduate sila last year sila nga school year abi no ito din sa experience kati lain gid experience abi sir mag-graduate ka sa elementary lang high school o magsaka ka sa stage siya kung po ng parents mo makapapicture ka do lain yung scenario lain ang feelings lain ang balatsagon sa isa ka estudyante kung mag-amos kung para mo sila mag-virtual sir no? Yeah, kung may ara kaya graduation na actual or face-to-face gidya milestone sa kabuhi isang bata mo. So memorable na sa iya. For the past 2 years ang mga nag-graduate or nag-move up sa ila wala katilaw gid sina. So kumbaga subong do nahidlaw gid ang sila no kag excited man sila tani na makasaka sila sa entablado para sa makabaton sa diploma nila or sa certificate nila. Mangani kay ko lain gid no ang feeling wala sa isa ka estudyante nga makasaka sa entablado kay kiti ara kita sa pandemya no ibulubudlay man hindi ta mag risgo sila no para sa health sa ato sining mga estudyante no mga kabataan naton diya sa Negros Occidental no. So makadto kita sa correct Bombo Dennis. Correct nga amo nang sinato ti over and above no ang intention niya ang ginagaan ko priority sa aton nga DepEd nga at least makwanta na ma-survive tanay kag ma-protektahan ta ang health sa aton sini nga mga estudyante. That is correct. Ang utmost importance gid ang priority gid sa aton nga departamento among safety kag ang protection sa mga kabataan no. Nga hindi man sila may malain nga matabo sa ila tungod sa virus or the COVID-19. Oo. So for the upcoming school year, next year school year, 2022-2023, ano ang mga so far no ang plano sa DepEd Negros nato na sir? More schools, more face-to-face, more limited face-to-face classes nga himuon naton Sir Ian? Yeah, Bombo Dennis subong mga 54 na ang nag-implementar pero may madugang na starting tomorrow kay tungod ma-resume na ang classes naton kay tapos na ang suspension tungod sa election activities. So damo sa ila madugang naman by tomorrow ay lang kita subong sa data gid kung ano nga mga schools pero ang naga-implementarya subong 54. Tapos ongoing ang validation sa division sa mga additional pagig ng mga eskwelahan starting this Wednesday until Friday and until next week pagig siguro. Ang hindi nga mga division validated na mga eskwelahan after some validation is-submit ini sa region for the regional validation and approval of the regional director. Okay. So nakita natin sa mga damo ang nag-apply north to south na sa nagliga do ari lang din kumbaga ang mga eskwelahan ang location nila usually do diri lang sa may center na mga gagmay nga mga nugbo gid ang cases. Pero subong may ara nag-apply from as far as malayo na sa Hinubaan, sa Kawayan, pakadto na sa Calatrava. Kumbaga, ang mga eskwelahan kay tungod padayon kag tayuyon ng ilang preparasyon, gusto man nila nga i-open ng ilang eskwelahan para sa limited face-to-face, maskin limited lang, kay tungod nakita nilang kabudlayan sa distance learning. Kag siyempre gin-encourage gid sang ato na division office
nga laban nga kabay pa nga tanan ng eskwelahan maka-start na sa ila limited face to face kay ini dako nga pagserbisyo nga pagbulig sa mga kabataan naton kay para mapahapusan kag matudloan gid sila sang insakto masking limited lang na masking jutay lang ang oras ang spend nila sa ila sulod sa eskwelahan nila pero that would dako na nga benepisyo dako na nga mabulig para sa ila. Okay. Ano mga aspeto sir nga ginakonsiderar naton during validation sa mga eskwelahan nga nag-apply for limited face-to-face classes, Sir Ian? Actually, Bobo Dennis, may kinausar kita nga school safety assessment tool, no? Isa na siya ka-questionnaire, damo na siya indicators nga dapat pangitaon sa isa ka eskwelahan. Apat inaka-areas ang ginalantaw naton. Una, ang management of the school operation, ang teaching learning, ang homeschool coordination, kag ang well-being and protection. So kada area nga ina may nagkalain-lain na mga indicators nga ang ginanamin is mga requirements nga dapat makita sa sulod sa eskwelahan. For example, sa wellness and sa well-being and protection, dapat tanan na mga safety protocols nga gina-require sang aton na health office, ang DOH naton kag ATF dapat ara. So kung makita mo sa mga pictures naton dira although this is not the validation, this is a building inventory inyong obra natin sa nagligad simana. Dinalantaw natin ang mga faucets, ang mga hulugasan nga dapat nagaandar, nga dapat nagafunction. Dinalantaw natin ang aton ng mga kumbaga ang arrangement sa mga pulungkuan nga dapat may physical distancing. So tanan na ginapanglantaw pero damo pa gid aside from those things. Okay, no? So at least tananing ginakonsiderar ginaton. So ang mga estudyante nga mapanugutan no? Nga mag-participate sa limited face-to-face classes ang mga vaccinated na naton nga mga estudyante, Sir Ian? Actually, hindi. Wala kita nagapili sa vaccinated or unvaccinated. Tanan sila actually are welcome to be accommodated for the limited face-to-face. Kung ugaling kay tungod nga limited face-to-face siya, hindi man sila tanan mapasugta na ara sa eskwelahan. So ginabahin-bahin sila, gina-divide sila into batches para maskin paano in a week may duwa sila kaadlaw for example nga ara sila sa eskwelahan para matudloan sa mga maestra nila. Pero we are not requiring the vaccination of the children did nga strictly, no? However, may ara kita LGU nga mismo ang mga LGUs ang hindi magpasugot kay gusto tani nila ang mga kabataan amo ang vaccinated. So kung galing hindi naton ma-offer ang limited face-to-face kay tungod kagamay sang population sa mga kabataan nga nagpabakuna. So kumbaga sa isa ka grade level, for example, may ara lang, for example, na 5 lang or 10 lang. Kung baga kung kadako bla sa magasto para lang i-offer ang limited face-to-face sa amo na nakagamay na number of learners. So amo na tapos ang LGU mismo ang hindi yan magpasugot kay gusto nila bakunado ang mga bata nga magkanto sa eskwelahan. So kaya kita may mahimo sila kay tungod na ang framework ang ginasundan nato na prinsipyo sa pag-validate sang face-to-face, limited face-to-face classes, no? Amo ang shared responsibility. So dapat ara ang concurrence ng LGU, ara ang pagpasugot sa klinikanan. Hindi lamang ang eskwelahan ang magdesisyon sige, kundi inikanan ng mga partido, ini nga mga stakeholders ang dapat involved man sa pag-decide kung dapat mag-offer na sa face-to-face sa eskwelahan. Correct, no? Tsakto na aparates tanan na safety na to, no? Ang safety sa kabataan, ang safety sa community, kaugot ang safety man sa aton nga mga teachers. Po halos guro sir sa mga teachers sa aton diya sa Negros, especially sa mga public schools do majority na giman niya sir vaccinated na giman, di ba? Yeah, majority nagiging sa mga teachers naton kay tungod mga around 98% na may mga 2% yung mga may comorbidities lang ang bawalan sa ilang mga personal doctors nga magpa-inject kay tungod studyuhan pa monitoron pa sila. So amo na lang na silang ato na concern pero majority 98% of them are already vaccinated.
So good, no? Mayo man sa aton nga mga teachers sa kay wala ta mga teachers naton ti gagawa man sa iyo mo sa ila balay ko sa ti may mga met sila mga tao may gaba kun na kuha na sila no vaccinated na sila. So kadto kita sir sa duga pag naton nga mga palabangotan this time ti balanta naman no previously do na kapagawa naman isang statement ang DepEd no ining pahayag karon no ining pagbutang no pagsulod sa bagong administrasyon sa dalam sang elected President Ferdinand Bongbong Marcos no nagawa na balita nga si presumptive Vice President Sara Duterte si Inday Sara ibutang as DepEd Secretary no. So sa part sa DepEd naton dire at iso mabalanta anong pananawan niyo si Sir sa butang karon sa kay Vice President Sara Duterte na as DepEd Secretary Sir Ian? Well, ang ina-anunsyo no sa aton incoming president medyo nag-excite sa aton nga mga pumuluyo no sa DepEd. Itungod na just like a good soldier, whoever will lead us will still continue our work. Amo na siya ang prinsipyo sa mga tao sa gobyerno kay we are mandated to do public service, whoever will lead us. So it's also a welcome development kay tungod na bag-o naman na secretary ang aton pagaupdan kag amon gid nalantaw gid the 6 years with the secretary, with the vice president as our secretary will be productive and fruitful. Kag kabay pa nga mas madamo pagid na development ang magatabo sa ato na departamento. So expect mo sa more challenge for the DepEd Sir Ian? Well, kung mapamatian nato ng mga pronouncements ni Vice President-elect Sara Duterte na gusto niya may mga educational reforms nga matabo. Gaka-excite nila ang aton nga mga maestra, ang aton mga personnel sa DepEd. Kay tungod nga bag-o naman nga mga reforma nga aton na pag-atubangon, kag aton na kumbaga hopefully this will be beneficial to all, no? Ano man kami, we are very complacent kag we are very tungod na wala man programa nga ginabutang ang gobyerno nga hindi beneficial sa tanan. Ang aton lang nga kabay pa nga mga programa nga ara na nga maayo man ang effect, ang resulta, hindi man pagdulaon kay tungod na amo sa permi ang problema sa not only in DepEd no sa aton na in the government as a whole kay tungod sa kada bag-o sa administrasyon may mga bag-o nga mga programa kung manugod ka naman diwat ang wala pa na tapos na programa isla naman sa panibag-o kumbaga medyo mabudlay ina ako sa amo nga gwa no. Pero hopefully those the good programs will be continued and more programs nga mas maayo pagid ang aton ma-implementar sa sa pagsulod sa bagong administrasyon. Okay, kiti subong sir no di bla sa ato DepEd ining sa 80 no though I think i-implement ni since daw nagligad mga tuig pero involuntary lang ni siya no. So sa inyo assessment abi Sir Ian ining voluntary nga implementation kung patuman aton sa 80 sa aton secondary level sa aton nga mga estudyante for the past year anong nakita nyo ng epekto negative or whether negative nga effect sa mga estudyante naton nga nagapidalom sining those sort of mga aksidente do military discipline training or anong STEM. Anong feedback sa DepEd, Sir Ian? Actually, Bombo Dennis, supposedly may duha kita ka schools nga ma-pilot sa C80 in 2019. So good tani nasadto. Ang Minoya National High School, if I'm not mistaken, kag ang Lopez Haina National High School, both sa Murcia. However, kay nagsulod ang pandemic, medyo wala gid na tayo yun or wala gid na dayon ang actual nga pag-implement sang pilot study sang C80 or the ROTC. So, although may mga activities ang aton na mga military nga supposedly ma-supervise kag ma-involve sa sina, ang
kaso mga virtual kag mga mga kumbaga do outreach program ang natabo sa ila. Hindi man tayo yon, pero may mga ara sila activities na tinhimo man. So we cannot really say kung ano ang naging epekto kay tungod nga wala gid siya totally or why gid siya na-implementar. But we are looking forward also nga kay since 2019 pangaging-istoryahan nato ng parte sa pag re-implement sang ROTC or the CAT halin sang unang tawag naton. Okay man sa aton, especially sa aton ng mga generation, I don't know kung nakaabot ikaw sa Bombo Dennis, pero sa ako nga generation do okay man ang wala man sa problema sa pag-conduct sang CAT or ROTC. However, amo lang na galing kay ilang taon naton na kung mga naga-implement, no? Mas din kanya sa PMA na lang mismo ng taon kami nagakatabo gani nga mga aksidente o mga malay nagakatabo tungod sa mga hazing, pero hindi tayo ma-blame totally sa organization kundi sa mga tao nga nag-implementar. So kabay pa nga kung ibalik gid pa we are certain siguro nga mabalik gid siya kay tungod na kung pamatian naton ang pronouncements ni Vice President Sara Duterte nga gusto nga may ara sang pagbalik sang disiplina, ang love of the country sa mga kabataan, posible nga isa ini ka pamaagi para ma-achieve naton ang ina nga gina-envision sang aton na administrasyon na masulod. Kabay pa nga mas kumbaga mas maging responsable ang mga mag-implementar sang singing nga ROTC nga we have to remember nga ang safety kag protection man Japon sa kabataan ang aton panumdumon as we go along in the conduct of this program. Yes, no, kagate, siyempre sa malawig na mga tiyempo before nga gindula ini sa iti, ginula ini ang ROTC kati tsakto na ba? Ako isa mo ko nakaagita sa iti, lampuwas man ta sa ROTC, no? Sining mga parts ng curriculum, no? Sa aton na Department of Education, pwede definitely reset sa pagtanadyo sa DepEd base next school year or next school year pagid, definitely may implement gini siya, mapatuman gini, Sir Ian? Well, kay tungod na may mga schools naman kita nga nag-limited face-to-face, posible nga kung mag-ayo-ayo na ang kaso o sitwasyon natin when it comes to COVID, posible man na ang limited face-to-face ngayon nga ma-expand na or kumbaga mas mapalawig, no? Kag madugang-dugangan na mga subjects kag ang mga subjects sa mga kabataan. So posible nga madugang na da si ROTC sa ilang mga subjects kag may activity na sila training, no, during the day or during the whole week. Wala pa definite na schedule on that kay tungod na wala pa man nabalay gid ang guidelines on that. So we will just wait for that time nga mag-abot kag magklaro ng tanan saka kita we'll make the actions needed para sa kahit isa part sa DepEd any order from the higher command, no, from the national government, di kita isdalom sa departamento sundon tam na importante nga mapreparahan ta ni in due time, no, kay paratis kon mapatuman ti balo man ta sa DepEd nato damo kita diya sing mga kuan man nga mga individual, no, mga DepEd personnel nga capable, no, sa paghandle sang sininga sa iya sang kuan sang subject or pagtulunan dira sa aton sininga mga eskwela especially tining CAT or ROTC, no, kaya makita na sing mga maestro naton na training mo sila, may mga training sila kaangay sini kay may mga qualification man ni sir, no, kung ikaw mangin sinabi, no, commandant ka sa CAT, may mga qualification man nga ginahimo ang aton nga DepEd before nga mabutang mo sa as commandant sa CAT sa isa ka school, Sir Ian? Yeah, I'm quite sure na ang mga may background on that will be prioritized para maging trainers or maging implementers ng sinanga programa. Pero sa subong, damo pa man may nabilin na mga former commandants gid sa mga eskwelahan, ara pa man sila. Possible nga sila gid man Japon ang i-appoint or i-designate to be the commandants of their school.
So kung may ara na sila, may edad na sila, posible man nila nga may mga underling sila or kumbaga may mga understudy sila para kung mag-retire sila, kung magaling na sila sa servisyo, may makapulos man sa ila. Kag definitely may ara man siguro nga capability building or training nga ipagkakanda ang national department or the national office para matrain man ang mga trainers ni. Actually, amo to gani prior to the pilot implementation ni supposedly sa 2019, nag-conduct na sila pero limited lang ang nag-attend at lang ang sa representatives lang sa duwa ka eskwelahan ang padala, ang Minoyan tag sa Lopez Haina. So sila lang to ang naka-attend. So sila naman na siguro ang possible nga maging trainers man sa atin na division, although duha lang sila kabilog. Pero kay tungod na this is in coordination with the Philippine Army, if I'm not mistaken. May ara man bulig halin sa aton ng mga men in uniform nga amo man na maka-help train sa aton ng mga teachers para maging commandants, trainers ang CAT or ROTC. Mahina na kay Senita Tonti, like say mo, na-experiencean mo sa AT. RTC like man sa ako, hindi ko daw at least daw sakto na no ang mukhang tabla ma-install ta ang discipline sa tagsa ka individual no kunari kita mapayang ta like sining hindi ba sining giting nga daw ka rigid na gid nga military training no do basic lang siguro sir iyan no at least daw makuha tabla ma-install ta ang discipline sa aton nga mga estudyante at the age of nabis high school nila no daw laing din man kung may ara kasing training la ka ngay sini nga sini do madisiplina mo kulingon kag of course no ang estudyante mapaidalom sa gito nga kung kita matanaw titi daw gina training sila nga madisiplina man sila as a good citizen no as a good student sa isa ka eskwelahan sa riyan. Yeah, if I remember it right, Bobo Dennis, no, ang kami nakago na 2018, 2019 pa ni Ambe nga nakago ato mga unang guidelines nga hindi lang siya puro military training matabo. May ara siya sang disaster risk reduction na component nga pagatudloan man sila kung paano mag-respond during emergencies. So kumbaga hindi lang sa parehas ang unang marcha lang kag marcha tas tungasang field. Kundi damo siya activities na combine nila kumbaga na para siguro mas comprehensive, mas madamo ang matun-an sa kabataan when it comes to citizenship, when it comes to risk reduction or disaster risk reduction, when it comes to discipline. So madamo siya components I'm quite sure na pag-enjoy yun man sa mga kabataan. Kaso kay tungod na ang mga henerasyon subong ay naging kaagi, malawig na. So may mga apprehension sila nga feeling nila basi kung himuon sila nga kumbaga para sa mga countries na kundiin nga bata pa lang gina-train na for military. Pero ari daw lain siya ang iya approach, mas damo siya, mas comprehensive. Unless of course the new administration will revise it kag himuon siya lain naman na kung paano siya obrahon. Until that time comes, mahulat lang kita anay. Hindi kita maghalika speculate nga magpanerbyos o mag-upa sa mga negative signals nga mapain lang sa single programa. Okay, ito damo ginikanan daw may apprehension subong no. Way ko way pa na. Tanawon tayo kung ano mga components na no kay as mention mo lang no. Nami kung may amo sina nga sa tati may training sila sa like first aid no may training sila kung paano mag-responde during disaster. So nami ni nga component takto na lum sa una sing chimpote si 80 pagka Sabado halin sa agas na magugtos na maghapon nga marchanay da sa mainit nga field no kwan ka dati do lain po kung may amo ni component aspeto abe mas again kay mas mas gadugang ang alam, na gadugang ang hibalo sa aton na estudyante, hindi lang sa patag, abi diya sing kwanis, ang tatawag ta nga theoretical dra, mga tudlo, no? Sa patag sing tawag nga actual bla, kasi may mga sa insidente nga masumalang, matabuan ing isa ka estudyante, no? Isla kabalo sa kuno ni muon niya,
Nga kung may full knowledge ikaw, at least mas ninta makabulig ka or makasave ka pa sa kabuhi. Hindi ba sir yan? Yeah, actually amo ginagawa ang purpose ang ginobra nga plano para sa ROTC nga mas maging well-versed ang bata kung baga ang nahibalaan niya mas madamo ka all around. Kaya para mas mapuslan niya hindi lamang sang pamilya kung isang community sa Pilakadlaw kagti dan taon taman ini as life skills no hindi ba lang ini siya pagpapabudlay amo nang hambal ko gani nga wala man programa ang gobyerno nga gina-implementar nga hindi siya beneficial sa tanan so hindi gina-prepare man ng bata para mas maging ready siya not only for sa subong kundi sa pag-graduate niya sa eskwelahan niya, mas preparado siya mag-atubang sa mga challenges. Kaya mas damo ang challenges outside of the school pag nag-graduate ka na. Kung naging part ka na sa workforce, pagiging part ka na sa mas dako nga community of adults, mas damo ka atubangon. So, kailangan sa subong pa lang, i-train ka or kumbaga, i-develop ka ang imo disiplina, ang imo character, kay para mas ready ka nga mag-atubang sa kung ano man ang kabudlayan na maatubang mo sa pila ka adlaw. Kay ti kun lang taon mo subong Bombo Dennis no, ang strength of character ni lang ginistoryahan ta. Sang una maski ano kabakol sang pinikanan no kung sang maestra sa kabataan, kumbaga wala man gani isang that's a different context no. Dahil ito yung sitwasyon sa una, buhay patato yung mga child protection. Pero kung nakita at lang effect doon nagpakabakod pag ganyan sa karakter sa mga naton sa una. Pero subong kay tungod very pampered ang kabataan, overly protected sila kay tungod na may mga layi na kita regarding child protection, hindi ka nakapadapat sa ila, hindi ka nakahambal sa ila, kung kisadyo tayo lang hambal, dako na nga issue. Pero kung lang taon mo, nakakadamo subong sa mga issue sang depression sa mga kabataan. Kadjutay lang ang problema, may depression, may nagakatabo na kumbaga basi pa lang, no? Although we are not saying that this is the be all and the end all of the whole issue, no? Hindi siya ang pinaka-solution lang. Possible this is one of the solutions nga dapat para kumbaga makat na ang as early as now, matudluan na sila sang dapat nila matun-an man para maugamit nila sa ilang pagpangabuhi. Correct kay ti taktambal mo sir sa una ti lain na scenario subong ako sa una gani sa elementary kami mag-test kami gani mag semester naman makwanta dili quiz ta 1 to 10 nubo sa 5 score mo nga pangita ka na sing upod mo nubo sa score sa 5 partira na kamo tapos guri patay ka budlunggan ikaw nga bugatoon nga duwa sir yan. That is correct. Maski na ko man Bombo Dennis no naka-agi man ko naka-load gusto bangan sang blackboard kay kagahod sa akon nahimo ang ulo ko nga talak paano nga sang lilimpyuhan sang eraser sang blackboard kadamo sa naagyan man naton pero kumbaga naging parte na wala to sang kabuhi kag subong nakadlawan mo na lang gani. Pero wala man mental or psychological effect kita sa aton kay-kita-an man naton itsinggihan naton na may ginaobra kita nga malay kag dapat kita disiplinahon. Pero lain ang sitwasyon subong lain ang konteksto subong damo na limitasyon so ang mga ginapang obra sang una hindi na pwede maobra subong otherwise it would be a big problem for all of us. Ay ganit mo na kay sa una ko sinema daw may encourage matuon naman ko kay base boss mag-thesis sir magure patan naman lunggan ko mo na abla sir yan. Correct. Eksakto gina mo na sa una nagatihin gid kita kaga ginapreparahan ta gid especially mga exams naton kay tungod tinahadlok kita nga mapinahan kita o kung mapaano kita diyan sa maestra kung hindi kita magtaas sa aton nga mga grado. Kaya nami sa una no kaya kita mo silita sa una subong nga lain naman sige lang importante mga estudyante naton nga nag-eskwela importante kwanta gyapon bisan pa paano may mga ways mataguro nga iban nga sir iyan nga ma-install tagapon ang self-discipline ma-encourage sa aton ng mga estudyante ng tanan ning aspeto ti part man gyapon sa growing up na part gyapon sa ila sila nga
pagprepara sa ilan, no? Tsaka kambal mo, after sa pag-eskwela, after ka mag-graduate, mas madamo pag challenges sa kabuhi. Mo sila mga sumalang mo, sila yan? That is correct, Bombo Dennis. So, pero we have to think of also nga, kung ginalantaw siya nga amon yung solusyon, it's very short-sighted, very myopic view no sang ini nga issue. Kay kung lantawon ta ang pagkadula sang disiplina sa mga bata, hindi lang sa tungod na dula ang ROTC or CAT sa eskwelahan. Correct. Mas may madalom pa kung kisa ang mga kumbaga problema or issues na base amo to ang nag-cause. Like for example, dapat ang disiplina nakasugod dito sa sulod sang panimalay. Ang problema, wala nang ginikanan sa sulod panimalay kay tuod at sila tanan sa ilang ulubrahan. So dapat man siguro nga lang tawon man sa gobyerno ang ina nga mga aspeto. Kay tungod nga damo, it's a multi-factor problem eh. That is why ang ginahambal ko, the ROTC could just be one of the remedies, no? Hindi siya ang total solution. Pero masking paano makabulig-bulig para ma-instill kag ma-develop liwat ang disiplina kag character sa mga kabataan. Correct. Tsakto gina, damo factor na dapat i-considerar, no? So sa pinapaginaton ka aspeto sa kadto siguro sa katapusan nga portion sa ato sini nga pagpamangkot simo. So far sir, iyan kamusta na ang mga schools nato, no? Kung may mga plano kita mag-conduct dugang nga mga limited face-to-face classes, no? Ang mga schools nato, no, like sa mga iban nga banwa, no, ito ba na afektuhan sing bagyo ni Odette last December, especially sa southern part sa atong probinsya, may mga schools kita nga nagkalaguba partially or dako porsyento sa mga eskwelahan, school buildings sa atong nagkalaguba. So far kamusta na pangkayo na ni na pang repair na sa aton nga DepEd with the help sa aton nga local school board or sa mga LGUs sa Rian? Well, madamo-damo gid man kita sa mga eskwelahan na na-damage during especially sa time ni Odette, no? That was last December. Mga around more or less 200 plus, no? 200 plus na eskwelahan halin sa norte actually, hindi lang sa Corusor. Although the concentration ang pinakadamo ara sa central kag southern part of Negros Occidental. After how many months, no? After the Odette, may ara namin mga progress man kay tungod na mismo ang mga eskwelahan through their MOOE, through their partners, medyo naka-repair na sila kag nakapanglimpyo sang ila eskwelahan. Si DepEd nakapadala man 20,000 per school na pwede nila magamit ng kwarta for minor repair o for clean up sa pagpanglimpyo sang eskwelahan. However, may mga major damages gidya, like for example, natupan sang kahoy ang isa ka classroom na kumbaga nagpanaog gid ang iya atop, nagkarabuka gid ang iya nga pader. Hindi niya tanan maarapalan sa eskwelahan lang through sang iya nga budget alone kay bawal man ang construction niya sa MOOE sa eskwelahan. So amo na ang ginahulat subong nga hatagan sang funding sa central office kag actually through the quick response funds ang DepEd, no, may 4 lang galing kay eskwelahan ang nahatagan sang na-budgetan. Mga central schools inyo, 1 from Calatrava, isa sa Toboso, tagduwa diri sa isa sa Kawayan, if I'm not mistaken, ang isa sa Candode. Medyo dagko niya ang ilang nahatag na amount for this. Kay tungod nga identified sila according sa requirements kasi sa qualifications ng hatag sa DepEd. Ang iban na wala nahatagan sa quick response funds ng DepEd, ginapangayuan subong ginalabi subong sa National DRRM Council para mahatagan sang National DRRM Fund. Kag hopefully kung ma-approve na sang National DRRM Council, kung ano ato ang ara sa listahan sang DepEd, kabay patanan to sila mahatagan kay para maamat-amatan man kayo ang mga eskwelahan ini kay tungod na although hindi man totally damage ang tanan eskwelahan, may pilaman lang siya ka classrooms for example na nagguba o nadulaan sang atop, pero tungod hopefully sa tungod sa sinang kwarta mapakayo kag mapaayo man ang itsura ka eskwelahan. Sige, Sir Ian Harold Arnay. Sir, madamong salamat sa tiyempo mo, Sir, kag mayong ugto. Thank you very much man kag mayong ugto man sa tanan.
Nabatian mo kami na no, si Sir Ian Arnold Renais, ang spokesperson no, sa aton DepEd Negros Occidental. Makabasara na, preparado naman kita, no? Ini mga nanoda para sa aton nga mga estudyante. Kanto kita tayo makamanano, si Presidente Duterte, nagdapat kayo sa iyang speech, no? Dito sa mga Camp Rodel Pilar sa may Baguio City, commencement exercises sa Philippine Military Academy. Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr., Presidential Advisor on Military Affairs Arthur Tabaquero, Senator Bongo, Vice Chairperson of the Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification, and Reconciliation, Office of the Vice President Under Secretary Philip Francisco D., AFP Chief of Staff General Andres Centino, Benguet Governor Melchor Diglas, Philippine Army Commander General Lieutenant General Romeo Browner, Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Conor Anthony Canla Sr., Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adilios Bordado, PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr., PCG Commandant Admiral Artemio Abo, PMA Superintendent General Lieutenant General Fernando Cartijano, officials, faculties, members, and staff of the Philippine Military Academy, Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, led by the Bagsik Diwa graduating class of 2022 under proud parents, Baguio City Mayor Benjamin Magalong, I'm sorry. It's maybe my eyes. I'm quite old, you know. I'm Foreign Service Attaches in attendance, distinguished guests, mga mahal kong Pilipino. Nothing can be more appropriate at this time than for me to extend my congratulations to the 214 strong male and female graduating cadets of the Philippine Military Academy Bagsik Diwa class of 2022. Yours is the honor today, as it is your parents' proudest moment. This day belongs to you, not only to each of you individually, but to your parents and loved ones as well. Permit me to especially congratulate the top graduating cadets of this class, who have shown remarkable leadership qualities and academic excellence. Noon time of June 30, 2022, my public life as President of this Republic and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, to which all of you belong, comes to an end. In contrast, your responsibility to uphold, protect, and secure people's rights, lives, and properties officially starts today. Although I am sure that responsibility was nascent when you enrolled in this academy years ago, 4 years to be exact.
It is said that only the courageous, the fiercely competitive, and the disciplined, and the best, if you will, may pass through the storied halls and hallowed grounds of the Philippine Military Academy. In fact, that you march here today on historic and mystical ground is a testament to that truth. You are the best that the youth of the land can offer. My friends, and to you, the graduating class, the world is changing, and it is changing fast. And so do attitudes, mores, and values. The man in uniform has not been spared from this phenomenon, for he has to undergone and will continue to undergo some degree of change or transformation, although he remains rooted to the basic concept of soldiering, which is to defend, protect, and advance freedom and democratic institutions. Today, the man in uniform must be many things at the same time if he is to be relevant to the changing times. He must be both a warrior and a peacemaker, an arms bearer and a pencil pusher, skilled in the art of war and adept as a lifesaver, an offensive machine and a fierce defender, a tribune and a diplomat, a soldier and a civil servant. You can all be this if you want. The Philippine Military Academy has sufficiently prepared you for all possibilities and all eventualities. The eyes of the Filipino people are upon you. Always remain true to your oath. By your actuations in public, the Philippine Military Academy shall be judged. You are the face of your alma mater. My administration was constrained to adopt extreme legal measures to fight society's ills at the start of my term. Sad to admit, after 6 years, these ills haunt us still, though to lesser degree of intensity. Corruption, red tape, and illegal drugs, and crime and criminalities are the wrongs that we need to correct. I guess it is in the hands of the next generation of Filipino leaders and movers where our salvation rests. You, the Bagsik Diwa class of 2022, belong to that generation. In every country's history, every generation of Filipino leaders and movers lies where our salvation and rests. You, the Bagsik Diwa class 2022, belong to that generation. In every country's history, every generation has a role to play and a mission to fulfill. The challenge has been said to the members
of the Bagsik Diwa class, we await your response. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat. Pardon of punishment. Ano ba ginawa ninyo? I will just read it anyway. In observance to the time-honored tradition of the Philippine Military Academy on the occasion of the graduation of PMA Bagsik Diwa Class 2022, I, President Rodrigo Roa Duterte of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, hereby, ayaw kong basahin eh. Bigyan mo ako listahan kung anong ginawa itong mga... Ulitin ko na lang. I, as Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, hereby pardon all outstanding punishments of the underclassmen, second class, third class, fourth class of the Cadet Corps, Armed Forces of the Philippines, as recommended by the Superintendent, PMA, effective today. Granted this next month pa ito. Granted this 15th day of May in the year of our Lord 2022. PMA, Fort General Gregorio H. del Pilar, Baguio City. And I sign. Pumapalakpak muna kayo bago ko pirmahan to. You clap your hands. This will include the past, the present, and maybe the future. Salamat po. Thank you, Ms. So, batayan mo kami na, no, ang mensahe, no, pagpulong-pulong ni Presidente Rodrigo Duterte sa sining graduation rites, no, sa Bagsik Diwa Class 2022, no, sa Philippine Military Academy, nga sa buong ginapatigayon, ha, manong tapos na dito sa Camp General Gregorio del Pilar, no, sa may syudad iyasang Baguio, mga kaibigan, ha. 214 no, kay mga kadete ang compose ning Bagsik Diwa Class 2022 nga magagraduar ako na naggraduar na subong adlaw mga kaibigan ito sa may syudad iyasang Baguio. So sining ko ini sila mangin future generals sa aton armed forces or mangin future leader, no, sa aton siling pungsod Pilipinas sa paggraduar na may next naman nga classmen nga mabulo sila para for the next year naman graduation. Sige ini na kung duman nyo ti continuous ang recruitment sa aton mga PMA cadets nationwide every year sumo may mga bag-o naman nga magasulod, no, fourth class cadets, no, pasaka third class, second class, kag mag first class, na pag first class mo na fourth year ka na dira, no, paggraduar mo dire ti automatic basta PMA graduate ka, lieutenant na ranggo mo, din ka ba magsulod ng major service sa armed forces, sa Philippine Army, sa Philippine Navy, Philippine Air Force, kung din ka gusto mo sabagay entes na naggraduar na balaan naman kung din sila servisyo nga branch ng armed forces natin makamayan. So, sige ko congratulations sining mga men and women sa Bagsik Diwa
Class 2022 sa Philippine Military Academy, mga nationalist dana. Ato sining presidente Armed Forces o ng Commanding General sa Armed Forces, na Presidente Duterte, nangin dinapit yang bisita. So may taga Iloilo kita, nga kalaki sa top 10, nga naggraduar sining Bagsik Diwa Class 2022, mga kabinan. So pagbalik siya pala tutunan, dugang paginaton nga mga informasyon sa hinga po sa nga porosyon sa pagpanagad sa iyo palatuntunan. Good morning, Philippines. Natanan na, aton panambalikan, makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo nga kaupod sa bungya nga aga. Bombo Dennis Rubica. Kaga ko naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. So, there you have it. Bombo Dennis kaina no earlier. Si President Rodrigo Roa Duterte. No? This will be his last speech para sa mga magagraduate nga PMA, no? Bombo Dennis. Kaya siyempre, pagka next school year, lain na nga ton presidente. Bombo Dennis. Correct. Until June 30 na lang, no? Ang, Noon time. Yes, terms na ito siling presidente. At the same time, vice president na ito, no? Kaya the rest pa ng membro sa ito siling Senado. Oo, mama-expire siya for 6 years. Yes. Diba? Kaya kung mailiher ka, Bombo Dennis, nga senador, every 6 years man na siya. Correct? Inchakto. Ang first, correct na, no? Yes, expire na sila. Then, presidente kag vice presidente na to, manawag sa poder. Yes. Inchakto, last siya ning speech sa PMA, no? Kaya pag junior Y na siya. May man ito mensahe niya sa Bagsik Diwa Class 2022. Bumbuan, no? Tinamo ito, mga 214 ka mga kaditi na to ng graduar, no? Okay naman niya. Okay naman guro sa para sa fairness man sa Duterte administration bumbuan, no? Bisa to damo critics, no? Nga nagtira siya. O taon-ta may mga maayo man siyang ginimo. In fairness, when it comes to uniformed personnel, the president is very, very supportive. Mabatsagan gid na Bombo Dennis.
mabatsyagan ta in the sense nga grabing ano bala sa ano pa lang Bombo Denny sa kaayuhan bala sa benepisyo Correct. sa sweldo de bala sa time ni President Rodrigo Duterte. In fairness ni sa ila, he is very supportive sa uniformed personnel naton. Isa ni siya ka presidente Bombo Dennis nga despite the fact iniya makitaan tagid no, despite hambal mo na gani sa mga kritiko, syempre wala man sang perpekto nga administrasyon, damo ma-criticize no, especially sa mga ginahambal bla nga mga pinatsanay no, nga hindi man ginahambal nga hindi man dapat amo ng approach. Pero in fairness ni sa mga uniformed personnel naton nga ina bala Bombo Dennis nga makitaan mong presidente kung may magtaliwan, especially sa miyembro sang PNP, Philippine Army, maski ano pa na ikalayo kadtuon na ni President Rodrigo Duterte. Correct. Amo na siya Bombo Dennis ka sensitive, ka sincero when it comes to sa pagsuporta sa aton nga mga uniformed personnel Bombo Dennis. Kaya sakto nang balagi na ito isa tambala sa mga graduate niyo sa bagsik diwan nga ti kamo nga mga future leaders sa Pilipinas no. Ang nagkalabilin ko nga mga wala matapos nga bulaton nga ti kamo naman dra no. Takto bumbuan no, may mga like away sa criminality, yes. Ang away sa droga, why masinita ma-fulfill 100%. Yes. Pero bumbuan makitaan mo no, nga may mihura. Ambal niya, may harap pa siya kuno palatsyon, mga 3, tub-tub, 5 pa. Ibang klase niya klase ka presidente ng aton. He is the only president nga nagahambal sina publicly, no? Nagahambal gid siya nga mapapatayin niya kuno mo. Amo na upfront si President Rodrigo Duterte. Although kabalo man kita tanan nga syempre sa mata sang kasuguan naton diri sa kalibutan kag sa mata sang Ginoo hindi man niya pwede patsyon mo tawo maski ano pa nakalain. But siguro namin sina sa aton niya nga presidente ina bala Bombo Dennis nga ti mga priso kay kung magbato ka sa pulis kundi alangan nga mapatiro lang ng pulis kundi umauna tiro pulis Bombo Dennis. Correct na sakto na akon maalang sila ti protektahan nila kigulingon nila. Bomboan no ti sakto na bisan tol kita na balaan tama no, ang krimen nagnubo bomboan ng krimen. Yes. Ang away sa droga bisan way malabot 100% pro may mihura na pwede number 1 bomboan nga nagapa damo sa atong krimen, crimes against property, crimes against person no. Di ba may mga dakpan sa una, madakpan magimo si krimen under influence ng droga or drug dependent bomboan. That's right. Bombo Dennis, no? So, amo na. So, sa aton nga PMA class sa subong nga year 2022, good luck, no? Good luck sa inyo. And, hambal ta na gani Bombo Dennis, sila niya, assured na gid ni sila katama, no? Pag-graduate nila, mo tong hambal mo earlier, Bombo Dennis, ano gani? Pag-graduate nila, ang ilan niyang ranggo, may ara na ni sila. Lieutenant na sila. Na sila, yeah. So, amo naman ang bintaha. Budlay sudlon ang PMA or ang ano pa gani, ang PNPA, no? Sa Philippine National Police Academy or Philippine, ano ni siya, military, ano ni siya tawag, Philippine Military Academy, insakto, PMA. And then ang PNPA, budlay na siya, but kung ara ka na dira makasulod, ikaw ya ang subsidize ang gobyerno. Ikaw ya ang ginano gani Bombo Dennis sa tagan allowance. All you have to do, maeskwela ka todo, matuon ka todo, hanason mong lawas mo. That is why damo ni siya Bombo Dennis nga nagahandom, especially balakon kapigado sa imo, no? Debla amo na yay kung pigado ta, gusto ta mag-eskwela, anong himuon ta, debla ma-avail ta mga scholarships, no? So, isa ni siya Bombo Dennis, damo nagahandom nga magsulod sa sining akademya Bombo Dennis. Tapos wala ta may ni aying or damo nagatanaw sina. Many are willing but few lang are chosen. So many are called but few are chosen nga ginatawag nila amo na debla. So, hard work man nagyapon. So, magaserbe ni siya Bombo Dennis nga inspirasyon syempre sa mga kabataan man subong, no? Especially sa kapigado sang sitwasyon. Do ka nami man yang ma-achieve mo kag masulod mong pareho ni. Kung may ara ka mo yang heart or willingness nga amo ni nga kurso ang imo gusto, Bombo Dennis? Yes, last year meron to duman na taga-Iloilo to bata sa tricycle driver. Na nag-graduate sa PMA. Few years ago, may man ta diri bumbuan taga-barangay bata. Nga nag-graduate man sa PMA, no? Basta why ni kupigado ka
kwalifikado kang niya bomboan, pwede kayo kasulod sa kwan, Philippine Military Academy. No? Basta qualified ka lang, kasi may mga qualification, mas tuwi po rin ito yung mag-enter. Basta willing, guro sa katao, bomboan, no? Duway naman na hindrance kung disdido gid saya, no? Kaya iti kung ng willingness mo, ara. Biskan na, ano pa nga mga sablag, malapuwasan mo na. No? Kaya iti ang ginatanaw mo nga, matapos mo kaya ti after sinati guwa magyapon public service ka magyapon kaya ti ara magyapon mas serbisyo sa gobyerno buwan. Yes, that's right. No, that's right. Okay? Sige, so sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo kaina Bombo Dennis and speaking man no sa pag-eskwela. We had an interview sa kay Sir Ian Arnold Arnaiz, ang aton nga Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental. And of course, no, sa closing ceremony, Bombo Dennis, although nauna-una man gid ang mga private schools. Sa mga private schools kalabanan May, June, pero ang public school kay ulihin na nagsugod ang klase Bombo Dennis, so nag-adjust kita. So muna naglawig-lawig ang closing period naton, sa normal ganito na bomboan, no? Magsiling ka closing ceremony. Yes, no? March dapat, March, April. So, The most April. The most. No? First week of April, second week, the most na gid na siguro. Why na nagalapaw dira Bombo Dennis? Kaya ang sa normal, June is opening na. But then, nagsulod ta August. Correct. Bakit sa pandemya, tapos ni sang sininga May, daw pila pati kadlaw, May 2 to 13, way pa klase mo good selection. Dapat ni Sir Arnaiz nga dapat sa mga schools nga ma-complete nila ang required number of days sa isa ka school year before sila magpatigayon sa mga end of the year ceremony. No? So, unang ginatawag na graduation, commencement exercises. So, mo iba na nga term ang DepEd, no? End of the year ceremony. Term na mag-graduate mo na yapon. Term na gila. Ano kaya balamon tingin ng sir yan? Sir, laing gidya ang feeling sa isang estudyante, bila ka mag-graduate ka bumbuan, nakasukso ka toga, masaka ka sa stage, so po doon parents mo, mapapicture ka. For the last 2 years, so ay naman experience. Kung dumaluoy ka man sa mga estudyante, bumbuan, for the last 2 years ka nag-graduate la. Wala sila ka-experience. And this time, at least, maka-face-to-face na sila, no? Ang mga private schools, iban, nag-face-to-face sila nga graduation, although limited lang Bombo Dennis, limitadong guest nila, no, pero at least may experience man. Pero ang previous pag nga 2021 nga graduate, subo gid to ya. Wala gid to bumbuan, no. Tapos ko na-miss nila, no, ina nga mga senaryo sila kaboy kiti ilain gid masiling kang masaka kay bisan hindi ka to masalita honorable mention ka da kung adamatel bla nag-graduate ka sa high school, nagsaka ka sa stage, so lain gid experience kang feeling ka para virtual anta or maawalan do lain lain ang senaryo kasi tapos graduation niya masaling ang puli na sinanay mo kamo yung mga grupo da bili na nay marestorya kagabi may graduation ball lain ba yung senaryo galing kiti wait na mapunggan may pandemya provide naman na basta next school year na magkamatabat at tabalik sa aton sininormal nga proseso sa pag-eskwela makakuha naman laigid man yung bumbuan aktual nga pagtudlo ara sa classroom face-to-face sa maestra sa magsaling ka lang virtual kalandra or ano na panawag sina may papel ka na daga sulatan abi ginansiran dahil may actual on that time nga interaction in between sa teacher kag sa module ka lang, yes, module ka lang. Layo ka tama, Bombo Dennis. We have to admit it nga budlay-budlay gidya kaayo. I don't know kung paanong learnings, pero kabudlay gid. Pero why tamay mahimo Bombo Dennis kay pandemya na. Syempre, unahon gid na yaton ang safety sang tanan. Kaya ang kabuhi tayo Bombo Dennis isa lang. Correct. Pero subong kay most likely mahatagan na opportunity kabay pa wala na sang surge no sang virus kay vaccinated naman tatanan mga kabataan mo man Bombo Dennis no, so kabay pa makabalik na kita sa normal para nga magnormal naman ang tanan naton no. So amat-amat lang siguro this 2022 maamat-amat na ni Bombo Dennis hasta nga new normal na gid kita. Correct. Kasi may mga LGUs sa mga katari Bombo anya nga raman sa alert level 1 na. Kuno
mulo magulang ni gamay sa new normal. Kunwari ka Yes. sa alert level number 1, bumuhan. Yes, and of course, thank you man kay Ina, Bombo Dennis. We had an interview kay Coach Marvin Sumodjo, no? Isa ka trainer, isa ka Pinoy, sa pigado nga pamilya halin, just like Senator Pacquiao. Pero dito nato nakitaan, Bombo Dennis, nga look at him now, no? Sino man bala maglao, maski siya hindi man, nga makapating ang iya lang man gid siya nga ang nagsulod siya sa boxing sa Philippine team, Bombo Dennis, kay parang mapadayon niya pag eskwela kay di ba kon Philippine team ka scholar ka. Pero kay sa pigado ka halin, no? Halin sa probinsya, halin sa Iloilo, sa New Lucena. Pero Bombo Dennis, nagbukas, amo na lang ginambal nila, when it rains, it pours. Correct, Bala. bumbuan. Magbukas sa imo, Bombo Dennis, ang swerte. Siyempre, hindi lang naiyatanan swerte. May abilidad ka, ang abilidad mo, dunganan mo gidna sang skill mo, sang determinasyon, kag dedikasyon. No? Amo man na, magaserbi man ibala nga inspirasyon sa mga kauturan ta, kay ang hard work, pay off, nagabalik gid na iya, Bombo Dennis. So meaning, ano man ang achievement mo sa life mo, gintinguhaan mo na. Hindi na iya to ngodang balon, Bombo Dennis, nga swerte lang na. No? So, amo na magaserbi man nga giya para sa aton iya nga mga kauturan, Bombo Dennis. Of course, aton mga hari ng Pilipinas. Yes! Ba, So, terrible. Ama ni Bombo Dennis, hindi siguro kay ko to na during that time, pa to hari ng Pilipinas, subong ako na lang ang ano kagani? Lolo ng Pilipinas. Kaya ba niya ko no, auntie na lang ko. Di ba ito malungwan during this time? Kung may ara na nga mga kakay sila nga mga paintisinis, basi pa lang lang. Oo, gani man. So, amo na, kahit kalabanan, sa mga babae, binibining Pilipinas, may mga kalalakinan, dapat naman ni sila i-push, no? Kay kanami sini, no? Build up self-confidence, maka-influence ka sa iban nga mga kabataan rather than yung mga kabataan subong madot-dot na lang sa social media, but you have this kind of activity, may ara ka mo sang advocacy kanami sila, Bombo Dennis, no? Correct. Hindi lang na all about rampa-rampa, pero may advocacy ka. Anong advocacy mo? Para sa environment, para sa palibot, para sa fellow mo nga youth. Amo niyang manami. That is why we are pushing this. Kaya ginabuligan tani because rather than subungan Bombo Dennis, sus, ang mga ginikanan, kung sa mga kabataan, kaya daw hindi magalalin sa dot-dot sa computer, Bombo Dennis. At laban-laban masiling ka pa ng hugas na pinggan. Malabutan lang sa gabi, sungga ang pinggan nga kinanan sa ugtora, pamumuan. Ay, insakto. Amugid na. No. Anyway, thank you so much. Ato niya nga mga bisita, subong nga Domingo. Dri, sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. Kami ang inyo, mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kaga ko naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan